Kayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand.
the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Sa sining Martes sa ikalima nga simana sang Paskwa. Padayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Dayawan ninyo ang aton Dios, kamutanan nga mga alagad niya, kag nagatahod sa iya, magagmay man o kondong ganon, kay napahayag na ang pagluwas, kag ang gahom sang Dios, kag ang pagdumala sang iya Mesiyas. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, paagi sa pagkabanhaw sang imo anak, imo ginuli liwat sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Palig-una ang amon pagtuo, kag pabakura ang amon paglaom. Agud nga indi kami magpangduha-duha sa pag-angkon sang tanan nga imo ginsaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 27, tubtob 31. Ang paghidait, ginabilin ko sa inyo. Ang akong paghidait, ginahatag ko sa inyo. Ginahatag ko ini sa inyo, hindi supong sa paghatag sang kalibutan. Hindi kamo magkabalaka. Hindi kamo magkahadlok. Nabatian ninyo ang akong ginasiling sa inyo. Malakat ako, apang magabalik ako sa inyo. Kung ginahigugman ninyo ako, magakalipay kamo nga magakadto ako sa amay, kaya ang amay labaw pa sa ako. Ginasiling ko sa inyo, karon sa wala pa ini mahanabo, agod ko mahanabo na ini, magatuo kamo. Hindi na ako magpakighambal sa madamo pa sa inyo, kaya manuggahom sining kalibutan, nagapakarina, wala siya singgahom sa ako. Apang ang kalibutan, dapat makahibalo, nga ginahigog ba ko ang amay, kaginahimo ko ang ginasugo niya sa akon. Dali na, malakat na kita. Mga utod kagabian, para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Sister Sharon Garzon, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, paagi sa pagpaambit niya sang iya reflection,
sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Sharon. Mayong aga Sister Ninya, kag mayong aga para sa tanan. Ang paghidait kinabilin ko sa inyo. Amo ini ang siling ni Jesus sa iyang mga gintitunan. Ano ang paghidait? Ang ini nga tinaga, amo man nga tinaga ang ginbungat ni Jesus sang siya na banhaw kag nagpakita sa iyang mga gintutunan. Ang paghidait kinahatag ko sa inyo. Sa liwat, ano bala ang kahulugan sa paghidait? Ang paghidait hindi lamang buot silingon nga wala giyera kag mga armas. Mas madalom pa ang kahulugan sini sang sa inaway sa isig katawo. Ang inaway sa aton sulod kaugalingon nga wala nagahatag sang paghidait, amo ang mas masakit kag amo ang mas mabudlay dag-on. Paano mahimo ini? Naka-eksperyensya ka bala nga hindi ikaw katulog bangod nagakatublag ikaw? Hindi ikaw mahamutang bangod ikaw nakasala o may nabuhat ka nga malain? Ini siya isa lang kapurma sang hindi pag-agom sang paghidait. Si Jesus nagsiling, ihatag niya ang paghidait nga hindi sarang mahatag sang kalibutan. Matuod ini, kay kung ang iban, ang sadsaran sang ila seguridad, amo ang manggad kag puder, armas kag kung ano pang ari sa kalibutan, initanan umalagi lamang. Initanan hindi makasarang maghatag sang kalipay kag kasulhay sang pamatsagon. Apang kung si Kristo ang maghatag sini, maangkon lamang naton kung mag-upod kita sa iya nga nagapakigbato sa kung ano ang indi iya. Halimbawa, ang paghidait nga ginasiling ni Jesus sa iya mga apostoles amo ang pagpatawad. Si Jesus nagsiling sini nga tinaga sa iya mga gintutunan sang siya nabanhaw pa kag kabalugid kita nga ginbayaan siya sa mga apostoles niya sang ginapasakitan siya dito sa Kalbaryo kag ginlansang siya. Ini siya imbitasyon man para sa aton nga kita man magpatawad sa aton isig katawo kag kung sino ang nakasala sa aton. Kay kung sa mga mangin-alamon kag sa mga researchers subong nagasiling sila nga kalabanan ang mga masakit naghalin sa aton mga tagipusoon sa mga hindi matarong naton nga pagpanimuot ang aton nga mga negative nga mga paminsaron dala na da ang hindi pagpatawad. Gani kung kita magpatawad, ang paghidait nga ginahatag naton sa isig katawo mas paghidait nga nagabalik sa aton. Aton pagid nga lantawon nga ang pagpatawad ini siya nagadala sang katawhayan para sa iban kag para sa aton kaugalingon. Isa pagid ka porma sang paghidait nga pwede naton maangkon paagi sa Ginoo. Amo ang pagtindog sang kinamatarong naton kag sang iban. Pagtindog sa kung anong matuod-tuod o kung ginatawag nga truth. Kay kung ikaw wala ka nagatindog sa tuod-tuod, wala ka tuod ginausig sang iban, pero ginausig ka sang imo konsensya, tiina siya, hindi ka man gyapon katulog, kag mas masakit. Kung aton matalupangdan sa mga kabuhi sang aton nga mga apostoles kag sa mga promero nga mga martires promero nga mga Kristiyano, bisan pa gin torture sila, gin pamatay, gin pasakitan, may kalipay kag paghidait sila, bangod kabalo sila nga tanan kita diri sa kalibutan umalagi lamang. Kita may nakatalana nga mas maayo kag dalagko nga mga butang. Ang kamatuuran nga kita tanan may kabuhi nga wala katapusan. Gani, ti bisan anhon ta kung aton ang bilog nga kalibutan, kung madula naton ang aton nga kaugalingon o kung aton nga kalag, amo na ang mas masakit. Gani, ang paghidait aton langgid matalupangdan kag makaplag upod sa aton Ginoo. Madamo gid nga salamat kag kabay pa nga ini nga adlaw mangin mabinungahon para sa tanan. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imo matalom kag matahom nga reflection. Kabay nga nakatandog gid ini sa balatyagon sa aton matag palamati kag nakuhaan gid nila ini sang inspirasyon ilabi na gid sa pag-apply sini sa ilaman Kristohanon nga pagpanglakaton sa matag adlaw. Hasta sa madason Sister Sharon. Para sa mga young ladies nga gusto makilala ang kongregasyon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family,
pwede gid kamo mag-inquire sa ila FB page. Capuchin Tertiary Sisters, Asia. O kun mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kun 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga Bombo Radio Philippines Standard Time at 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Martes kita sa karon niya daw banwa, pet sa 17 kita sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo an Sintol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sang entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pila ka marga panguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila ka marga panguna nga mga balita ato niya nga paghatagan sa pagtamod subong sining sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa liwat sining Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita iya mga kabinan sa pila iya kamarga panguna nga mga balita local sa subong iya nga aga. No? Pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita aton nga paghahatagan sa pagtamod ang mga nagkala dismiss nga mga katapos ang kapulisan nagdangat tanan sa 32 no? Diriya sa aton sa may Western Visayas. Samtang sa mga regapanguna pa nga mga balita, no? Ang mga regapanguna pa nga mga balita local, ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga, tapos na ang eleksyon. So balik naman sa pagtutok ang probinsya sa Negros Occidental sa pagpasanyog sang vaccination. Sa dugang pa nga mga balita local sa subong iya nga aga, ang General Alliance of Workers Association no tiginarespeto ang ining pagpamatok sang management sa wage hike sa ginaaprubahan sang Regional Wage Board para sa Western Visayas apang ti premature ko nung ginahambal nga pag-oppose kay wala pa man na aprubahan ang ining wage increase. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Mga balita pungsud nun, nga ato niya nga diskusyonan man ang ining COMELEC way pagidya makadesidera no sa sining ano gidyang pagahimoon sa vote counting machines nga gingamit naton subong nga 2022 pahigad na magamit na bag-o or
anong paghimuon dire kag subong man sa mga kabombo naton. Ato niyang tutukan man sa dugang pa nga mga balita, no, sa mga balita pungsudnon ang proclamation sang Magic 12 kung sa mga senatorial candidates ba, sa mga nagpapili, sa mga nagdalaog ng mga senador, bag-o nga mga senador diri sa pungsod Pilipinas sa Miyerkules, meaning sa buwas ng adlaw, May 18. Posible, no? Iti amat-amat na mga party list yati sa Webes. Kag subong man si Presumptive President Bongbong Marcos naghambal ang mga nagkalapierde bla, especially sa local. Mali pang-appoint nila, pa itinabaluan natin kung sino mga nagpapili sa subong. After a year pa na, pwede mo sila mabutang iya sa pwesto. So, amo ring mga nagapanguna nga mga balita ang ato niyang diskusyonan man sa subong iyang agadri sa ato niyang paratuntunan. Subong man mga balita nagikan sa ruwasang pungsod ang North Korea. Ginatutukan gid subong ang problema sa COVID-19. Kag subong man ang balita man, ang update naton sa Russian invasion sa Ukraine. Ang Russia may reaksyon man, no, sa sining pamiyembro na abis ang Finland, no, kanto yung pagpamiyembro man sa Sweden sa may NATO. So initanan ang ato niya nga diskusyonan sa subong yang agadri lamang sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Of course, sa mga kauturan ta kag sa ato niya nga mga kabombo sa subong yang aga Martes naman kita. So maghambal kita gani Martes nga adlaw, ginaibalo naman nato ni ang presyo sang gatong naman, no? Ti subong nga Martes kung sang tinalikdan nga Martes nagsaka, subong nga Martes nagpanaog naman ang presyo, pero ti syempre sinintimos. Ay, hindi kita magwanta ining mga sitwasyon isang presyo sang gatong. Sinintimo sa gasolina, no, ang ginubo sa diesel, somehow 3 pesos. Tiyan mo na bala, no? Pero kung mag-increase ganito, puwerte ka taas gidya dayon, no? So, chikeron ta naman no? Ang nahanungod sini ang sitwasyon naton sa palibot sa syudad sa Bacolod naton, no? Especially sa oil price hike nga ni, effective, iban 12 midnight, or iba naman karon 6 a.m. sa gasolina, 40 centavos, sa diesel, 3 pesos and 10 centavos ang ginubo, sa kerosene, 2 pesos and 10 centavos man ang ginubo. Okay? So, panaog ni, panubo ni. Pero, kabay pa sa subong administrasyon niya, mahatagan gid niya sa pagtamod ining gatong bala, ang presyohan na ini, no? Kay baka budlay gid. Amo na balang ginahambal ang domino effect sina. Kung sige lang kataas or sige lang kasaka ang aton iya nga presyo sang gasolina. No? So, sa mga kabombo naton, sa aton iya nga mga kauturan subong iyang aga, chikrayon ta ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Sa mga kauturan ta, hati dapat aga pa ni magbalata, aga pa magbulugtaw, bugtaw na, bangon na. 36 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Basi mawili, may kita dira sang tulog, mawili kita sang bulubariko. Ito yung mga obligasyon pa kita, no? Kahit may mga trabaho pa kita, no? So, sa mga kabombo naton, chikeron naton ha, ang aton iya nga sitwasyon, mga call center agents ati iba niya bago pauli ni, no? So mga temprano pa, aga pa, mga kasabayan naton this morning, no, sa mga kauturan naton sa tagsa iya ka mga merkado sa publiko, especially Libertad Public Market at gagiho na ni, no, subong iyang aga. Chikeron naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Sa piyak nga linya, chikeron ta. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo Ana, good morning. Live naman kita din, no, sa isa naman kay gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod, Bombo. Chikeron naman nato, no, kung kamusta, no, ang pagnubo naman sa presyo sa gatong Bombo Ante. Subong nga rin no, ang presyohan ay sa gatong diri sa may
Caltex ini diri sa may area sa nga Dalan, Lacson, Bomboan ti maghulanggid diri nagtawhay gamay Bomboan kiti mayari diri sa nga nagtughong no maghulanggid nakahalin isa ka truck ang tughong diri Bomboan siguro usually naman na diri nagatughong diri na sila tughong kay ti suno man diri sa before nato diri nga mga na-interview nga may-ari gid ini sila yung mga konsuki no nga tughong diri sa may area sang Mandalagan Bomboan. So subong nga ti madamo naman sa mga salakyan nga makita naton nga nagapakagto pa kare pero way pakita may masiktatan nga mga PUJ nga tughong diri sa may gasolinahan o kon sa may gas station Bomboan. So subong nga rin no ang presyohanay sa gatong Bomboan. So sa diesel, ari ang sa diesel Bomboan 74 pesos and 83 centavos. Sa gasolina 73 pesos and 15 centavos. Sa platinum 73 pesos and 90 centavos Bomboan. So amo na subong no ang presyo sa gasolina Caltex ina iya Bomboan no. So amo ni ang una pero ni nga post no sa ila sini ako nagailis sang presyo sang gatong Bomboan. So 12 midnight yan nag-change na ini sila ya sa presyo sang gatong Bomboan. Di ang nagdubo sa diesel 3 pesos and 10 centavos. Sa gasolina 40 centavos Bomboan. Di imagine kagamay lang gid sa ginubo Bomboan no. Kung nagnubo pero pabing gasolina mag-amo sini. Amogid gani Bomboan no kay tinagliga diya nga semana 4 pesos halos no gasolina kag ang diesel ang iya sini nga taas is 4 pesos ti subong. Okay kailan ni sa diesel Bomboan kiti 3 pesos kag 10 centimos sa Bomboan ang iya sini nga ginubo pero ang gasolina nahuya gid ko 4 pesos nagbigad ang saka pero 40 centimos lang subong ang ginubo Bomboan ti sa gihapon mamba ginihaton sa mga drivers 4 pesos subong ginbawian nila 40 centimos. Amo gid sakto gid 40 centimos gid Bomboan no ang ila sini nga buhin no sa gasolina kadako gid sang ginbuhin nila Bomboan no. So kabay pa nga basibla magambala magkita nga tayo yun yung pagnubo basibla by next week Bomboan mataas naman 4 pesos naman ang pagtaas Bomboan no, sa gasolina. So gina-expectar na ini sa aton sining mga kauturan ng mga drivers nga kung magnubo gani next week expectar naman ini sila sa pagtaas Bomboan. Inabala Bombo Carla, no, imaginable man, masaka sila, muli nang hindi maagwantahan sa presyo sang gatong. Masaka sila, tagdako na, manubo sa 3 pesos, 4 pesos. Pinakatayo gito nila sang talikdan niya, makon mo, tag 10 to 12 to 8 pesos. Pero magnubo sinagani, tag sinintimos, at least okay ni galing diesel, kay 3 pesos, subong ang ginubo, hindi sinintimos. Pero ang gasolina, sa talikdan, almost 4 pesos. Tapos, nubuan kanila, sang 40 centimos. Tapos, by next week, bawat hindi talang pagpangamuyoon, pero ang ginatanaw naman rin, kasi oil price hike na naman, dako na naman. Amagi gani sakto ginabang mo tanigin piso na lang nila ang nubo sa gasolina bomboano para tigamay naman lang ang kulang nga mangin piso na siya bomboano pero kinakalawa na lang ini sa ato sila nga mga drivers sa bomboan kiti amo man sa gihapon ang range kon ang presyohan na isang gatong bomboano wala gid nagalubo sa 70 pesos no so good last week iti nagplaka 4 pesos wala gid siya naglubo puro wasay ang makita naton bomboano sa subong nga mga tinion puro wasay gid pero failure ni bomboano failure nga pagka wasay bomboan amo gani no so amo nang masubo gid no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ti subong ya medyo sa bagay ang mga nagapatughong ya
Bombo Carla, luwas lang gid ja kun inablang may digin ba may ginadala dre iban tag drum kay may mga tracking na sila. Pero mautod nato niya mga drivers si kinanglan nila saka man kunubo gatughong gid na sila ya everyday mo sang gatong. Ti maayo man kay subong 3 pesos sa diesel. So ti imagine no sang last time pila tong diesel 74, 77. Yes, 3 pesos okay. ang ginubo. Kay tinaga-nubo sa 3 pesos kaga 10 centavos abong anti iara sa 77 pesos no ang presyuhan na isang gatong last Monday every Tuesday last Monday night bomboan no amo nang presyo ang diesel. Pero kung natawon naton bomboan sa gihapon na dako gid Japon no o kung taas gid Japon ang presyo sa diesel sa unaya gasolina ang taas bomboan. Subong diesel ang taas. Subong latawon diri naton ti mga 1 pesos no ang labaw sa diesel sa gasolina bomboan. Oo, piso ang ginlabaw. Taas Yes. yapon ang diesel. Piso yapon ang kinataas niya sa gasolina. Yes. Labaw Japon ang diesel bomboan no ti expectar na ni sa aton sining mga drivers bomboan ang pagsaka nubo sa gatong bomboan ti do wala na ini sila nag-expectar nga magnubo pa sa 50 pesos ang presyuhan na isang gatong bomboan ti antes siya sulod ang 2022 naka naka 50 pesos nga presyuhan na isang gatong no wala pa sa o kung ang taas pa ya mo ang gasolina to subong to hindi na ta hindi na ta maka-expectar nga maka 50 pesos pa ang presyohan na isang gatong bomboan. Amo gani man no. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. Amo ni wagi kita may mahimo nakasalalay na lang din sa Nawon na naman yung kana sa baguyang administrasyon ako nung pwedeng mahimo diri sang gobyerno ang amendment gid ni sang oil deregulation law amo na yung pinaka-importante kay para nga may control man ibang mga oil companies sang ilang pag makontrol ni sila nga do hindi sila magpinagusto pinasaka sang presyo sang gatong no. Yes, sakto gid na bombo ti may domino effect man ini no ang pagtaas sang gatong bomboan at amo ni aton maning checkeron man sa aton sini nga mga basic goods bomboan kung nagtaas no ang aton sini nga mga balaklon usually gid naton nga gina pamakal bomboan gatas mga dilatas bomboan no mga manufactured nga mga basic goods naton amo ni aton sini nga pag-checkeron kung naapektuhan na ini kay tinagdiligad bomboan pag-checker naton ang the base pa ini sila sa presyo anay sa last 2019 do wala pa gid nagtaas ang presyo bomboan no, sa mga basic goods. So subong ati amo naman ning aton sini nga pag-checkeron kay ti nagtaas ang gasolina o kung ang gatong. So ang iban diri bomboan ti maano ginaya no mataas expectar ginaya nga magtaas kay ti may transportation ini sila nga para at least matransport ang ila sini nga mga goods bomboan sa maning aton sini nga checkeron aton sini nga basic goods kay ti pag-checker nato nagligad wala pa bomboan no kay ang mga stocks naka-stock pa ini sila ya last kaya nga month bomboan antis pa taas ang gatong bomboan. So siguro do nagtaas ang gatong bomboan na daw March to bomboan no ang pagtaas ang gatong that's why na daw wala pa gid pagtaas sa mga goods o kung basic goods bomboan. So sa subong checkero na naton kay ti sa gunson ang pagtaas sang gatong bomboan. Amo gani no. So subong ti may bastante nga supply sang gatong ni ang mga Bombo Carla, mga gasoline station, particular daabi subong sa kung sa diin ka nga gasoline station, bastanting supply sang diesel, bastanting supply sang gasolina, Bombo Carla? Yes, Bombo, kita diri, mayari ini sila sang nagkatabi Bombo, nag-CR pang mga nagabantay diri. Pero yes, Bombo, mayara pa sang mera sang supply no ang diesel kagang gasoline diri sa may Caltex diri sa may dalan
Mandalagan Bamboan. Dalan lakson. Oo, amo gani man. Importante, manakayambal ko na ganin, taas, manaon na bu, why man choice. Pero may mga times, nga, especially kung magsinaka, gidya todo, ang iba niya, especially sa mga private or ang mga may mga tracking, at tinugong na sila yung damo, ay pagkasunod naman, hindi mo naman maintindihan kung masaka naman, sunod na si Mana or Manubo. Pero mo na lang ginambal, Bombo Carla, mayo na lang yun yung may mga inugpatughong. Pero mga utod na to niya nga mga drivers, no? Kay kung anong kita nila today, amo na mapatughong naman sila, Bombo Carla, debla? Kung anong kita nila today, amo nang ilang ipatughong pagkahapon or pagkagabi. So, mo nang mabulubudlay. Sakto gina. Yes, sakto gina, Bombo. Ano pa na nila, checkeron pa na nila, ila sini nga kita, kung pila ang ila sini nga matugong, hindi man mabal nga dapat 300 gid everyday ang ila sini nga matugong, Bombo. Depende, no? Depende sa ila sini nga makita everyday, Bombo. Okay. Sige. Salamat, Gid. Bombo Carla. Yes, sa Bombo. Sige, Kandari. Ini si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat, Gid, sa kay Bombo Carla, may defensor live nga nag-report sa gasoline station. Kaya nga, pasalamat man kita kay nag-oil price rollback. Mo magiging ginabantayan naton nga mag-oil price rollback sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. Pero ang kasubo lang gid nga kahimtangan, no? Kay kung mag-oil price rollback man gid sa pagkamaro gid janing mga hindi ta gid bala ma-reconcile, hindi ta gid bala maintindihan, no? Ma-rollback sinintimos. Imaginable sang tinalikdan nga si Mana pila almost 4 pesos gindugang mo sa gasolina. Tapos subong niya, ma-rollback ka, 40 centimos. Ito na kamahambal kayo na ito ka, wala kuya, klase ni rollback mag-amusin eh. No? Rollbackan mo 40 centavos, pero ang saka mo last week, hindi lang last week ha, kung itotalon mo sa pagkadako na gidya eh. No? Kay ang hampang naman subong nga kung tanawon naton sa mga gas stations, o mga gasoline stations, subong abi nga si Mana, ma-rollback. Sigurado by next week, ma-hike naman, mataas naman na. Tapos magtaas sila sa pagkadako. Mga lot nga lot ka na lang sa imo, sini nga ulo. Again, no, 40 centavos ang rollback sa litro sa gasolina, kag 3 pesos and 10 centavos sa sa diesel sa ato niya nga mga kabombo. No? Sus na man. 4 peso last week, hambal ko na gani. Again, 4 pesos ang gin-implement nga pagsaka. So, iban kaina nag-rollback na effective 12 midnight. Ang iba naman karon na 6 a.m. ang rollback sina sa aton iya nga mga kabombo. So, kwan gid ka subo gid mag-amo sini, no? Sa aton iya nga mga kauturan nga ma-rollback ka imo iya 40 centimos ay nano. Pabilin gyapon kung mag 40 centimos subong sa mga kauturan naton ang presyo subong sang diesel kay naglubo siya by 3 pesos ang tilikdan nga 77 pesos and 83 centavos more or less subong nagimo na lang siya 74 pesos and 83 centavos. Ang silver amo ning gasolina 73 pesos and 15 centavos. 74 na siya sa tilikdan. Ang platinum 73 pesos and 90 centavos. So imaginable. Din kay mo ya kakita nga subong lang ni nga tinion nga ang presyo sang diesel taas pa iya mga kabiran subong sa gasolina. Kay halin sang una, that is why iban gani sang una, mambal sila bakal kamislak yan yung diesel lang bla para crudo lang bla para nga makasave ta sa gatong. Subong niya hindi na amo kay taas na yung diesel sa gasolina. Dahil baluan taman-tanan, especially bis mga utod naton nga mga drivers ang di pampaserong mga salakyan, mga jeepney drivers, ano ni gamit nila ya crudo ni. Taas gidya, amo nang gapanghakroy sila. Amo na tido halini pag
sini nga 2022, in fact towards the end of 2021 nabatsagan tagidya mataas nga presyo sang gatong. Hasta na subong way nagkikita ya kabutwa. Ti syempre ang ginatudlo sina perme sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo world market. Di mambal ng mga gas stations nga nakbalo kang diktato sa world market ja taas mo. Ti waay kita may mahimo, mambal sila. Tapos ang ginalibugan man sa paminsaron sa mga investigation bla nga bago lang to kabuga sa world market nga magtaas ang presyo nga ado ang epekto di dayon sa aton ara dayon how na naman. No, amo nang ginaugtasan. Di karon supposedly sa amendment sa oil deregulation law amo nang tutukan tani maamendar, no? Kay why gid na iya nakapaayo ng oil deregulation law na ng kasuguan gani nga, no? Kay man why kita sang hindi mo siya ma-regulate, no? Hindi mo siya ma-regulate sa mga kauturan naton ang presyo sang gatong kung ano tong dikta sa world market, hindi ka kapanago dreya sa like sa ato niya sa Pilipinas. Ining Republic Act number 8180. So pila sa mga provision ang ginatan-aw diri kung ma-amend ini sa mga kabombo naton. Ina balang maproteksyonan mo nga ang mga oil firms ni, ang isa gani dira, ang ginpush tong amendment, kaliti wala pa. Di kay syempre nag-election kita, no? Manug tapos ng termino, subong nga mga opisyal, ang iban na re-elect man. So amo nang ginapangamuyo naton, sining mga manugpungko nga opisyal. Especially na ibaluan ta naman, ti isa kay presumptive President Bongbong Marcos. Iya na gid man niya tiyempo, alangan hindi mo naman na iya mapunggan. Kay ti, although wala pa siya na proklamar, pero ti klaro naman niya kaayo, nga siya na ang ginahulat nga inog proklamar. No? Klaro naman katama nga siya naman ang ginahulat nga inog proklamar. So, ti ang ato nang ginapangamuyo dira sa mga kauturan ta kag sa ato niya nga mga kabombo nga kabay pa nga isagid niya sa hatagan niya pagtamod. Ining problema naton sa gatong. Kay nga ti amo niyang direkta kung tan-awon ta sa damo man problema ang Pilipinas. Pero amo ning ginatawag nga may urgency ni kay hindi ka nagidya kaintindi subong niya, no? Do ka helpless na tayo pag abot siya sa presyohan na isang gatong. So kabay pa nga may amendment or ang ginapanawagan gani, especially sining administration ni outgoing administration ni President Rodrigo Duterte. Ang panawagan gani sa iya nga, why not nga subong, i-ano mo anay, why not subong sa mga kauturan ta, kag sa aton iya nga mga kabombo, sa mga kauturan naton, why not nga, i-ano mo anay, blakakson mo, suspend mo for the meantime, ang excise tax. Sa fuel alone. Dayon, wala man, kay lain man ang ginahambal niya sa administration, hindi pwede. Kay ang excise tax, amo na ang nagapabuhi man sa aton, kay mabalik na sa mga project, pero sa pagkamatuod lang sa mga kauturan ta. Amo niya subong kinahanglanon mo abi nga himuon eh. Anyway, ang mga projects and mga programa nga na, makahulat man na sunod kun pareho na may amendment na sa oil deregulation law, de bla? Gaano ka mo? Ga-agree ka mo sa mga kauturan ta? O galing lain man niya ang pananawan sang outgoing administration ni President Rodrigo Duterte. And with the hope nga sa pagpungko subong sa by noon time of June 30 masugod ni presumptive president palang subong, no, Bongbong Marcos, matutukan na. Kay nga ang presyo sang gatong apektado ang tanan gidya, no? Hindi lang mautod naton nga mga drivers or hindi lang to may mga salakyan. Pero syempre kung mataas ang presyo sang gatong, amo na bla permi naton ginahambal, may domino effect ina siya. Masaka naman ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon.
ang syempre pabayaan ang mga drivers naton ma-demand na siya nga kung hindi help why sila may mahimo kay taas ang presyo sang gatong mataas sila sang plete. Pareho na ang mga roll on roll off bala. Tinagapataas man na sila sang plete, may ikarga ka sa ila abi like for example lang ha. Sang una karga ka sa ila, let's say for example sa lakyan, subong may dugang sila tag 200 pesos. No? Kahit hindi mo man na sila mabasol nga, let's say from 800 magkarga ka tos lakyan, himuon na nila subong 1,000. Kahit because taas presyo sang gatong, kay gabawi man sila. Amo na siya. So meaning to say, may domino effect. So kung matagan ni siya pagtamod sang gobyerno, dako ang pasalamatan sa mga pumuluyo dere. Debla? Dako ang pasalamatan sa mga pumuluyo dere. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, amo lang gid na, no? Ang kabay pa kag ginapangamuyuan. Ta syempre, hindi ka pa man makakritisize subong kay tiway pa man gani ka pungko. Why ka naman nila uman sa outgoing na mga administration ni President Rodrigo Duterte? No? Amo nang bantayan naton nga ang pinaka-problema kay kung ikaw nagpapili ka tapos nailiher ka, kag ang tudtuod ang gusto mo gidya tudtuod nga serbisyo, ini pamatian mo gid niya ang pamatian mo kag mahimo kagid ya sang nagakaigo iya makabiran nga tikang no paano ni masulbar ang problema naton sa gatong nga hindi lang niya problema sang pipila lang, apektado kita tanan dere and kabalo man kita nga iniya worldwide because padayon niya kinagamo to sa Ukraine, no? Russia kag Ukraine, apektado na ang aton iya nga world market, but somehow iti sa iban abi nga pungsod, let's say abi sa mga interviews naton sa iban nga mga kapungsuran, sa mga kauturan pa, sila pareho ni mambal kita sa New Zealand. Last time we had an interview diri sa aton nga bombo correspondent sa New Zealand sa kay Sir Ty Drogasyon naman niya. Bomboan taas man diri presyo sang gatong namon o galing ti well compensated naman kami diriya. Amo nang difference naton. Kita diriya sa Pilipinas, way kita bakal gatong kay nga sweldo gadi sa mga tao do kahaloson subong ang ginaduso nga wage hike, no? Minimum wage hike ang pagpasaka sini para sa mga utod dati. Damo man ang mga nagapamalabag ni sa wage increase. Especially mga employer. Kasi somehow, yung mga employer, nanungod ni sa wage increase, do, masalimukan man sila. Kaya nga, para feeling nila, bago lang gani nag-pandemic, do kataas man. Pero, amo na bala, amo na yung difference naton. That is why mga kauturan nagakadto sa luwasang pungsod, mangita to sa trabaho sa luwasang pungsod, diba? As we have noticed, madamo kita sa mga kauturan nga mga OFWs. Mga overseas Filipino workers, kakadto sa luwasang pungsod, kiti ang ilan ay rason. In order for you nga mapakaon mo sa insakto yung pamilya, para sa ila, hindi sila kakita. Yasang trabaho diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. They have to go abroad. Amo nang remedy, amo nang remedyo dira. So amo na amo na ang kinalain naton diri sa Pilipinas. Sa iba niya nga mga countries taas tod presyo sang gatong, but well compensated naman tong mga tao dito. So amo nang kinalain ta. So, that's why nga hindi tayo dyan makumparar ang kaugalingon ta sa iban sa luwasang pungsod. So, kabalo man kita, no, nga medyo layo ta sa ila, pero somehow kung ang administrasyon, especially ang aton iya nga gobyerno, ang interes gid baya nga nagapamati gid sa tawo gid
no? Ang gagiho ga perform para sa mga pumuluyo. Pwede man mag-okay ang aton iya nga sitwasyon, especially sa problema naton sa gatong. Ha? Kapati ka mo sina sa mga kabombot, sa mga kauturan. That is why, no, ang incoming administration, dako ning ginalauman ta. Kay ti, syempre, majority sang tao, no, nagbutang da sa imo. Imagine, no, 31 million votes. So meaning, tanan, mga OFWs to, no, tapos na election. So time naman ni nga, since nga ginpili ka sang tao, serbisyohan mo siya sang intsakto. Kag again, isa na ini ang problema naton sa gatong. No? Isa na ini ang problema naton sa gatong sa subong sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo nga dapat gidya hatagan sang pagtamod. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton niya paratuntunan, dugang pagidi nga tupiko, ang aton niya nga diskusyonan, diri sa aton niya paratuntunan sa Bombo Reports First Edition. Dahil lang kita, stand by. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sa Sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, de balasang gin-announce iya mga kabiran nga mayara sang pag-aprobar bala sa mga kauturan naton and sa aton iya nga mga kabombo sang pag-increase sang tinalikdan ini nga weekend sang pag-increase ang minimum wage, no, or ang minimum wage increase sa mga kabombo naton. Di syempre damo gid dyan nalipay, especially sa mga minimum wage earners naton iya nga mga kauturan, no, kay ang pag-aprobar sang 33 pesos for Metro Manila and 55 and 110 pesos for Western Visayas sa Department of Labor and Employment. Nga gin-announce ni sang May 14. Kay ang Metro Manila Regional Tripartite Wages and Productivity Board nag-issue sang order number NCR 23. That was Friday, sang May 13. Nag-grant sang wage increase nga 33 pesos. Meaning to say, ang minimum wage sa Capital Region, sa National Capital Region, from 533 pesos to 570. Para sa mga workers ni siya sa non-agricultural kag agricultural sectors. No, tido ka, at least may 33 pesos, no? Ti according sa DOLE, ang ining wage increase para maproteksyonan ang, imagine sa mga kauturan naton, 1 million minimum wage earners sa Metro Manila lang ha. We're talking of Metro Manila sa Sina. 1 million more or less. Kaya siyempre ang rason subong, no, pinaka-rason, which is very valid, gid kung mayara man gid iya sang wage increase sa mga kauturan ta. Ang pagtaas ng presyo sa mga basic goods, commodities, kag of course, bago lang nato na sugilanunan ang presyo sang gatong. Kay dugay na the last time nga sa Metro Manila, nga ng mga private establishment sa ilang mga workers, nagpa-wage increase sila sang 2018. Time na gid man. So, nahibaluan naton nga ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Western Visayas nag-issue sang order number RB 6-26 providing a wage increase for workers sa agricultural,
industrial kag commercial establishments sang 55 to 110 pesos. Dako. So meaning, ang matabo sumong, kung mag-amo sina sa region, mahimo na nga 450 pesos for business employing more than 10 more than sa pulo ka workers, mga 450 na, no, ang minimum, and 420 pesos sa mga establishments nga mayara sang 10 or less nga mga workers. So, amo na. Dito ko okay gid no? Ang Western Visayas Board also nag-grant sang 95 pesos nga increase sa mga workers sa agriculture sector, meaning ang sa agriculture sector, ang minimum dira is 410 pesos. Siyempre, diri naman niya sa Western Visayas, luyag sini nga proteksyonan more or less sa 214,836 ka mga minimum wage earners sa private nga establishments in the region. No, diri sa aton sa Region 6 abi, no? Apart from considering sang price hikes, of course, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no, sa siyempre, mga like in Metro Manila, pareho man driya sa aton, taas man gyapon presyo sa mga nagapangunang mga balakon because number 1, taas presyo sang gatong, no? Kay ti, amo na, ang Western Visayas, sa aton diri, no? Tamaan gid balaya ka kapigado kung tan-awon mo. Ang sa base diri sa data, basaon base sa gin-research naton sa mga kabombo naton. Sa poverty threshold para sa first semester sang 2021 estimated at 12,082 on average for a family of 5 per month according sa Philippine Statistics Authority. Ang workers agricultural sector in Western Visayas with this wage hike would be earning pila 12,300 per month. So, debla, to dako gidya nga bulig if in case, no? Mag-increase gid man. Sa Western Visayas Wage Board, nag-aprobar sang 500 pesos increase para sa mga domestic workers, meaning ang sa mga gatrabaho bala sa mga panimalay, ang ila nga minimum monthly wage na dapat 4,500 pesos na. Ang balsang dole expected na makabenefit sini 160,795 ka mga domestic workers, mga nagatrabaho sa mga kabulig na bala sa panimalay. No, kahit pila sweldo sa mga kabulig sa panimalay, iban may ara pa 3,000, ay iban masubo may 2,500. Pagkani pero sa pagkamato dapat himuon tanan na sila subong 4,500 in fairness. Tapos may ara pa na sila debla, dapat may ara sila sang benepisyo man no? May PhilHealth importante, SSS nila. 49,413 ni ang sa mga domestic workers naton sa Western Visayas makabenepisyo. Sa mga live-in lang nga setup, meaning nagaupod gid sa balay, and 111,382 sa mga leave-out naman iya nga mga workers. So, ang wage hike para sa mga domestic workers kag mga private establishment workers in Western Visayas was in May 2019 kag sang November 2019. So, medyo ito kay duga, pila naman, mga duha naman katuig. So, syempre, ang wage increase are expected to take effect 15 days after sang order nga na issue. Okay? So, amo na sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga
kabombo. So, dapat naman gidya ang wage increase, bala. Although nga, iban nga mga employer, especially, syempre, you can ma-justify mo man natin. At isa bagay, kung why kaya ga-earn sa mga kauturan ta, especially nga pag pandemic mo naapektuhan ka, dapat sarado ka na. Buta balon since nga bukas ka, kag kung mag more than 10 ang mga empleyado mo, dapat gid, ang insyakto gid, no? Mapano ka gid dyan? Buta balon niya, survive ka. Kaya hindi man niya pwede nga ikaw lang yang mabuhi. Mga empleyado mo yati. Do haluson gani, bla? Although, intindihan mo, doon nagkalasyak yun ang mga employer. No? Ni gani? So, interview kay MBCCI Executive Director Frank Carbon, doon pa ba, check doon na shock gid sila nga mga negosyante, kati amo ni ang ginaduso nga wage increase, pero sa pagkamatuod, dapat man gid. Kay sa subong tanan, sa kamahal sang tanan, iya nga mga balaklon, no? Paano man niya makasurvive kano ng mga nagapang-empleo? Amo na gani. Amo na blang ginambal naton kay ina. Amo na ganing pinakarason kun nga ang mga utod ta kasubo man pero gakadto na lang sa luwas ang pungsod, ginaagwan ta palayo sa pamilya. Kaya syempre, kung okay na ang ila sini nga kita, pisar abi nga mambal ka nga minimum diri sa Pilipinas, kung may choice lang na sila, hindi man na sila gusto nga magpalayo sa ilang nga pamilya, insakto? Galing kay why ka choice, kay kinanglan, ma-college na imo bata, so kinanglan mo, amo ni, paano siya mapa-eskwela, or mga damo sila, kinanglan mo sila pa-eskwelahon, paano mo mahatagan kag masustain ang ilang mga needs, kung diri kaya sa aton sa Pilipinas, given sang amo ni magminimum kita diri tamaan ka nubo. Budlayan ka magbuhi sa imo sa nga pamilya. That is why amo nang rason kag ukis blag daw gina kumos man ang tagipusoon mo, malas pa lang may mga utod kita dito sa luwasang pungsod. Bombo Harold nang naka-eksperyensya iya sang pagmaltratar mga amo sina because hindi sila kapakot kung sinutong ila siniya nga mga employer abi, no? So pareho na recently ang taga Sipalay. First time niya nagkadto sa luwasang pungsod. Tapos amo tong ila na abdan pag uli pa uli niya diri sa Pilipinas naglain iya paminsaron, no? Because gani yang hindi siya to kaagwanta kay nasalapuan yang huya niya man tong klase ka employer. To ngin pagutman siya, no? So mga amo sina bala. So that is why nga kasubo gid nga kung pahimo pa lang hindi ka diri magalin sa Pilipinas, maupod mo imo pamilya, himuon mo na. O galing kay why ka choice, that is why ka kadto sa luwasang pungsod para nga amo sini ngay didto mangita sang trabaho. Pero kung diri sa Pilipinas somehow amo na bla, amo na hambal ko earlier, ang presyo sang gatong dito ya sa luwasang pungsod, let's say, isa sa mga example ko, dito sa New Zealand, kataas man. O galing ti sila, mahambal tong mga utod na itong mga FW sa mga interview nato na, galing kay well compensated man kami. O may bakal man kami ya sang gatong. Diriya sa Pilipinas, mga drivers mapiyait gid. Hindi lang mga drivers, kita tanan, kay titungod nga. No, amo nang sitwasyon bala. So, amo nang aton kinalain. That is why nga kabay pa, amat-amat ng bululigay lang. Amo na ginahambal nga himuon sang gobyerno, ang iyaman nga mahimo, kita nga man nga mga pumuluyo. Kasi syempre, hindi man niya malayo nga. Masama humambal ka nga dito ka namin man mga buhi sa Pilipinas. No? Amo nang aton dira nga ginalauman. Balikan ta ang patrol, si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton sa subong iya nga aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo, ana pa sa kaano no ako na file na sang kaso ang isa ka suspetsado nga lalaki nga nagapanaka sa area sang
Sagay City, Bombo. So ini siya, nadakpan ini siya sa Domingo sang aga, Bomboan, sa may Fort Tuniville Subdivision, Barangay Rizal, Sagay City, Bombo. Sang ini isaka niyang isa ka balay, kung sa diin na ma-attempt ini siya tani nga mag-rape, Bomboan. Galing kay tungod nga biktima, kag ang iya sini nga bata, nga babae na manage ni nila kag natiklod kag nalak ini nila ang suspetsado sa sulod sang isa ka kwarto, Bomboan. Kag gati ang bata, Bomboan, na nawag sa Sagay City Police Station kag natigayon gid ini nga madakpan ining si George Martinez, 18 anyos, kag residente ini sa Purok Laruca, Barangay Vito, Sagay City, Negros Occidental. So hindi lang amo ini ang iya siningagin na himo nga krimen, Bombo. Bali ini siya na naka man ini siya sang March 11. So minor de edad man ang iya sinikuntani nga ako na ripon, Bombo. So attempted rape man kuntani, Bomboan. Atin mayo lang kay wala na dayon, no? Naka-escape ini nga biktima, Bombo. So mga apat na suno kay Police Lieutenant Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, Bomboan, hepe sa Sagay City Police Station. Mga apat na ininiya nga ginhimo nga nagapanaka ini siya sang balay, Bomboan, kag kuntani mga rape, Bomboan. So nagapanawagan ang Sagay City Police Station kung sino pagid ang mga nabiktima sining suspetsado, palapit lang gid sa police station para atis nga madugangan ang iya sini nga kaso, Bomboan. So Bomboan, sa matiyan nato napahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Nung Sunday, May 15, so na-submit natin for inquest proceedings, and then para doon sa insidente nung madaling araw nung Sunday. Other than that, na-file na rin natin yung ng unjust vexation in relation to 7610 para sa isa pang kaso. So, in-expect pa natin makapag-file pa ng isa pang kaso para doon sa iba pang na in-identify din siya. So, meron pa tayo isang ipapile na kaso sa kanya, and di pa natin alam kung meron pang ibang mga complainant na mag-file ng kaso sa kanya. So, initially, ang na-file natin sa kanya, yung attempted rape, saka yung unjust vexation in relations to RA 7610. Nung incident ng May 11, based doon sa statement ng minor na supposed being victim niya, tatangkay na sana ng rape, na gano'n. And then, nung akmang may siya, kukunin na parang binabanggit doon, yung parang tablet or parang sinasabing ipapainom sa kanya. So, that's the time na nakakuha ng siyempre yung biktima. And then, doon siya nakatakas doon sa parang control ng suspect. Yun naka siya ng tawag pansin ng nanay niya, nakatakbo siya. Meron ma'am, yung pamilya niya, nanay, tapos actually andun din yung tatay. Opo. So doon sa mga record natin na 4 times na siyang as per our record, na i-report dito sa station. George Martinez, ma'am. Ito naman yung incident nung linggo, nung May 15, madaling araw. So tumawag yung anak ng supposedly victim niya sa atin. Ayun na, meron na madalang loob doon sa bahay nila. So buti nakapag-responde kaagad yung ating police. So ito, nag-resulta doon sa pagkakahuli ng suspect. Ma'am, nandito sa atin para custody natin dahil kanina na-pa-inquest na natin. Mombo Carla? Babaan sa pila pa lang niliwat? 18 anyos pa lang ning suspetsado nga ini? Yes. Oh, yes, Bombo, 18 years old ini nga lalaki, no? Kag ini siya madamo na sa nasakaan nga balay, kag nag-attempt ini siya nga mga rape, Bomboan.
do ka ano na bala ka subo bala, imagine na bala 18 anyos ka pa lang tapos amo na ang imong yang mga krimen nga mga gina-attempt mo, mangawat ka, luwas sa mangawat ka, ma-attempt ka pagid nga manglugos ka pagid. Namugid ka ni Bomboan, mayo lang kay tiini nga mga biktima, nakapalag ini sila. Bomboan sa unay nga pagsaka sa isa ka balay, nakapalagyo ini siya kag ati sa Bomboan ang biktima ya wala na inom sa biktima ang ginhatag niya nga tablet kag nakalakat yan kung nakapalag ay ini nga biktima napukaw niya ang iya sining iloy kag nga upod niya sa balay Bomboan. So ini ikaduwa naman Bomboan, at least Bomboan na serado o kung nasiradaan ini nila ang suspetsado sa kwarto pag natigayon gid nga madakpan Bomboan. Oo. So, pero ang prior niya nga ining 18 years old nga ni nga mga krimen niya nga let's say inihimo may gid sakas sa balay pero tiway na siya sang may nahibo nga iman pagid nga kalainan. Yes, Bomboan, siguro Bomboan ang iya gid ini nga kapag panaka is mang rape gid ini siya Bomboan kay kay kaduwa o kun ikapat na ini nga ginhimo mo man nga nagapanawagan man ang ikapat pero mga attempts lang ato Bombo Carla way man sa may mga natigayon no. Yes, amo pa na aton sining hibaloon na Bomboan kung may natigayon ini siya o kung wala Bomboan kiti ang duwangan wala na tigayon Bomboan. Grabe no. Imagine na 18 years old tigambal ganing ang ginatanaw gani direti kun insakto jang iba iya abi iya nga paminsaron sa 18 anyos no. Yes. Pero ang gaano pagid ni siya? Klaron ko Bombo Carla ga droga pagid ni siya? Amo ni nga ton nga hibaloon pagid Bomboan no kay ti at least ari na ini siya sa kusudiya sa Sagay City Police Station Bomboan. So amo na kay tanawon mong iya nga itsura bala Bombo Carla no do hindi iya ka normal bla di ba naton yung mga kauturan ay nano ni man. Amo gid kani Bomboan no. So at least Bomboan ari na ini siya sa kustudiya sa mga kapulisan kag kung sino dira ang mga nabiktima palapit lang gid sa police station para at least nga mapasakad gid sa kaso ini nga suspetsado Bomboan. Bombo Carla, before ka mag-extra kamusta ang sitwasyon ta subong sa aton iyang palibot? Yes, Bomboan, so far ti okay ang aton sini nga panyampo subong no. Wala kita may mabatsyagan nga pagpanalithi bisan pa kagahapon sa kapon Bomboan nag-ulan gid pero ti subong tultupay ang aton sini nga panyampo subong nga kaagahon Bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, sanag na no tapos duway man patunda nga mag-ulan subong aga hindi man magalaw mga aton nga kalangitan. So far Bomboan do hindi man na Bomboan no pero masanag na subong no. 5:30 pa lang pero masanag na Bomboan. Amo gani 5:30 sanag na gid kaayo no. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, Bomboan amoy nang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor no sa dugang iya nga balita gidulong sa aton subong yang aga diri sa aton yang panatuntunan sa Bombo report sa first edition. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton yang pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga no. Ang aton yang flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo no para sa aton iyang region-wide tie-up sa subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no sa mga katapo tabalasang kapulisan especially diri sa may PRO 6 no kundi sa bugos nga pungsod Pilipinas sa kadamo sa mga kapulisan nga mga kala-dismiss iya sa serbisyo no timiyara gid na imagine na sa kadamo man niya sa ila no may ara nga may 504 mga positibo sa illegal nga droga, 716 ka mga kapulisan nga na-dismiss no sa bugos no naton iya nga pungsod Pilipinas. So amo sina. So subong sa subong lang na nga data sa mga kapulisan ta 32 of them are from Western Visayas.
iban may kaangtanan sa illegal nga droga or ano man ang mga krimen nga ila sini nga himo. Syempre ang organisasyon hindi man gid nga perpekto. Pero with all due respect sa iba naton iya nga mga kapulisan ti kadamo man sa mga maayo sa ila. That is why ang hambal gani sang PRO6 sang spokesperson sang PRO6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ang mga kapulisan nga nila kala dismiss sila bangod sa nanere-sari iyang kaso, no? Ti ginapang file nila sang kaso. Kahit ang mga na-dismiss ya, balik gina sa ila pangabuhi bilang iya mga sibilyan, no? Kabahin ni siya sang internal cleansing sang PNP nga may tinutuyo nga matinluan ang organisasyon batok iya mga kabinan sa hindi maayo gidya no? Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Bacolod. Sa liwat, maayong agagid sa imo, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Kundi tapos naman ang eleksyon tidriya sa amon sa probinsya sa Negros Occidental ang ginaduso ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga padayunon ang vaccination sa mga kauturan namon diriya sa probinsya nga wala pa iya kapabakuna kay base nalimta na ang COVID-19 kay especially those ang wala nakapabakuna ti kinahanglanon gid kay ti nahibalawanta naganubo na gid man yang kaso namon diriya sa COVID diriya sa syudad sa Bacolod kag sa bugos iya nga probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, ginarespeto man sang General Alliance of Workers Association o gawa ining pagpamatok bala sang pila iya ka management sang mga employers no nahanungod ni sa wage hike nga ginaprobahan sang Regional Wage Board para iya sa Western Visayas apang patag diri sang gawa Secretary General nga si Mr. Winnie Sancho nga premature pa para mag-oppose bangod nga ti wala pa man gid ya subong suno sa iya yan na aprobahan sang ang wage increase sa National Wages and Productivity Commission santo sa implementing rules and regulation. Kaya dugay naman din ni kada naman ni permiya si Mr. Winnie Sancho ang kausa niya ni para iya sa mga mamumugon bala ara gid na Bombo Doni Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita ti syempre sa mga gasoline stations kay ti bala subong Bombo Doni Bombo Radio Western Visayas nagdubo man gid yang presyo sang gatong o galing kasubo lang kay ang ginubo iya sa gasolina ay ti 40 centimos gid no ang sa diesel naman niya ti 3 pesos to medyo ti dako-dako ya pero sa gihapon ti sa pag-check namon niya sa mga gasoline stations iban subong yang nga adlaw effective 12:01 midnight ara na nag-take effect ng pag-rollback isa iba naman ya ti karon pa mga dugay-dugay pa by 6 AM ti sa gihapon ang presyo diri sa amon yang nga diesel ya 74 pesos and 83 centavos no ang sa silver 73 pesos and 15 centavos kag ang platinum 73 pesos and 90 centavos. Amo ni so far, mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Insagtan naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Bombo Doni kay Bomboan kay Bombo April dira sa Bombo Radio Kalibo sa mga balita manamon diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz tisuno sa kay outgoing Governor Esteban Evan Nonoy Contreras sa Bombo Radio Western Visayas ining iya sining pagkalutos bala sa amon sining magapungko nga bago nga gobernador nga si Congressman Fredel Otto Castro tinabato naman niya kag sang iya sining bilog nga pamilya no ang ila sining kalutusan kag magabalik danay no mag-focus danay sa negosyo kag sa ila sining pribado nga pagpangabuhi ginasabat niya man diri nga ti magahatag siya sa suporta sa administrasyon
ni incoming Governor Ferdinand Castro diri sa probinsya sang Capiz kaga wala niya madirigin siradhan ng posibilidad sang pamangkot to siya ngati mabalik ka pa sa uli sa politika ati sa subong wala niya pa ginapaminsara kay magahatag danay sang oras sa iya sining pamilya kaga sa ila sining mga negosyo. Samtang sa iban panamon din nga balita naglabot gid sa 12 tanano so far as of now ang mga nadakpan diri sa amon nga nakabayular sa Comelec Ganban samtang ang ining duha ka mga persona nga nagkalamatay matapos nga nagbunggoanay ang ila sining nga mga lunsay motorsiklo dito sa may banwas nga daote nagsitalay na lang ang ining magdimbang nga bahin. Kag ining minor de edad nga ginakastigo kag nagresulta sa iya nga kamatayon ang duha ka mga suspect nga ara pasubong sa Mambusaw PNP wala pa mapasakaan sa nga panumbungon. Subong lang gid nga aga may ara naman sang biktima sang pagpanghold up ang babayi nga nagalakad sa dalan diri sa amon nga city proper pinalapitan sang duha ka mga persona nga sakay sa motorsiklo gintutukan to sang ice pick kagin kuha ang pwersa ang iya kuha persahan ang iya sini nga cellphone. Amo na so far mga balita namon diri balik dira sa imo Bombo Donny. Maraming gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Insag tama ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Donny, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang inibala nga mga sektor sang transportasyon nagapanawagan sa amon provincial government nga padasigo na ang paghimo sang local transport public route plan agod nga ini syempre makabuol sila sang ilang loan sa bangko kag makabakal sang modern jeepney kay ang LTPRP kinahanglan gid sang transport cooperative agod nga maisyuhan sila sang franchise kama naman sang tax exemption agod nga makaloan kag makabakal man sila sang ini nga panibago kon modern jeepney. Aite, suno pa sa ila ang Aklan na lang gid ang waay nakasumiti sang LTPRP. Samtang dugang man nga balita dire ang banwa man sang Kalibo dako naman sigo ng tsansa nga maging syudad matapos nga maaprubahan sang konseho ang resolusyon nga ginaduso agod nga maka-apply ang lokal nga gobyerno nga maging isa na ka syudad. Samtang ang CSC Aklan nagpagawa naman sang resulta sang paper and pen test nga ginpatigayon ko Marso at 13. Amo lang ini ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Donny. Maraming gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo. Speaking bala sang Comelec Ganban ang amon diri nga mga kapulisan sa mga syudad sang Iloilo nagapahanondom gyapon sa mga gun owners and gun holders nga in effect pa sa gyapon ang Comelec Ganban kay ara gyapon kita subong sa sulod sang election period bisan pa nga natapos na matudang aton sining piniliay or election sang May 9 pa kag may mga naproklamar na sa lokal although ginahulat-hulat pang proclamation niya naton sa mga nagadalaog sining mga national candidates kay Driabi sa syudad sang Iloilo bisan tapos na ang Comelec or ang election day may mga nagkaladakpan gyapon nga naga-violate sa Comelec Ganban sila diri sa amon sining Iloilo City Police Office aton sining mga gun owners and gun holders sa mga bisan lisensyado pangilaw sining armas bisan may mga permit to carry firearms pa sila outside of residence or PTC4 kung why sila sang authorization halin sa Comelec nga magdala sang ilaw sining armas sagwa ibilin gid sulod sang ilaw sining balay ilaw sining mga armas hindi gid ipagwa kay until June 8 pa no sa June 8 pa magadakop ang election period
diri sa Pilipinas, and therefore ang election gun ban sa June 8 paman matapos. Ang mga kapulisan diri sa Western Visayas ginpasirunggan kuno bangod sa sining langin malinong kag matawhay sining piniliay naton nga wagid sa mga untoward incidents nga related sa election abi nga nagkalahinabo bisan matuod ti may ara sa mga alleged vote buying incidents, pero waay man ya sang may mga nagpalabot kuno sa formal complaints sa aton sini nga mga kapulisan. That's why nga hindi man sila maka-akto, hindi man sila maka-investigate kag hindi man sila maka pangdakop sa mga nagapatigayon sang alleged vote buying. Di ambal ko gani diri waya kita question nga langin malinong akaga matawhay ang aton sini diri nga piniliay sang May 9. Amo na kalinong kakatawhay kay man to the extent nga ang aton sini nga mga kapulisan dispatch dito sa mga lugar nga may ara sa mga paginutok bala sa mga tawo kagrabing trapiko kay bangod may ara sang alleged sa vote buying nga mga nagakainabo sa pila ka mga resorts namon diri sa may probinsya sang Iloilo. Ginpadalaan sang pulis para ang pulis magdeliher sang trapiko. Di kundi tawhay, bomboan, bakulod. Perfect tawhay, no? Bombo, ano nga tawag? Bombo Doni, Bombo Radyo Western Visayas, no? So, amo na bla, ang ginahambal. Ini mga vote buying ini, Bombo Doni, Bombo Radyo Western Visayas. So, iba naton nga mga kakukultura nagambal sa pagkaklaro naman nga ini. Pero sa mga kapulisan kung sila yung pamangkuto naton, why man niya may nagreklamo, why man kami sa may nakitaan, kundi why man sa mga nagkaladakpan sa vote buying, Bombo Doni? Isa pa na sa sakit man sa aton sini nga mga kapulisan. Ang sakit man sang halos kadamuan nga kung hindi paglukpan, hindi man sila maglumpat. Di rason sang mga pulis sa Bomboron, Rojas, why man sa may nagkadto sa amon para magreklamo, paano kami sina makaakto. Bisan pa nga naganilapta na lang iya sa social media ang mga laragway sang mga sa mga sample balot nga may nakapid sini nga mga kwarta kaga kundi nga mga lugar naghalalin ini kaga halin sa ginapahayag sini nga mga vote buying activities. May araya gani nga nagapabugal nga nakakuha sa 800, nakakuha siya 500, gin-post pa sa social media, hindi pa matahag nga mga ebidensya da. Ang example ko gani bala diri Bomboron, daw ang kuan ang kaso naton diri sa vote buying daw parehas na sa mag-amigo nga nakabati sa piyak nga barangay may ara sang pista kay may pista gid man mo, no? Nagkadto sila nga duha. Galing pagkadto to nila damo pagkaon nila sini nga nakita galing why gid sang may naghungit bala sa ila siling nila damo matuod di magkaon pero why man di may gahungit sa aton why guro di pista puli ta Rojas. So amugid no nga kinanglan pa hongiton kay kun gustohon gid sa aton nga kapulisan pati NBI gani diri sa mo nagtutok gid sini sang vote buying ani. Sabado sa gabi, hasta Domingo sa gabi, hasta Lunes ang magaga to. Hasta pa na alauna, alas 2 ang magaga sang 9 nga pinambukaway mo, no? Ati mabatian mo sa pagnilahay sa mga ido, kay may nag-abot nga tawo, di kita rin ang imo diyo, no? Kung gustohon gid din isang mga kapulisan, di madakpan sila sini. Nagabinawi ay nagani diri samon sobre kay wala kani kuno gid panghatag sa mga leader bumodone. Hasta gani suwong makabati kapayasang istorya Bombo April, Bombo Radio Kalibo, isa kuno to kalibo kag 800 na nakagagwa Bombo April. Yes, Bombo Nodi, ang problema lang bala diri nga nakita naton, why bala sang insakto nga pagplastar kung ano ang ginatawag nga vote buying, no? Like abi, may nakita sila nga nagbaton sang kwarta, vote buying na. Kag syempre Bombo Doni, when it comes sa social media, hindi gid bala, why gid bala kita sang proper monitoring nga like abi may makitaan kita to nga nagapost sa social media, ato na nga imbestigahan kag syempre may posibilidad na nga ginbaka lang iya boto Bombo Doni. Amo man na, pero daw sa ano bala yang nga may ara sang anti-cybercrime unit ang aton sini nga National Bureau of Investigation, aton sini nga mga kapulisan para nga magtutok sa mga krimen or traces bala sang krimen nga makita ya through sa social media
Why lang gidya inisyatibo mga kapulisan, di makan man na masabat kaya imo nga may vote buying to zero. Mahambal ang pulis sa why man may nagkadtuli samon para magreklamo. Sa tanan nagilang nga tion na hungiton tanagid lang sang reklamo ang aton nga mga kapulisan biskan nga garapala na sa ila sini nga mga kalimutaw ang mga ebidensya sa mga nagakinabo sini nga krimen. Pero by the way bumbuan na lang akon pag abot ni bala sa aton sini karon nga oil price rollback na mention mo kay nati may rollback matuod pero sinintimos malang gyapon kung ikumparar sa tingob na balang agin saka sa presyo sang gatong since January driya sa aton sini nga pungsod sinsilyo or sinintimos gid lamang matuod ang ining naga-us-os sa presyo sang gatong nagahirit man ang pila namon diri ka mga miyembro sang transport na sektor nga why not magpatuman na lang abi kami sang oil price hike kay anyway ang iba namon diri nga mga pasahero kung kaysa maghapliti samon kay naluoy man samon why nagani nagapanukod sang sinsilyo mo kundi keep the chase lang no ang pulso ya bala karon sa publiko nga daw willing naman sila magbayad sang extra kung magpasaka gid man sang pritihan ang aton diri nga mga drivers and operators kay insindihan man nilang kaimtangan karon sa aton sini nga mga drivers and operators pero sabat sang LTFRB no need naman ang oil price hike iti may fuel subsidy man may service contracting pagid ang problema sa fuel subsidy kay hasta ya subong libo pa namon diri ka mga jeepney drivers ang way ka baton fuel subsidy kaga libo pa namon diri ka mga tricycle operators and drivers ang way man gyapon makabaton sang fuel subsidy ti pagabot ya sa fuel subsidy ni daw na defeat ng purpose nga nag-extend sa ayuda ng aton sini nga gobyerno sa mga drivers and operators in order nga mangin kasyon para sa ila sini bala sa impact sang oil price hike iti way man gyapon mo ti may service contracting man kuno naga-offer libre sakay ang mga jeep ginabayaran sila sang LTFRB pero ang problema sinadra nga naklabot sa Mondre kay ang mga jeep ka mga minibus nga nagabiyahe diri under sa service contracting program naga-offer sang libre sakay waay iya nagapasakay bakulod amo pag masubo dira Bombo Doni sa kadamo lang debla gahirit subong hambal mo na gani mapa-increase ang mga jeepney driver sa plete kay sa tutuod lang Bombo Doni inang fuel subsidy diri sa amon sa Bacolod sa pagkatuod lang that is why sang tinalikdan to mayari diri sang meeting nga ginpatawag tani si LTFRB chairman bla na kusan ita kadumdum pangalan niya kay duway ginaya nagapakita sa amon diri sa Bacolod Bombo Doni Richard Osmeña why man siya to nag-abot 15% lang to sa mga drivers namon diri sa Bacolod ang nakalabot sa ilaya ang subsidy nga ang tinutuyo sang gobyerno sila gid ang hatagan sang subsidy kay silang apektado sang pandemic sila gid ang apektado sang pagtaas sang presyo sang gatong recently why na nakalabot because syempre sa subsidy nga na dibla card na ano na tawag sina Bombo Doni ara sa operator ang operator ya pero mga drivers ay makaluluoy do wala gid bala wala na serve ang iya nga purpose no so amo nang problem diri Bombo Doni and at the same time ang inapagid ang libre sakay diri sa amo nagahilibiyo na man to dani nga dapat nagpakita man lang tong LTFRB director naton diri kay nagapiyait ang mga drivers sa libre sakay ang dako lang man ang bus company ang nakabenepisyo kami agalanat lang mata namo tinga sila na iyahaw sila na iyang ginatagan sang tsansa sang gobyerno para sa libre sakay kaysa pagkamatuod kami gid dapat nga mga drivers Bombo Doni diri sa amon aside sa mga bus companies may mga grupo sa mga jeepney operators kaga mga bag-o ni bala nga nagabiyahe diri subong sa amon ang mga minibus nga niyo ginkontrata man isang LTFRB sa sining libre sakay program pero kay bangod ang basis sang LTFRB sa pagbayad sini sa ila amo ang kun pila balang distansya nga mapagkit nila pilang kilometrahe nga mabiyahe nila sa isa ka adlaw dra sila ginabayaran hindi ya sa kun pila ka pasayro ang ila sini nga makater or mapasakay sa isa ka adlaw nila sini nga paglibot-libot sa ila sini nga ruta di daw ka obvious na gid nga ma-observe sa nga mondre nga mga kauturan ining mga nag-offer sang libre sakay nga mga salakyan sige lang ya ila sini nga buyong-buyong sa ila sini nga mga ruta
diri sa syudad, way sang unod ila sini nga mga jeep pero sige buyong-buyong nila waya sila nagapasakay kung may papara sini nga mga pasayro, hindi mamonitor sang LTFRB kay man last time na interview namon dring LTFRB siling nila may mga nakalabuot man sa ilang nga mga concern ginasaway man kuno nila hindi man sila hindi man gani sila makapapanaog sa mga disciplinary actions. Dito daw gina-into lang iya bala karon sa pila ka mga drivers and operators ang LTFRB kag ang publiko man nga una ang gobyerno gabayad sa ila para sa libre sakay and then why Manila ginapasakay ang mga pasayro nga nagaalawat man nga makalibre sang ticket may libre sakay gani. Pero may ara man niya bumburon nga nagkapasakay nga jeep or minibus nga nagabiyahe nga libre sakay kay under sa service contracting program. Nagapasakay matuod ang masakit kay nagapanukot pa, Rojas. Di dapat dapat updan gina sa LTFRB para masigurado na kahit siyempre dako ang ginabayad sila pagkatapos kili o base way gani guro galibot kag nagatiner kagang oras bala gina inisip niya para ngati makasave sila sa gasolina kag sa krudo kag ang tawo ya wala ya sang masakyan tingala mo may ara sang libre sakay pero wala sang nagapasakay sila bisan pa ngati may ara sang existing nga salakyan nga pwede nila masakyan sang libre Iloilo. Amo na gani ang hambal ko diri kay ina kay kun magsigi pick up abi ang mga jeep ngani ti syempre madali ila sini nga biyahe kay kada may loading unloading area ti man-load sila and then ma-pick up sang pasayro ti maawat kag kun kaysa natamad na balang driver kag matuod ti gasto pa na sa ila sini nga krudo sa ila sini nga fuel kun sige sila iya pick up panaog sini sa mga pasayro. Unlike na kung diretso yang ila sini nga biyahe, libot-libot lang sila, no? Sa isa ka adlaw mas madamo sini nga kilometraheng ila sini nga ma-record, mas dako bayaran sila sang aton sini nga gobyerno sang Department of Transportation kag sang LTFRB. Amo na nga opisyo sang iban way na naga-pick up pasayro ako naga-pick up gid man ti pipila gid lang, ilisipon gid lang ang ila yang katuyuan amo nga mas malawig nga kilometraheng ila sini nga madalagan sang ila sini nga mga salakyan, damo ra makuha nila halin sa DOTR. Siling ko gani daw ading insult to injury ini sa aton sini nga mga commuters nga nagabakho man bangon sa pagminahal sa mga balaklon kag ading insult to injury man sa iban nga mga drivers naton diri and operators nga nagahirit sang dugang sini nga pamasahe or madasig sini nga fuel subsidy nga hindi ya mahatag sa aton sini nga gobyerno delay pirmi pero pagabot ya sa mga ginpaboran sini nga mga kompanya nga ginakontrata sa LTFRB kag DOTR sa service contracting program daw sila niyang ginsagod karon sa DOTR kag sang LTFRB Bombo April Kalibo. Tama ka gidra Bombo Donnie no kag syempre tani dako ginibulig no hindi lang sa mga computers kay ti ang aton bala nga mga frontline healthcare workers no mga frontliners naton Bombo Donnie kay ti tani no bulig man ni sa ila kay hindi tani naton pagkalipatan nga ari sa gihapon ang pandemya Bombo Donnie. Ang masuggest namon dra bomboan sa inyo Bacolod yun napangita nyo si Director Richard Osmeña na lipat na kamo sa pangalan ni RD Osmeña kay ti matuod man kung saan o man siya makapakita pero kung gusto nyo sa makita isa sa mga dapat bantayan nyo sining lokasyon amo ang merkado kay diri sa amon sa Iloilo si RD Richard Osmeña galibod ni siya Sinamak ang brand niya sa sining Sinamak Ardis Kibangs. Pasay draman sa inyo sa Rojas, sa Kape, sa Kalibo, sa Aklan kung ginapangita nyo si RD Osmeña, hindi nyo siya pagbantay sa opisina sa LTO or sa LTFRB radar. Bantayin nyo si RD sa merkado kay base galibod sang Langgao. Hindi ko na pag-ibalik dra sa inyo malamon. Okay. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas bilib tagid ni sa Regional Director sa LTFRB do ka budlay gid ni siya ayo tawgan mo ay magisinabat maski ka pakilala ka mo ni ay nano kun di ka na sa imo yang why kaya ga perform sa imo pesto abi paghalinda kay damo na maayo nga mabulos sa imo paugtas ka man niya sa mga drivers nga now why na kita may nabilin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition may kaupod ninyo si Bombo Jazz De Jesus Madrigal kag Bombo Zalde
for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Mayong aga, kagyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes petsa 17 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Mga kabombo, liton kita sa aton sa mga headlines. Sa balita lokal, Vice Governor Jeffrey Ferrer kapila ka nagdaog nga congressman nag-take oath na kahapon kay Governor Bong Lacson. Vaccination rollout pasanyugo naman sa provincial government sa Negros Occidental subungan natapos na ang eleksyon. Samtang katida naman sa wage hike sa Region 6, magadepende pa sa National Wages and Productivity Commission. Suspetsado sa indiscriminate firing sa San Carlos ang Sabado, nagsungka na sa otoridad. Balita National, Presumptive President Bongbong Marcos mahimo nga mag-appoint sa mga kandidato nga nagkalapyade sa 2022 elections. Davao City Mayor Sara Duterte Carpio mag-take oath bilang ika-15 nga vice-presidente sa Hunyo 19. Samtang 12 naman ka mga senador nga nagdalalaog sa eleksyon, iga-proklamar sa Webes. Commission on Elections wala pa nakadesisyon kung pagagamiton luwat ang mga vote counting machines. Sa aton balita international, Russia mag-respond kung pasanyugon sang NATO ang military infrastructure sa Sweden kag Finland. North Korean leader Kim Jong-un nagmando sa militar nga magbulig sa distribusyon sang COVID-19 medicines. Balita sa negosyo, presyo sa diesel naglubo sang sobra 3 pesos subong aga, 40 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Sa balita sa hinampa, ang Filipino gymnast nga si Carlos Yulo nakakuha na sang 5 ka gold medal sa 31st Southeast Asian Games. Pilipinas naman nagapangatlo sa medal standing sa SEA Games sa Vietnam. Sa balita sa entertainment, Quenoval Media nga si Chris Aquino nagpasalig nga magabato sa iyang life-threatening illness. Balitang espesyal, mag-asawa sa India nagdemand sa ilang bata nga magmulta sa malapit 34 milyones ka pesos kung hindi makatag sang apo sa sulod sang isa katuig. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita lokal, nag-take oath na kahapon ang pila ka mga ginproklamar nga nagdalalaog sa ginpanigayo nga 2022 local elections sa Negros Occidental.
Aga pa kahapon nga nagpadulong sa Municipal Trial Court in the cities ukod MTCC branch Bago City sanday re-elected Vice Governor Jeffrey Ferrer kag 4th District Congresswoman Juliet Marie Yoyek Ferrer sa atubang ni Judge Irene Binghanoy agud nga magpanumpa para sa posto. Nebuloan nga ang vice-gobernador ang rehistrado nga botante sa syudad sang Bago. Samtang temprano pa nga nagpadulong naman si 5th District Congressman-elect Attorney Dino Yulo sa Office of the Governor agud nga mag-take oath sa tubang ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ini ang nagtuga naman sa mga espekulasyon nga si Yulo ang mahimo magasulod sa lokal nga partido nga ginapangunahan naman ni Lacson, ang Love Negros. Nebuloan nga si Yulo ang nagpapili sa 2022 elections bilang independent candidate. Sa pahayag naman ni Congressman-elect Attorney Dino Yulo nga ang pwesto sini ang yara sa idalom sang pagpamuno naman sang gobernador gani wala ini sa makitaan nga malain sa pag-take oath sa tubang ni Governor Lacson. Apang wala naman ini may ginbuyan nga bisan ano nga pahayag may kamtanan sa pagsulod sa lokal nga partido. Patag ni Yulo nga ang pag-take oath sa tubang sang gobernador ang pagpakita sa pagpakig-isa sini ukol sa paghugpong para sa kayuhan sa Negros Occidental. I think it's only up na masumpa kita sa atong gobyerno. Politically, I'm under the province of Negros Occidental. And I think it's important for us na magpa-idalom kita, magpakita na united kita para sa atong probinsya. Labi na gid nga iba nato nga initiative should be for the betterment of our province. Kabahin naman sa pagpahayag ni Negros Occidental 5th District Congressman-elect Attorney Dino Yulo. Matapos ang nangin mainit nga pamulitika sa 2022 elections, liwat naman niya ginaduso sang gobernador sa Negros Occidental ang pagpasanyog sang vaccination rollout. Payag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga igaduso sini sa mga local government units sa LGU sa probinsya ang massive nga vaccination. Naibaluan nga masobra sa 60% pa lang sa target population sa Negros Occidental ang nabakunahan sa COVID-19 vaccines. Kabahin sa mga may manubo pa nga vaccination status ang populasyon sa mga senior citizen kung sa diin yara pa lang sa 50% ang nabakunahan, kasubong man ang sektor sa mga nagaedad sang 5 tubtob sa 11 anyos. Karon nga natapos na ang eleksyon, ginpasiguro ni Lacson nga magabalik na sa normal ang aktibidad sang probinsya may kangtanan sa vaccination. Sunod sa gobernador, wala na ang mga inisang plano nga magbakal sa mga COVID-19 vaccine bangod bastante ang supply sini sa probinsya. Dugang pa nga nagasalig ini nga ang mag-aalokar ang national government kung kinahanglan, gani hindi na kinahanglan niya mag-procure ang provincial government. Dugang pa sini nga nagpahayag naman ang COVAX facility nga ilaman nga pag-aisla ng mga nag-expire nga COVID-19 vaccines. Ginalantaw naman ni Lacson nga tutukan ang pagbakuna sa mga LGU nga may manubo nga vaccination performance agod yung mapasaka man ang porsyento sang fully vaccinated individual sa Negros Occidental. Sa karon ginapakamaayos ang gobernador nga single digit na lang ang nagaka-record nga kaso sa kada adlaw. Kaya ginapasalamatan man sini nga wala sa nakita nga surge isa ka semana matapos ang eleksyon. We will start doing that again, especially those that have very low performance. We will just remind them. But definitely we have to again focus on vaccination. Well, the thing is our officials are saying, let's wait for 2 weeks after the election and see if the pandemic has indeed tapered down. We're all hoping that really it's now under control because that's the only way that any tourism industry in any province in the country can start to pick up. Ang kabahas pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginarespeto naman sa General Alliance of Workers Association kung gawa ang pagpamatok sa management sa wage hike ang ginaprobahan sa Regional Wage Board para sa Western Visayas. Ang pagpatag ni gawa Secretary General Wendy Sancho nga premature pa para mag-oppose bangod wala pa naprobahan ang wage increase in National Wages and Productivity Commission o NWPC. Santo naman sa implementing rules and regulations kung maghatag na sa go signal ang NWPC sa Regional Wage Board, makaligad pa sa 10 ka adlaw matapos ang publication sa nga maka-file sang opposition ang mga nagapamatok. Sunod naman sa IRR, bisan sino nga agrabyado nga partido
ang mahimo maka-file sang opposition sa bahin sang NPWC na tuwi sa wage order. Sila ang mahimo maka-file sang appeal apang apelasyon ang hindi makapugong sa implementasyon sa wage order, magluwas na lamang kung sila ang mag-post sang surety o kung bond nga kaangay sang balor nga igabayad sa mga empleyado. Sa piyakabahin personal na mga ining nga nagapilar sa management o kung mga negosyante nga ihatag na lamang ang nagakadapat para sa empleyado. Patag ni Sancho nga ang wage increase ang hindi pa makabig substantial apang makabulig na ini sa mga empleyado agud ila man mabatyagan ang balor sa ila nga pagtrabaho. Sa mga magagmay naman nga negosyo nga hindi makasarang sa wage increase, panugyan na lamang sila nga mag-file sa exemption, labi na gid ang mga distressed establishments, bag-o nga negosyo ka mga lalitan sang kalamidad. Tanawon lang naton bala nga kung may increase ang mga mamumugon, mabalik mo ni sa gobyerno mo in form of taxes and then consumer spending. Kung may participation ang workers, consumers sa consumer spending, it will pump prime the economy, no, so to speak. So let us look at the increase of the minimum wage in a more positive manner rather than think about it as a burden. Iti kinahanglan na gidman sang mamumugon ang saka sa sweldo at this point in time. Ang kabahin naman sa pagpag ni Winnie Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Masobra 500 ka mga wanted persons ang naaresto sa Police Regional Office 6 sa bulan sang Abril. Sunod kay PRO 6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, 513 tanan ka mga persona ang may warrant of arrest ang nadakpan sa ang PRO 6 ang tinlikdan nga bulan kung sariin 83 diri ang most wanted persons, samtang 430 ang other wanted persons. Ang Negros Occidental may pinakamadamo ang most wanted person nga naaresto bangod sa 32, ginsundan sa Iloilo Province nga may 16, Bacolod City nga may 12, Capiz nga may 10, Aklan Chigantique nga may tag-4, Iloilo City nga may 3, kag Criminal Investigation and Detection Group 1 CIDG nga may aras ang duha. Sa other wanted persons, ang Negros Occidental ang nakaaresto sang 246, sa 60 naman sa Iloilo Province, 38 sa Bacolod, 23 sa Antique, kag tag 16 sa Aklan kag Capiz, 13 sa CIDG, 12 sa Iloilo City kag 8 sa Guimaras. Bulan sang Abril 2022 niya kita 513 ka individual nga nadakpan nga may mga warrant of arrest. From these 513, 83 ang na-consider as most wanted and 430 ang other wanted person. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO 6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang voluntaryo na nga nagasungka pinagi sa barangay Kagawad ang suspetsado sa shooting incident sa Sitio Panuulan sa may barangay Guadalupe, San Carlos City, kung sa din isa ka bystander ang naigo sa stray bullets ng Sabado. Ang suspetsado ang gikilar kay Ronnie Canuba Sr., 55 anyos, isa ka construction worker, ka-residente sa nasabit na barangay. Samtang biktima gikilar na naman kay Ria Joy Escanilla, 20 anyos. Sunod sa kay Police Lieutenant Roby Aurita, ang Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, may nagluntad nga away sa tunga sa suspetsado kag sa iya sining asawa ko sa rin bangod sa kaakig si Canubas ang nagkuha sang improvised shotgun o konsulpak kag ini ang ginpalupok. Naibuloan nga hubog ang suspetsado sa ginbuhat ang krimen. Natabuan naman nga si Escanilla ang naglabay sa lugar nga magabakal kuntani sa Tiangge apang ini ang naigo sang bala sa hita. Ginoon naman nga nagpalagyo ang suspetsado matapos ang insidente. Sa karon, estable na ang kondisyon ni Escanilla kapalayon nga nagapaayo sa San Carlos District Hospital. Sunod sa kay Aurita, si Canuba sa nagsungka sa isa ka kagawad sa may barangay Guadalupe, nga mo naman ang nagsurrender sa iya sa San Carlos City Police Station. Ang suspetsado ang magapatubang sang kaso nga frustrated murder kasubong man sa violasyon sa COMELEC gun ban. Biktima, stable naman ang iyang kondisyon. Ara siya Japon na admit sa San Carlos City Hospital. Medyo nagapaayo-ayo naman ni siya. Ang aton nga suspect, nag-voluntary surrender ini siya sa barangay Kagawad nila. No? So now, ara siya sa aton nga custodial facility for filing ini ang case batok sa iya. Ang kamay naman sa pagpag ni Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, nagdangat sa 12 ka association suspected Cebu ang nakumpiskar sa isa ka 46 anyos nga lalaki sa ginpatigay nga drug by bus operation sa Purok Sambag, Barangay 6, Kabangkalan City. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, hepe sa Kabangkalan City Police Station, ang suspetsadong kilala kay Ray Calata.
wala sang trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Ini ang ginakabig na nga high-valued individual ako na HBI kung sa diin. Ini ang nadakop pinagi sa Joint Bypass Operation sa Bakalan City Police Station kag Philippine Drug Enforcement Agency Regional Special Enforcement Team 6 akon PIDEA RSET. Suno kay Melgarejo, nadakop sa nasadto si Caleta. Akon kalata sa isa ka bypass operation sa atong tuig 2016 apang na-dismiss ang iyang kaso sa padayon niya pag-monitor sa hulag sang suspetsado. Ini ang natapamatud-an niya nagapatigan sa gihapon sang illegal nga transaksyon. Ang 12 ka sachet sang suspected shabu kalakip ng bypass item ang may kabugaton nga 10 grams sa ginabanta balor nga 68,000 pesos. Nakuhaan man ni sang iban pa nga mga drug paraphernalia. Sa karon ginatutukan sa mga kapulisan ang pagtumod sa source ang suspetsado sang illegal nga droga. Kasubong man ang iban pa nga mga drug personalities nga konektado kay Calata. Sa karon ang suspetsado ang nakahunong na sa Bakalan City Police Station kinatala na nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Handa kita sang bypass operation against ini sa aton nga subject kag naka-recover kita isang 12 sachet nga suspected siya bo including nga ining isa ka sachet nga bypass item. Standard drug price 68,000 ma'am. Consider ini naton ma'am nga HBI naton sa aton station. So far ara lang siya sa aton nga watch list meaning aton nga subject. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang hepe sa Bakalan City Police Station. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takta alas 6 sa mga kabombo. Kagaboyad to ang pagdulong lamon sa inyo sa mga detalye sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Sa bahay naman sa mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita national, kagdugang pagin nga mga may init-init na lalako nga mga balita pagkatapos ginamang sini. Bombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat na nakalipas sa taklala 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga kaundan sa ato nagapahuna nga balita national. Gipahig sang kampo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang gilalantaw sini ang posibilidad sa pag-apoy sa pila ka mga kandidato nga nagkalapyerde sa 2022 local and national elections sa government positions. Sa idalom sang lahi, ang mga nagkalapyerde nga kandidato ang sarang lamang nga ma-appoint sa isa ka government office, hindi maglapaw isa ka tuig matapos ang eleksyon. Sunod sa tagpamaba ni Marcos Jr. nga si Vic Rodriguez, ginalantaw nila sa karon ang mga posibleng nga personalidad apan nagapati ini nga kalabanan sa ilang luyag pa nga i-enjoy ang ilang bakasyon sa sulod sa isa ka tuig. Gindugang man sini nga hindi ini anay magpagwa sang mga ngalan apang wala pa ang mga ini na istorya kay ilaman ginarespeto kung naman ang desisyon sa mga tao. Sunod sa kay Rodriguez, wala naman nagatulok si Marcos Jr. sa political color sa pagpili sa iya appointees bangod pagkatapos ng Mayo 9, wala na nila ginaistoryahan ang mga ini. Luyag sang nasambit nga junior sang anay nga diktador ukon sa bayan sa Marcos Jr. administration, ang mga opisyal nga may pagpalangga sa pungsod, may respeto sa konstitusyon, kag may pagkilala sa hayahay. Ang wala nagapanuwagan sa kaperdihan sa gobyerno bangod magluwas sa unity, kinahanglan sang stability sa gobyerno kag sa kabuhi. Nagahulat naman si Marcos Jr. nga opisyal nga iproklamar sang COMELEC antes ini magpa-interview agud diskusyonan ang iya palabuton nga administrasyon. Samtang ginpahayag ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga tinutuyo sini nga mag-take oath bilang ika-15 nga Vice Presidente sa Pilipinas sa Hunyo 19 sa Davao City. Suno kay Duterte Carpio ang pagpatigan sang iya nga inaugurasyon sa nasambit nga petsa kag Domingo nga adlaw ang magapahanugot sa iya nga magtambong sa oath taking sang iyang running mate kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 nga presidente sang pungsod. Ang bag-o nga set sa mga pinuno ang magasugod sa pag-assume sang opisina sa Hunyo 30 sang udto. Suno kay Duterte Carpio kon ginproklamar na ang isa ka kandidato sarang na ini nga maka-take oath maskin ano nga oras. Sunod rin nakaset na sila sang petsa apang wala pa ini na planuhan bungod wala sila nakahibalo sang exact date sang proklamasyon nga posible pa nga matabo pagkatapos sang Hunyo 19. Gindugang man sini ang iya nga trabaho bilang Vice Presidente ang magasugod pa sa Hunyo 30 santo sa konstitusyon. Pagabuslan sang bata ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice President Leni Robredo nga nagasunod kay Marcos sa presidential race. Samtang nagaplano ang Commission on Elections sa COMELEC nga magproklamar sang top 12 candidates sa senatorial race ukon ginatawag nga Magic 12 sa Miyerkules samtang igaproklamar man ang pila ka mga winning party list groups sa Webes. Ang proclamation date gintalana sa gitpadgan ay isa ka executive session sa 7 ka mga commissioners sang Domingo sang gabi. Ang ika-6 nga adlaw sa official canvassing sa boto sa Philippine International Convention Center. Sunod sa kay Commissioner George Garcia, ilagay proklamar ang 12 ka mga senador sa Miyerkules sang hapon kung matransmit na ang Certificate of Canvass nagika naman sa Hong Kong kag igaproklamar naman ang mga party list groups sa Webes ng hapon. Sa karon ng COMELEC ang nakatali na sang 159 o kung 92% sang 173 ka mga COC sa kabugusan. Ginahulat na lamang sang poll body ang 14 kadugang COCs, kalakip na ang 11 sa overseas vote nagika sa Bangladesh, Myanmar, Timor-Leste, Czech Republic, Denmark, Norway, Vatican, Iran, Kenya, Nigeria kag Mexico nga sa karon in transit na kag ginahulat na lamang ang pagabot. Ang top 12 senatorial candidates amo Sunday, Robin Padilla, Lauren Legarda, Rafi Tulfo, Sherman Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Juan Miguel Zubiri, Joel Villanueva, JV Ejercito, Risa Ontiveros kag Jinggoy Estrada.
Ang mga party list groups naman nga sigurado may pwesto na sa Kamara amo ang ACT CIS, iRider, Tingog, 4Ps, Ako Bicol, kag Sagip. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, wala pa na desisyonan sa Commission on Elections sa COMELEC kon paggagamiton sa Pilipinas ang mga vote counting machines sa VCMs na gingamit sa 2022 elections sa midterm elections sa 2025. Suno sa tagpamaba nga si Rex Lodianco. Suno kay Lodianco ang original proposal sinila para sa election sa muang paggamit sa bago nga makina. Agod niya mangin consistent na sila sa masunod nga mga eleksyon. Sunod diri subong pa lamang ini na ang ilang ginahingyo. Apang hindi gid masarangan sang budget sang pungsod kay ila man naintindihan bangod sa pandemic. Suno sa tagpamaba ko nagpangayo ang COMELEC sang bago nga VCMs para sa 2022 elections. Ini ang agod may bago nga mga VCM sa 2025. Apang suno sa iya wala pa sang desisyon ng COMELEC tuhoy diri. Una na ang ginpahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia nga hindi pagpahanagutan sang COMELEC ang mga VCM issues sang 2022 nga maliwat sa masunod nga eleksyon. Sunod diri ang pinakadako nga problema nga ako na enkwentro sa nagligan nga eleksyon amo ang malaba nga pila sa mga botante sa polling precinct kag ang numero sa mga nagmalfunction nga vote counting machines. Samtang sa ato naman nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Ginpahayag ni Russian President Vladimir Putin nga wala sang problema ang Russia sa Finland kag Sweden apang ang expansion sang military infrastructure sa ilang teritoryo ang mga demand sa reaksyon nagikan sa Moscow. Ini matapos nga nasamit nga mapungsod ang nagpabutyag nga pakigbahin ang mga ini sa bahin sang North Atlantic Treaty Organization o kunang NATO bilang resulta sa makasilidhi nga invasion ni Putin sa Ukraine. Sunod kay Putin, ang expansion sa NATO ang problema para sa Russia kag dapat hatagan pagtamod ng plano sa military alliance ang ginapangunahan sa Estados Unidos agon nga magpasanyog o kung mapasanyog ang global influence ni. Ang pag-entra naman sa Finland kag Sweden sa NATO ay isa kabalayo nga prospect sa nagliligan nga mga binulan. Apang ang pagpatake sa Russia sa Ukraine ang nagduso sa duha ka pungsod nga padumduman ang ila sini nga security needs kag magpangita sa kaluwasan sa isa ka alyansa. Ang giyera sa Ukraine nga ginatawag sa Moscow nga special military operation ang nakapatay na sa 1,000 ka mga persona, milyon ang nadulan sa pulian kag nagkalaguba sa madugay na nga mga security policies kag naghatag sa public support para sa NATO membership sa duwa ka mga pungsod. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas ang pungsod, kadto naman kita sa Pyongyang. Ginmanduan ni North Korean leader Kim Jong-un ang ilang mga militar agad niya magbulig sa distribusyon sa mga COVID-19 medicines. Ini matapos ginpatuman ang lockdown sa ilang pungsod matapos na kumpirmar ang coronavirus outbreak. Madunduman niya sang tinalikdan nga semana ginako sa North Korea sa labing unang kahigayonan nga sila ang nagapangatubang sa isa ka explosive COVID-19 outbreak. Bangod diri nagakangawa ang pila ka mga eksperto nga posible magtugay ini sang krisis sa komunista nga pungsod. Bangod limitado lamang ang mga medical supplies kag wala man sang vaccine program ang mga ini. Ang North Korea ang ginalantaw nga isa sa mga pungsod sa bilog nga kalibutan nga may pinakamalala nga healthcare systems kag kulang na sa maayo nga kagamitan ng mga ospital. Kaangot sinigin manduan ni Kim ang ilang nga army nga gilayon niya magbulig agud niya ma-stabilize ang supply sa mga bulong ilabi na sa capital nga Pyongyang kung sa diin una nga na-detektang Omicron variant. Santo sa report, hindi magnubo sa 1,213,550 ka mga persona ang natapikan sang virus sa North Korea kung sa diin 50 ang nadulaan sang kabuhi. Nagpromesa naman ang kaingod sini nga South Korea ilabi na si Presidente Yoon Suk-yeol nga handa ang ilang gobyerno nga magbulig sa North Korea kangay na lamang sang pagsupply sang bakuna kag bulong kung magpasugot ang Pyongyang. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo. Epektibo subong nga adlaw ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo. Ikaanom nga kahigaynan sang pagnubo sang presyo sining nga tuig. Sa separado nga advisory sigin payag sang Chevron Philippines Incorporated o kon ang Caltex, Philippine Shell Petroleum Corporation, kag COL Philippines Incorporated nga magabulig magabuhin ang presyo sang kada litro sang gasolina sang 40 centavos. 3 pesos and 10 centavos naman sa diesel kag 2 pesos and 10 centavos sa kerosene. Iga-implementar man sang clean fuel kag petrogas ang kangayang pagbago. Magluwas lamang sa kerosene nga wala nila ginadala. Ini ang take effect alas 6 subong aga sa tanan nga firms.
magluwas damang sa clean fuel nga nag-adjust ang presyo alas 8:01 sang aga kag Caltex alas 12:01 sang kaagahon kaangay nga adlaw. Sa latest available data sang Department of Energy, ang year-to-date adjustment ang nagatindog sa net increase nga 22 pesos sa kada litro sang gasolina, 34 pesos and 50 centavos sa kada litro sang diesel, kag 29 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene as of May 10, 2022. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 43 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 67 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 60 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 97 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 54 pesos and 53 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petronas stations, ang unleaded na nagabalor sang 73 pesos and 55 centavos, tubtob 74 pesos and 54 centavos, ang premium nagabalor sang 74 pesos and 30 centavos, tubtob 78 pesos and 4 centavos, samtang ang diesel nagabalor sang 77 pesos and 93 centavos, tubtob sa 80 pesos and 12 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, hindi mapunggan ang padayang pagsanyog sang world champion nga si Carlos Caloy Edrela Yulo sa patagsang gymnastics matapos nga nakuha sini ikalima nga gold medal sa nagkapaday nga 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang panibago nga bulawan nga nadag-an ni Yulo ang nakuha sini sa gymnastics men's high bar event. Nakuha man ni Caloy kahapon ang iya ika-4 sini nga gold medal sa medalagon niya nga nadepensahan ng gymnastics men's vault final nga may score nga 14.700. Sang weekend, gindominar naman ni Yulo ang artistic men's steel rings kasubong man ang iya paborito nga floor exercises agud niya makuha ang 15.200 score para sa gold medal. Una nga nasungkit ni Yulo ang gold medal sa all-around events. Magluwas sa 5 ka mga bulawan. Nagdaog man ini sang silver medal sa gymnastics men's parallel bars competition. Samtang sa team event, ginpangunahan sini ang kampanya sa mga Pinoy para sa silver medal finish. Madumduman nga si Yulo, 22 anyos, ang nagaysanon nga Filipino artistic gymnast nga nakapauli na para sa pungsod sang multiple medals sa World Artistic Gymnastics Championship. Siya man ang unang nga Filipino kag unang nga male Southeast Asian gymnast nga nagdaog sa World Artistic Gymnastics Championships kag sa iya nga floor exercise bronze medal finish sa tuig nga 2018. Samtang sa medal standing, as of 5 a.m. subong nga Martes, nagapangatatlo ang Pilipinas sa may pinakamadamong nga medalya sa SEA Games 2022 bangod sa 109 tanan ka mga medalya nga ginalakipan sa 30 ka mga gold medals, 34 ka silver medals kag 45 ka bronze medal. Nagpanguna ang Vietnam nga may 199 tanan ka mga medalya kung sa diin 88 ang gold medal, 54 ang silver medal kag 57 ang bronze medal. Nagpangaduha naman ang Thailand nga may 36 ka mga gold, 38 ka silver kag 57 ka bronze medal. Sa kabugusan, may yara na sa 131 na ka mga medalya ang Thailand. Nagasunod naman sa Pilipinas ang Singapore, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Cambodia, Brunei, Laos kag Timor-Leste. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takla ng 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon sa aton sininga balita sa entertainment. Ginathag ni Miss Chris Aquino ang estado sa iya sinikayang lawas sa tunga sa mga sala nga informasyon nga ginapalapta sa iban nga sabahin sa social media kag may hingyo manini sa mga bashers. Sang Lunes, nagpost sa Instagram ang ginakabi Queen of All Media agot at hagon ang pila ka mga social media post nga nagahambal nga siya ang nakaratay na sa hospital, gindala sa ICU ukon tagumatayo na. Sunod sa kay Chris, tuman ka-advance sa mga netizens kag hindi pa ini mapatay. Sunod sa iya, magabato ini agud nga magapabilin nga buhi. Sa video post, liwatang ipay ni Chris ang plano sini nga magpadulong sa iban nga pungsod. Sunod sa iya, proud ini sa iya kaisog kapag katampad kag luyag sini kuntali nga magbiyahe sa Malinong apang utang sini sa mga nagapangamuyo para sa iya nga pag-ayo. Ang iya kayong lawas gani nagakadapat lamang ini nga magpasalamat ka maghambal sang kamaturan. Madumduman nga may 3 ka mga autoimmune condition si Chris.
ang chronic spontaneous urticaria, autoimmune thyroiditis kag vasculitis. Naghingyo man ini sa mga netizens nga unta to na ang pagpost sa iya social media sa mga masakit man nga matinaga para sa iya sining mga kabataan for the sake of Jocelyn Bimbe. Sunod dili kung luyag sa maining nga magbinastos o kung mag-comment sa mga malain sa ila na lamang kuntani nga mga Instagram, Facebook o kung group chat nila ini himuon. Indugang man ni Chris nga kuntani hindi nila pagsilutan sa na Jocelyn Bimbe bago diya ini mga kabataan kag wala man sa malain nga mangin maisog kag ipakigbahin ang tuman nga kabugat nga kamaturan. Samtang sa ito naman nga Bombo Health News, mga kabombo, mahuyugon ka bala magkaon sang dahon sang kulitis? Kung oo, maayo ina bangod madamo ka sang makuha nga health benefits gikan diri. Yari ang pila ka mga health benefits nga makuha sa kulitis. Ang kulitis ang puno sang madamo nga nutrients ka nga isang protein. Makuha man diri ng kakaigo nga dose sang vitamins ka nga isang vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, vitamin C, kag vitamin E. Samtang mayara naman inisang mineral contents kaya isang calcium, iron, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, sodium, kag zinc. Makabulig man ini sa mga tao nga nagasuprer sang diabetes, bangod mayara ini sa nakaigo nga amount sang manganese nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar levels. Makabulig man sa pagtapna sang anemia bangod ang kulitis ang maayo nga source sang iron nga kinahanglanon sa pagproduce sang red blood cells. Nagabulig man sa absorption sang iron ang vitamin C nga makita sa kulitis kag ang mataas nga amount sang fiber nga makita diri nagabulig sa pag-normalize o kon balance sang cholesterol level sa aton nga lawas. Samtang sabay naman sa aton balita espesyal, madamo sa mga ginikanan ang naglaom nga makitaan ang ila apo. Apang kung ikaw isa ka bata kag wala pa nakahuman sang imo liwat, mabatas mo ayhan kung ikaw kasuhan sa imo ginikanan, bangod wala mo mahatag ang apo nga ila ginapangayo. Isa ka Indian couple ang nagdala sa ila bata nga lalaki sa korte kag nagdemand nga ini kag ang iya asawa ang maghatag na sang ila nga apo. Apang kung hindi ini mahatag sa sulod sa isa ka tuig, dapat ang ini magbayad sang 50 milyones ka rupees o kung masobra sa 33.7 million pesos. Gipayag sa mag-asawa nga Sanjeev kag sa Dana Prasad nga naubos na nila ang ilang savings sa pagpadako kag pagpaeskwela sa ila ng isanon nga bata nga lalaki. Kadungan pa sa paggasto sa garboso nila nga kasal. Gani sa karon, luyag sa maini nga sila ang mabalikan. Pahayag naman sa mag-asawa nga ang ila bata ang anom katuig na nga kasal, apang wala pagyapon nagaplano nga magka-baby. Sunod sa mga ginikanan, nga kung sila ang may apo nga sarang maatipan, ang ila nga pagtinguha kag pagpabudlay, makabig nga may kabalaslan. Ini ang nalakip man sa petisyon nga infile sa korte sa Haridwar, India. Sa una nga semana sang Mayo, sila nga tuig o kung sinila mga bulan sa Mayo. Nagademand ang mainisang kompensasyon o kung compensation nga 50 million rupees o kung masobra 33.7 million pesos nga gilakipan sa balor sa nagastos sa wedding reception sa 5-star hotel. Luxury car nga balor $80,000 o kung masobra 4.1 million pesos kag ang paggastos sa honeymoon sang couple abroad. Nagtingwa man ang maginikanan nga makapagwa sang $65,000 o kung masobra 3.4 million pesos agon nga makatraining ang ila bata bilang piloto sa Estados Unidos apang ini ang nagbalik lamang sa India nga wala sang trabaho. Santo sa petisyon sa mga ginikanan, ginakinanglan pa nila nga magpangutang agon nga makatukod sa ilang balay gani sa karon nagapatubang na ang maini sa dako nga problema financial. Nagaangko naman ang mainisang mental problems. Ilabinagid nga wala ang mga inisang kaupod sa ila balay. Apo, please! Pahayag naman sa abogado sa mag-asawa nga si Arvind Kumar nga ang petisyon ay gapailam na sa hearing sa korte sa Northern India subong nga adlaw, Mayo 17.
Naibaluan nga ang India ang may mabasko nga joint family system sa madamo nga mga henerasyon, kalakip na mga lolo kag lola, kay nablusan, kasumuman mga tiya kag tiyo, nga masami nagapuyo sa isa lamang kapanimalay. About daw amo-amo man kita, no? Apang sa nakaligan nga mga tinuig ang trend, ang nagbaylo na kung sa din ang mga young couples, ang mas luyag na nga magsipak, gikan sa luyo sa ilang mga ginikanan, ukon mga utod, bisan pa sa mga asawa kung sa rin, mas luyag pa nga mag-focus sa trabaho, sangsa ang makahuman sang bata, ka magpabilin sa balay, kaangay sa sitwasyon sa bata sa mag-asawa nga prasad. Makarelate? Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas sa taklalasay sa aga mga kabombo. Kagkaroon liton kita sa dalaga na sa aton lakat sa panahon. Weather update mga kabombo, ang frontal system ang nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang Batanes, Babuyan Islands, and Ilocos Norte ang mag-eksperyensya sa magal-umo ng kalangitan nga may pag-ulan. Ang Metro Manila, kadabilin nga bahin sang pungsod, ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas ng localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya sang kasarangan, tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nunhan na silangan. Ang nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nabagatnan tubtob na bagatnan na katungdan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan na paghuyop sang hangin sa bagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan ang pagbalod. Sa bahin naman sa temperatura, ang Metro Manila iyara karon sa 26 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 57% nga magaulan diri kag ang hangin iyara sa kabaskugon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 14% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabasgon nga 2 kilometros kada oras, cloudy. Sa bahin naman sang Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 53% at tsansa nga mag-ulan diri kag may kabaskugon sang hangin nga 3 kilometers per hour. Ang sitwasyon sang kalangitan, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 12% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 kilometers per hour, partly cloudy. Dili naman sa aton syudad sang Bacolod, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May yara sang 13% nga magaulan naman diri karon. Ang hangin yara sa baskugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:26 sa mga aga kag magatunod karon las 6:03 sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalag ko bag-o mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 17 sa bulan sa Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, vote buying. Wala pa nagsugod ang eleksyon, may nagalagaw na kay imo ngalan ila listahon, kay may ara ka kuno nga pagabatunon, basta ang ila kandidato imo lang sakdagon. Kultura na gid ini sa mga Pilipino, nga sa panahon sang eleksyon ginabaligya ang ila mga buto, ila konsyensya ila ginabaylo sa mga dalok sa poder nga mga politiko. Mintras ang vote buying nagapadayon, korupsyon sa gobyerno budlay naton untaton, minilyon nila nga gingasto di nila abi bawion, kung makapungko na sila sa poder kay ang tanan ila pagaymuon. Kung amoy ni ang aton pangunahuna sa kada may eleksyon, bisan sino pa nga lideres ang aton pagapilion, mabudlayan kita magpatinad sining aton nga nasyon, kay wala nagabag-o ang aton tagsa kakaugalingon, kay inigig kita sang mahal nga Dios pagpakamayuhon.
Ang ini nga panguna-una ang pananaawa ng ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang nabilin antes ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Martes sa pet sa Jesse Shata sa bulan na sang Mayo sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin ka mga bahay na sa kalibutan nga nakatulog na pinaagi sa Facebook Live kaga sa ato na siniyang YouTube channel. Welcome na diri sa pagpapangalagad sa Bombo Report sa 2nd edition. Sabong aga mangin nakaupod ang inyo alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug tanay kita asala sa Shate ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Kahapon na sang hapon mayroon sa mga pag-ulat-ulan nga na-record diri sa aton o na nag-experiensyahan naton diri sa maya syudad sa Bacolod kagiban pa ang parte sa Negros Occidental. Pero way man sa low pressure area nga ginabantayan ang aton siniyang State Weather Bureau. Batang na-eksperyensya nato na diri Banwa amo ni ang frontal system nga nag-apekto sa may extreme northern Luzon sa buong Martes. Ang Batanes, Buyan Islands at ang Ilocos sa Norte nag-eksperyensya sa mga lumon nga kawaan nga mayara sa mga pag-ulan. Ang diri sa aton sa may Visayas mag-eksperyensya man sa buong Martes sa mga lumon nga kawaan nga mayaraman sa mga pag-ulan-ulan dala ini sa localized thunderstorms. Na notisyahan ninyo ini nagidamo na ya kainit no, especially kung naudto bala kaya nagligad atong semana pertegeda kapaang. Bisa na pala nga gani mga alas 9 pala nga sa aga perte nakainit ang aton sining nga mabatyagan at least subong medyo nagbulubog nawa nagawa. 7 minutos sa Banwa ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Parayo naman ang subong ang kampanya sa aton ni mga otoridad batok sa iligal nga druga. In fact, nadra sa may syudad sa Kabangkalan and syudad sa Cadiz, may nanakpan naman sa paggalapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinaagi rin sa Anti-Drug Operation na ginbatigayon sa mga kapolisan. Sa piyakalinya, detalye sini with Momo Carla, may defensor. Momo Carla, sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, isa ka lalaki dakop sa sa Cadiz Police Station sa barangay Don Salvador 2, barangay Tinampaan, Cadiz, Negros Occidental. Siya mo ang kikilala kay Ernesto Jimenez. Ernesto Jimenez, 54 years old, kag-residente sa nasambit nga lugar, Bombarlin. Nakuhaan niya siya siyam ka sa shade sang suspected shabu, isa ka pouch, kag isa ka 500 peso bill
at bypass money bombo Arlene kagang nga kabugaton sang siyam ka sachet nagabugat sang 3 grams ka nagabalor ini 2,000 pesos 2,040 pesos sa bombo dali sa subong yari na sa kustudiya sa Cadiz City Police Station ang suspetsado kaga napasakaan na sa kaso bombo Arlene samtang ang isa naman ka subject sa bypass operation napasakaan naman sang kaso nga ginpatigayon ni nga bypass operation sa Kabangkalan City Police Station sa Purok Sambag Barangay 6 Kabangkalan City Negros Occidental. Ang suspetsado diri among kilala kay Ray Calata alias Negro 46 years old kag residente ini sa nga Purok Sambag Barangay 6 Kabangkalan City Negros Occidental kay nakuhaan ini siya sang isa ka sachet ng suspected shabu, duwa ka large heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu, duwa ka medium heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, 7 ka small heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu, 5 ka 500 peso bill, kag isa ka pouch, kag 2 ka pieces nga peso bill bombo Arlene, kag 2 ka scratch paper used to wrap o kunang mo ining ginagamit nga wrap bombo Arlene. Ang kabugaton 10 grams kag nagabalor ini 68,000 pesos sa bombo Arlene. Susubong yari na sa kustudiya sa Kabangkalan City Police Station ang suspetsado bombo Arlene. Okay. Daw may mga nagatelepon ng mga traffic enforcers sa likod mo, Bombo Carl. Ano activity nila subong? Yes, sa Bombo Arlene, usually na ni ako na nag-every morning. Regular na nila? Yes, regular na ini ginapatigayon sa nga mga bitaw Bombo Arlene. Balido form ini nila every morning Bombo Arlene, no? Diri na ini sila assemble diri sa may area sa nga public plaza. After that, mapadulong na ini sila sa ila sini nga mga assignments diri sa syudad sa Bacolod. Sa dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. At least medyo damo-damo man na sila, no? Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, madamo-damo man ini, no? Ang mga bitaw personnel, no? Nga nagabantay kag nagalibot diri sa syudad sa Bacolod. Ang iban diri amo ini sila ang hatag no sa naging traffic enforcer no sa atong sandalan sa kung kaisa ang gubati for example ang mga street lights ang bombardi no kung mga wala nagagana ang mga street lights. So bali ginakwa na sila guro gina-check kung present sila. Yes, amo gid kani bombardi no kay firme man ini nila himo kung aga diri sa may area sa public plaza. Ti may makita diri nga nagamatamat na panilig before Bombo Arlene nagigad simana do nakitaan pa kita diri nga nagahiligda diri ayon nga ali diri sa may public plaza sa subong or diri sa akon nga likod no para may nagahigda diri sa subong wala nakita may makitaan nga tulog diri sa may area sa public plaza do dito na lang sa area sa police station 1 do dito na lang kita makita naton nga may tulog before. So bali may taga-bitaw nga nag-check sa attendance nila, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene may ari man sila no team leader nga nag-check sa nga mga attendance Bombo Arlene. Kaya timakatrabaho pa man sila until June 30 para yun nagyagapon na sa pag-report sa trabaho. Kaya man timagadepende ina kaya mga co-terminoso sila Bombo Carl. Magdepende sa next administration kung i-hire sila liwat mo. Kaya man tinakadepende man na sa imo performance. Kung ako gani sa incoming nga administration, sang mag-hire ka dira sang bago nga mga traffic enforcers. Mayo gini nga ang existing na labalang subong nga naga-serve bilang mga job order casuals. Kaya train na ini sila ya Bombo Carl mo. Importante, ini lang sila bala para absent. Yes, amo gid kani Bombo Arlene no, ma-base na lang sa performance para at least nga may mabilin pa nga mga legend pagid bala Bombo Arlene kung may mga ideas na kung ano ang pagahimon sa dalanon kag ang pagbantay man diri sa syudad sang Bacolod Bombo Arlene. So, sige, thank you Bombo Carl. Bombo Arlene, namoy ng report nagikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Magabalik ang Bombo Report sa second edition. Bombo Radyo. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, Mayo 17 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Tuloy na bukas ang proklamasyon ng mga nanalong senador sa nakalipas na halalan habang sa Huwebes naman ang mga party list. Samantala naman, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio gagawin daw ang oath-taking sa Davao City doon sa June 19 bilang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas. Ang transition talks sa pagitan ng kampo ni Presumptive President Marcos at Duterte administration gagawin na lamang pagkatapos ng proklamasyon. Samantala naman, ilang motorista abay natuwa pa rin kahit malit labang ang all-price rollback na ipinatupad simula ngayong araw ng mga oil companies. At sa ating international news, Ukrainian President Zelensky pinasalamatan ang mga sundalo nito na nagtaboy sa mga Russian forces. Ang pagsali naman ng Sweden at Finland sa NATO walang epekto sa Russia ayon kay President Putin. At sa atin namang sports balita, ang Pinoy World Champion na si Carlos Caloy Yulo itinuturing ngayon bilang most bemedaled athlete sa Southeast Asian Games doon naman sa Vietnam. Checkdown na bubuhos ang mga cash incentives pagdating naman ng Pilipinas. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Ilmaraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tuloy na umano bukas ang proklamasyon ng mga nanalong senador sa nakalipas na halalan. Gayunman, ayon si Comelec, hindi muna bibigyan ng ranking ang mga nanalong senador habang hindi natatapos ang isyo sa Lanao del Sur. Una nang iniulat ng Commission on Elections si Comelec na tumatayong National Board of Canvassers na umabot na sa 172 mula sa 173 certificates of canvass mula sa mga local at overseas voting ang kanilang bilang. Ayon pa kay Commissioner George Garcia, ang tanging natitira na COC ay mula sa Lanao del Sur, kung saan 47 clustered present sa 14 villages sa Butig, Bindayan at Tubaran ang magkakaroon ng special election. Nasa 12 villages sa Tubaran ay tinakda na ang special election sa May 24 habang hindi pa nagbigay ng petsa ang Comelec para naman sa Butig at Bindayan. Samantala, nilinaw din naman ni Director John Rex Laudiangco ng Comelec Law Department at acting spokesperson ng National Board of Canvassers ay ilan lamang sa mga winning party list groups ang kanilang mapuproklama sa Huwebes doon sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Aminado ang Comelec na hindi lahat ng 63 na mga upuan o party list ang mapuproklama at limitado lamang. Sinasabing komplikado rin kasi ang pagdetermina sa mga grupo na
mapapabilang sa top 63 seats dahil merong computation na dapat sundin na naunang itinakda ng Supreme Court noong taong 2009. Ang mga winning party list groups ay dapat meron lamang 2 kinatawan sa gagawing proklamasyon. Paalala rin ng COMELEC para doon naman sa mga ipuproklamang mga senador, dapat hanggang 5 kasama lamang ang dapat na makasama sa venue. Narito ating pakinggan si COMELEC Acting Spokesman Director John Rex Laudianco. As we all know, Commissioner Garcia had already made the pronouncement that the NBank had decided to make the proclamation for the winning senators on Wednesday. It's May 18 at 4 p.m. Okay? May 18, 4 p.m. So, 12 po silang senator-elects. Meron pong konting pagbabago. Yesterday, I mentioned that it will be the senator-elect plus 3 companions. Right now, given na mag-a-adjust po kasi tayo ng setup natin dito to accommodate more, the expected attendees are the senator-elect plus 5 companions. 6 na po sila. So, okay, in total, 6 na po. Senator-elect, himself or herself, plus 5 companions. Again, that's May 18, 2022. Sa party list naman po, our projected date and intended date of proclamation will be on May 19 at 4 p.m. Wala pong pagbabago, 2 representatives per party list. Again, a little bit of siguro para maayos, not all 63 seats will be proclaimed on Thursday. It will only be limited to those who are sure that have garnered the guaranteed seats. Okay. Ililimit po natin yan because on the mid and the bottom part of the computation, the remaining total number of party list votes might affect the positioning and standing of the party list groups. Again po, balikan ko lang. For the senators, the proclamation of the senators, we will proclaim the 12, but there will be no standing or ranking. Ipoproclaim po yung 12 na highest na nakagarner ng votes. Walang standing pa or ranking in the meantime dahil nga kukumpletuhin natin yung Lanao del Sur. The Oversight Committee together with the Supervisory Committee as well as the other working committees already made a computation that these remaining votes that yet to be submitted or transmitted will not affect the magic 12. Maari lang po magka-apekto sa standing but not the winning senators po. That's why we are confident to proclaim the 12 on May 18, 4 p.m. And the party list on May 19, 2022 p.m. By the way po, we can expect our guests here po, no? May kasama rin, of course, we will be inviting some of our stakeholders. Siyempre, nandito rin ang AAP, PNP, DepEd, of course, the TEC, the Technical Evaluation Committee, the COMELEC Advisory Committee, our partners from the Accredited Citizens Arm, PPCRV, NAMFREL, and the other one, the security partners, and as well as the KBP, of course, the KBP. Inyong napakinggan si COMELEC Acting Spokesman Director John Rex Laudianco. Samantala sa kaugnay pa rin balita, habang tuloy na nga bukas ang proklamasyon, so inuulit natin 4:00 ng hapon bukas ang para sa mga senador at sa party list naman ay 4:00 din ng hapon sa Huwebes. At narito naman ang partial at official tally na ito ng National Board of Canvassers. Ito po yung COMELEC na tumatayo ba naman ng mga NBOC. At narito pa sa pagka-senador, yung mga nanalo po, ito yung partial pero official na ito. Robin Padilla, meron na siyang natipon batay sa official na 26,491,176. Robin Padilla, 26,491,176. Lauren Ligarda, number 2, 24,180,823. Again, 24,180,823. Number 3, Rafi Tulfo, 23,342,613. 23,342,613.
Number 4, Win Gatchalian, 20,545,327. Again, 20,545,327. Number 5, Chis Escudero, 20,239,033. Again, 20,239,033. Number 6, Mark Villar, 19,400,167. Mark Villar, 19,400,167. Number 7 naman, ito nga si Alan Peter Cayetano, 19,260,370. Again, 19,260,370. Number 8, Mig Zubiri, 18,661,089. Again, 18,661,089. Number 9, Joel Villanueva, 18,438,664. 18,438,664. Number 10, JV Ejercito, 15,801,915. JV Ejercito, 15,801,915. Number 11, Risa Hontiveros, 15,384,530. 15,384,530. Number 12, Jingo Estrada, top 12, 15,069,329. Again, 15,069,329. Itong kalamangan po nito nga si Jingo Estrada, doon po naman sa number 13 kay Jojo Binay, ay umabot po ng mahigit 1.8 million. Ulitin natin, si Jingoy ay number 12, mahigit 15 million. Si Jojo Binay, mahigit 13 million. Yung lamang po ni Jingoy sa number 12 kay number 13, Jojo Binay, ay umabot sa 1,825,716. Madako naman tayo sa party list. Ito po yung partial at official results na para naman sa isang upuan hanggang 3 upuan. Ay dito sa COMELEC na tumatayong NBOC. Nangunguna rito yung party list at CIS. Meron silang 2,102,828. Ang ACT CIS party list, 2,102,828. Ang One Rider, number 2, 999,608. 999,608. Ang number 3, itong party list Tingog, 884,595. 884,595. Ang party list 4-piece, 834,345. Again, 834,345. Party list Ako Bicol, 815,849. Again, 815,849. Number 6 ang party list Sagip, 774,075 votes. Again, 774,075 votes. Ang probinsyano party list, partial, official, 713,027. Again, 713,027. Number 8, ang party list Uswag Ilonggo, 688,877. Uswag Ilonggo, 688,877. Number 9, party list Tutok Tuwin, 684,274. Again, 684,274. At yung Sibak party list naman, number 10, 631,813. 631,813. So yan po ang top 10 at ang number 11 nga dyan, yung senior citizens, yung Duterte Youth, number 12, yung Agimat ay number 13, yung Kabata, number 14, Marino, Ako Bisaya, Provinciano Ako, Angat at LPGMA number 19 at itong API ay number 20 doon po naman sa mga party list na sinasabi daw na tiyak na raw na nakakuha ng upuan dyan sa Kamara de Representantes. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magputuloy, ilang mga motorista ang natuwa ngayong umaga kahit papaano, kahit kapiranggot daw, ay meron pa ring rollback. At may mga detalye pa rito, dagdag na mga report. Itong si Bombo Raymond, dati nasa Bombo Raymond, kumusta ngayon dyan ang ilang reaksyon ng mga motorista sa price hike ngayon ng mga produktong petrolyo, Bombo Raymond? Bombo Elmar, hindi price hike, rollback. Rollback yung ipinapairal simula ngayong araw. At ito, umani ng mga samot-saring reaksyon mula sa ilang mga motorista, yung mga driver ng mga pampasayong sakyan.
dahil ito nga sinasabi na kapiranggot na pag-rollback o pagbawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ilan sa ating mga nakausap dito sa ating kilalagyan sa aking likuran nga ay yung isang gasolinahan at dito naman sa aking area ay yung sakayan mismo ng mga pampaserong jeep at mga taxi. At ilan sa mga nagsasabi ay okay na lang din. Pero yung iba naman ay bakit daw kakapiranggot pero pag magtaas o mag-hike ay triple o kaya even ika nga sabi nila 10 times pa daw. At pero nagpatupad lang nga ang mga kumpanya ng langis na kanilang bawas presyo ng kanilang produkto. Mayroong 40 centavos or 40 centavos sa kada litro ang bawas sa gasolina. 3 pesos and 10 pesos sa kada litro ng diesel at 2 pesos and 10 centavos sa kada litro naman ng kerosene o yung gas. Nauna nagpatupad ang Caltex kanilang alas 12:01 ng madaling araw. At habang ang clean fuel naman ay mamayang alas 8:01 ng umaga. Sinasabi ang dahilan ng pagbawas ng presyo ay dahil sa patuloy na COVID-19 lockdown sa China na siyang nagpahupa sa presyo ng langis sa world market dahil nga ay bumaba yung demand ng China sa produktong petrolyo kaya kumbaga nag-ease yung presyuhan sa world market. Kanina, nakausap natin itong si Manong Wilson, isang jeepney driver. Ang sabi niya, hindi na niya nahintay. Kahapon pa nga lang daw ay nagpa-full tank na siya. Pero siya naman daw ay nagpapasalamat kahit paano ay malaking bagay na ito na bawas sa diesel dahil ito ay 3 pesos and 10 centavos. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Manong Wilson. Okay naman po, kahit tumataas ang diesel. Maganda kasi nababawas-bawasan yung kataasan ng gasol krodo. Magkano na kayo nag-uwi sa bahay? 300. Ganun pa rin? Ganun pa rin konti lang din binaba nun Paano ang diskarte ngayon para nagpapalo sa kapat? Pahabaan na lang ng biyahe. Hanggang alas 10. Nag-full tank ka na? Nag-full tank na ako kahapon Hindi ko na inaantay. 3 piso lang naman yun. Yan ang bahagi ng pahayag ni Kuyang Wilson, ang isang jeepney driver. Sa panig naman itong taxi driver, si Kuyang Arthur Nagit. Sabi niya, napakababa daw kasi 40 centimos lamang or 40 centavos yung tapyas sa kada litro ng gasolina na karaniwan ay ginagamit nga sa kanilang taxi. Sabi niya, kung magtaas naman daw ay inaabot ng 10 piso, 5 piso at may lakas loob pa nga daw yung mga kumpanya ng langis na mag-anunsyo ng rollback, kakapiranggot lang naman. Na ito naman ang bahagi ng pahayag ni Arthur Nagit, isang taxi driver. Napakahina ngayon. Magro-rollback ba nga sila ngayon? Meron ko yan. Kaso, sa gasolina, 40 centavos. Kaya nga, parang baliwala rin ng nila yung rollback nila wala rin mangyayari. Pag nagtaas sila, sobra-sobra naman. Pag nag-rollback sila, ina-announce pa nila. Dapat hindi na ina-announce Dahil kasi, ang baba 40 centimos, 50 centimos. Pero pag nagtaas sila, 3 piso, 4 na piso, o ano mangyayari dun? Hindi wala rin mangyayari Yan, yung bahagi naman ng pahayag ng taxi driver na si Arthur Nagit. Ilan pa sa ating mga nakapanayam, kanina, talagang mas marami yata yung hindi tutuwa. Kumbaga parang nakukulangan sila sa tapyas na ito ng presyo ng produktong petrolyo. Bombo Elmar. Tama ka dyan, Bombo Raymond. Dahil naalala ko last week, 4 pesos yung fuel price hike. Pero yung rollback ngayon, ang pinakamalaki ay mahigit 3 piso. So talagang pagdating sa all price hike increases, Bombo Raymond, talagang mas mataas kumpara ito sa rollback na sabi nga dito, kakarampot Bombo Raymond. Yes, yun ang sinasabi nila, Bombo Elmar, na parang pinagluloko daw, sabi nila ng mga driver, kung magtaas nga, 7 pesos, 6 pesos, pero pag nagtagpias, 3 pesos lang. So parang binabawi lang din daw. At yun ang kinakabahala nila. Baka babawian sila sa mga susunod na oil price hike, Bombo Elmar. Pakiulit nga yung sinasabi nilang diskarte, Bombo Raymond, ng mga motorista sa panahon ngayon para maibsan yung impact itong walang patumanggang oil price hike pero ang oil price rollback ay kakunti lamang.
Ano pa yung iba nilang mga sinasabi ng mga drivers ng mga nakausap mo, Bombo Raymond? Well, sabi nila, pahabaan na lamang daw ng oras sa biyahe. Kung dati, mga 12 oras, ngayon, kung kakayanin daw, ginagawa na nilang mga 24 oras para medyo mas makarami-rami sila. At tagaan na lamang daw yung kanilang paghintay ng mga pasahero. Yung taxi drivers naman, sabi, nagpaparking o nag-aabang sila ng mga pasahero na lamang sa mga inaasahan nila na mga sakayan, yung mga convenience store. Doon sila nag-aabang. So hindi na sila yung dati na iikot-ikot para makahanap ng pasahero. Ngayon, nagtatambay na lang sila, nag-aabang doon sa mga inaasahan nila na sakayan ng mga magtataksi, Bombo Elmar. Sa bagay, kung ikot-ikot ka, talagang matindi yung trapiko, Bombo Raymond. By the way, baka may impormasyon ka na dyan, Bombo Raymond, since nakatuto ka rin dyan sa Malacanang. Anong impormasyon doon sa lingguhan o kaya naman ay tuwing Lunes ng gabi na Talk to the People program ng Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond? Well, nung kagabi ay walang natuloy. Ngayon, wala pang schedule, Bombo Elmar. So baka asahan na natin na di natin sure, baka kalagitnaan na ng linggo ngayon kung meron man na Talk the People pa si Pangulong Duterte. So abang natin within the day, Bombo Elmar, kung kailan yung Talk to the People ni Pangulong Duterte. Sa bagay, kasi kung IATF naman sila, Bombo Raymond, usapin naman sa vaccination, kadalasan naman, wala nang masyadong malalaki ng mga report yung mga miyembro ng Interagency Task Force, Bombo Raymond, against sa COVID-19. How's that, Bombo Raymond? That's right, Bombo Elmar. At yung status pa rin, yung pinakabagong mga bilang na mga COVID cases sa ating bansa, yung pag-uulat ni Health Secretary Francisco Duque. So napakahalaga pa rin na malalaman ng ating mga kababayan kung ano yung mga latest na status at pagtugon ng ating pamahalaan sa nagpapatuloy pa rin na COVID-19 pandemic, Bombo Elmar. Sige, Bombo Raymond, maraming salamat sa mga update na yan sa panibago ng mga ipinatupad na all price rollback. Ingat kayo dyan, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa Hilpuyat kanto ng Rojas Boulevard sa Pasay City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nakatanggap na ang Senado ng halos 3/4 ng mga Certificate of Canvass at Election Returns sa ikapitong araw ng pagtanggap ng mga dokumento ng butuhan bilang paghahanda ito sa canvassing ng mga boto para sa Pangulo at Vice Presidente sa joint session ng House of Representatives simula Mayo 24. As of yesterday, nakatanggap ang Senado ng 128 COC o 73.99% ng kabuang 173 COC na inaasahang ipapadala sa upper chamber. Ang mga COC na nakapaloob sa mga ballot box ay ipapadala sa Kamara bago magpulong ang dalawang Kamara sa joint session sa susunod na linggo. Ipinadala sa Senado ang mga COC mula sa Quezon Province, Isabela, Mountain Province, Lapu-Lapu City, Davao del Norte, General Santos City, Sultan Kudarat at North Cotabato. Gayon din tinanggap ng Kamara ang mga overseas absentee voting COC mula sa India, Lebanon at Italy. Noong linggo naman, ipinasa ng mga election officer sa Senate COC mula Romblon, Pampanga, Samar, Davao Occidental, Zamboanga, Sibugay, Camarines Sur, Northern Samar, Cebu City, Zamboanga del Norte, Negros Oriental, Davao del Sur, Davao de Oro, Davao Oriental, Maguindanao, Misamis Occidental, Bulacan, Basilan, South Cotabato, Iloilo, Caloocan City at Palawan. Nakatanggap din ang Senado ng mga COC mula sa mga boto ng persons deprived of liberty. Gayon din tinanggap ng Kamara mga COC mula sa Taiwan, Qatar, Bahrain, Singapore, London, Thailand at Canada. Inaasang magpupulo ang dalawang Kamara ng Kongreso sa joint session sa May 24 para i-canvass ang mga boto para sa 2022 presidential at vice presidential elections. Samantala naman sa ibang balita, plano umano ng presumptive Vice President na si Mayor Sara Duterte Carpio na manumpa na
ng mas maaga sa Davao City sa Hunyo 19 pa lamang. Ito'y matapos siyang ideklara kung sakaling panalo sa lokal at pambansang halalan na magkasamang Senado at House of Representatives na simula na nga susunod na linggo. Ayon dito kay Mayor Sara, nararapat lamang na gagawin niya ang oath-taking sa Davao Region at Davao City dahil sa may pagmamalaki daw ng mga residente nito na masaksiyan din ang oath-taking ng isang vice-presidente ng Pilipinas. Ang anak ni Pangulong Duterte ay nagsilbi naman sa Davao City sa loob ng 3 hanggang magkakasunod naman na termino. At siya ay dapat na tumakbo para sa muling halalan noong Mayo 9, ngunit sa halip ay pinili na tumakbo naman bilang vice-presidente ng Pilipinas kasabay ng dating senador at ngayon ay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ilalim naman ng Unity Team Coalition. Si Mayor Sara ay agad ding magtatrabaho daw bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon simula Hulyo 1. Pero may mga nagsasabi rito na ilang mga analyst na dapat talaga ang panunumpa daw ay sa June 30 dahil sa ito raw ay nakasaad naman sa saligang batas ng Pilipinas. Sa dagdag pa mga balita, ipinagpaliban muna ang transition talks sa pagitan ng outgoing Duterte administration at kampo ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. at gagawin na lamang pagkatapos na ng proklamasyon. Sa susunod na linggo pa lamang kasi, sisimulan ng Kongreso ang canvassing sa presidential at vice presidential elections. Una nang tinaya ng ilang mga lider ng Kongreso na posibleng sa Mayo 27 at ay makapagproklama na sila ng mga nanalo. Kinumpirma naman ng spokesman ni Marcos na si Atty. Vic Rodriguez na nagkausap na sila ni Executive Secretary Salvador Midaldia at ito raw ang kanilang napagkasunduan. Samantalang humingi rin naman ng paumanhin si Atty. Rodriguez sa mga lumutang na pangalan at nakaladkad na posibleng maging cabinet member ng Marcos administration. Ayon pa sa nagkapagsalita, nagpatuloy pa ngayon ang selection process at wala pa silang inilalabas na listahan liban nito. Ingat na ingat din umano ang susunod na Pangulo sa pagpili ng mga miyembro ng economic team na masyadong kritikal dahil ito ang inaabangan lalo na at umiiral pa ang krisis sa pandemya at sa ekonomiya. Samantala sa kaugnay pa ring balita, mas maigi raw antay na lamang kung magkakaroon ng anunsyo ang mga kinaukulan kaugnay na napabalitang line-up ng gabinete ng papasok na Marcos administration. Tugon naman ito ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvania kasunod ng kumalat sa social media kung saan kasama pa ang kanyang pangalan sa manoy magiging gabinete nitong si presumptive President Bongbong Marcos bilang susunod daw na Health Secretary. Kapalit naman ni Secretary Duque. Ang dito kay Dr. Salvania, no comment na lamang siya at mas maiging mag-focus na lamang sa ngayon sa COVID-19 prevention and control lalo't bahagi siya ng Technical Advisory Group ng Department of Health. Antay na lamang daw niya gumana ang official channels kung saan meron man pero para sa kanya tutok na lamang daw siya ngayon sa kanyang trabaho lalo't nagbabantay sila sa posibleng pagtaas pa ng kaso. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Dr. Edsel Salvania. Ngayon, no comment na lang po muna ako. Let's go through the official channels kung meron man. I would rather focus on our COVID prevention and control right now. Nananatili naman po ako sa Technical Advisory Group ng Department of Health at binibigay ko po lahat ng nalalaman ko tungkol sa pandemya dahil tuloy-tuloy pa rin po ito. The last thing we need right now is kung umakyat na naman yung levels ng COVID sa atin. So sa ngayon, nakatutok po ako dyan at siguro kung meron mga ganyang bagay, siguro hintayin na lang po natin kung may announcements from the proper authorities po. Yan pa rin si infectious disease expert Dr. Edsel Salvania. Samantala ngayon pa lamang umano ay may sapat na bilang na ng mga kongresista sa Leyte Congressman Martin Romualdez para makuha ang pagiging Speaker ng Kamara de Representantes. Ito ay sa kabila na sa buwan pa ng Hulyo magsisimulang 19th Congress. Nitong nakalipas na araw ay puspusan ang pakikipagkita ni Romualdez sa iba't ibang mga partido politikal sa Kamara. Sinasabing sa pagbubukas ng bagong Kongreso sa July 25 ay magiging formality na lamang ang gagawing butuhan. Kaya naman ang aabangan na lamang daw ngayon ay ang itatalaga sa iba pang mga pwesto
tulad na lamang kung sino ang susunod na majority floor leader, mga committee chairmanship at tatayong House Minority Leader. Sa ngayon, ang Kongreso ay binubuo ng NPC na may 39 na miyembro, NUP may 34, PDP laban na umabot sa 62, NP nasa 39, Lakas CMD may 29 na miyembro, ang LP naman may 9 na congressman at party list na nasa 60. Ilang kongresista na rin ang nagsabi na baka mabuo ang supermajority na kaalyado ng papasok na Marcos administration. Samantala kagabi naman ay nakipagpulong din ang House Majority Leader sa ilang miyembro ng Nationalista Party na kinabibilangan nina Ilocos Norte Representative-elect Sandro Marcos na anak ni Presumptive President Bongbong Marcos. Nandun din si Presumptive Senator Mark Villar at Deputy Speaker Camille Villar. Kaugnay nito, hinarap din ni Romualdez ang ilan pang miyembro ng Party List Coalition at National Unity Party. Sumantala muna sa ibang balita, ang Commission on Human Rights abay pinupuna daw yung pagbabawal ng ilang syudad sa Metro Manila o NCR na magsagawa ng mga kilos protesta. At may nakong impormasyon si Bombo Jovino Galang. Pinuna ni Commission on Human Rights Executive Director Jacqueline Digia ang paghihigpit ng ilang lokalidad sa Metro Manila na pagbabawal sa pagsasagawa ng pagtitipon gaya ng pagpipikit o kilos protesta. Isa sa mga tinukoy dito ay ang pagpapalabas ng memorandum ng Manila City Government na pagbabawal sa mga gatherings ng walang permit. Sinabi ni Digia na ang nasabing pagtitipon ay isang paraan ng freedom of expression. Bagamat nirerespetuan niya ng CHR ang pakay ng mga lokalidad para sa kaligtasan ng mga publiko, ay dapat tignan din ng mga local government unit ang tinatawag na karapatan ng isang tao. Iginit pa nito na bilang bahagi ng demokrasya ay dapat maging malaya ang isang tao na isambit o ibigkas ang kanyang saloobin sa gobyerno. Tinek naman ng CHR na sila ay nakatutok sa anumang uri ng paglabag sa karapatang pantao dito sa ating bansa. Dapat maintindihan ng mga tao na ang pamahalaan ang may pangunahing responsibilidad na protektahan ang karapatang pantao at ang CHR naman ay advisor of government. We do that through our policy services kasi sabi sa 1987 Philippine Constitution, we have the mandate to recommend effective measures to the government in order to protect human rights. And we also have to monitor government's compliance with its international treaty obligations. Kailangan din nating tandaan na napaka-importante na we are able to deepen the understanding of the public about human rights and about the mandate of CHR. We have to popularize human rights. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nakikipag-ugnayan ang budget carrier na Cebu Pacific Air sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP hinggil sa aligasyon ng isa sa mga piloto nito na si Vice President Leni Robredo ang nagdulot di umano ng mga flight diversion sa Maynila noong nakaraang buwan. Naglabas ng pahayag ang airline sa social media kung saan nagsasabi na binigyan nila ng pansin ang post ng kanilang piloto na nagsasabi na si Vice President Robredo ay humiling ng kanyang flight isang buwan ang nakaraan upang bigyan siya ng priority landing sa Ninoy Aquino International Airport na siyang dahilan ng flight diversions. Dinilit naman ng concerned pilot ang kanyang post sa social media. Binigyang diin ng kumpanya na mga empleyado ay hindi pinipigilan na ipahayag ang kanilang mga opinyon. Gayunpaman, bilang isang kumpanya, pinamamahalaan din sila ng Data Privacy Act of 2012 at our Company's Code of Discipline. Dinagdag ng kumpanya na mga empleyado ay kinakailangang sundin ng isang haray na mga alituntunin kung paano kumilos sa social media dahil sila ay mga tagapangasiwa ng kanilang brand at lahat ng bagay na pinahahalagahan nila bilang isang kumpanya. Mamaya abangan pa detalye ng mga balita kaugnay po naman sa sports kung saan alamin sino ang tinaguriang most bemedal athlete ngayon sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games doon po naman sa Hanoi, Vietnam.
Sa patuloy pa ng ating mga balita, matapos umapila sa mga kandidato na tanggalin yung kanilang mga campaign posters kasunod ng May 9 general elections, hiniling ng isang environmental group ay yung sa mga nanalo na huwag magsabit naman ng mga plastic na tarpaulin upang pasalamatan pa yung kanilang mga supporters. Ayon dito kay Eileen Lucero, ang National Coordinator ng EcoWest, na tama lamang na ang mga tarpo politics. Aniya sa binigay niyang pahayag sa Bombo Radyo kung ang lahat daw ng mga proclaimed winners sa halalan ay maglalagay ng salamat na mga tarpaulin, maaaring asahan na naman ng mga tao ang isa pang labis na mga basura sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Ang mga tarpaulin na kadalasang gawa naman sa mga polyvinyl chloride o PVC na plastic ay maaaring maglaman daw ng mga nakakalaso na chemical na additives tulad ng cadmium, yung lead at yung phthalates. At napagalaman din yung mga pagsusuri sa mga laboratorio na kinumisyon ng EcoWest Coalition at isinagawa ng SGS sa arin na poster ng kampanya ng Pangulo ay natagpuan yung cadmium o sa lahat ng mga samples. Samantala, sinabi naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG na sinisika pa rin nilang maglabas ng show cause order laban naman sa mga local government units o mga LGUs na hindi pa nagtatanggal hanggang sa ngayon ng mga campaign materials doon naman sa mga papublikong lugar sa kanilang mga lugar. Sinabi ni DILG spokesman Jonathan Malaya na yung departamento nila ay patuloy po daw na nakakatanggap ng mga report ng mga campaign materials na hindi pa rin inaalis ng mga LGUs isang linggo nang nakakalipas pagkatapos naman ng halalan. Samantala naman, ang Armed Forces of the Philippines, suportado ang batas na nagtatakda ng 3 taong termino sa mga opisyal ng militar. Ang kakayahan naman ng CPP-NPA na makipaglaban, humina na ayon yan sa AFP. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Malugod na tinanggap ng Armed Forces of the Philippines ang pag-aproba ng Pangulong Duterte ng 3 taong termino para sa mga opisyal ng militar. Ito'y matapos lagdaan ng Pangulo ang Republic Act 11709 na nagtatakda ng fixed term para sa AFP Chief of Staff, Vice Chief of Staff, the Deputy Chief of Staff, Major Service Commanders gaya ng Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, Unified Command Commanders at Inspector General. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, ang bagong lagdang batas ay magdudulot ng stabilidad sa AFP. Ipinaaabot ni Zagala ang pasasalamat ng AFP sa Senado at sa Kongreso sa pagtiyak ng continuity ng mga programa ng militar sa pamamagitan ng bagong batas. Ang batas anya ay lilikha ng mas episyente at epektibong organisasyon at makakatulong sa paglikha ng isang sandatahang lakas na maipagmamalaki. Samantala, sa kabila ng patuloy na paghina ng puwersa ng CPP-NPA, hindi pa rin nagpapakampante ang AFP. Tuloy pa rin ang kanilang pinalakas na opensiba laban sa komunistang grupo. Aminado si Colonel Zagala na may presensya pa rin ang komunistang grupo kaya hindi lang nakapokus ang militar sa combat operations. Anya, left and right hand approach ang kanilang ipinatutupad laban sa CPP-NPA. Pakinggan natin si AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala. The reason na ganon, a left-hand approach is fulfilled. So government is able to address the problems. Those who do not join and find peaceful solutions, they now are the ones that are subject to focused military operations. And because of this two-handed approach, a left-hand and a right-hand approach, the enemy or the New People's Army are severely diminished in their capability. They're still around, but there are areas of influence such as the barangays where we concentrate our community support program, absorb a lot of the problems of our countrymen, and it's still ongoing. And because of that, as you know, these rebels require popular support. And popular support is their strength. And to be able to organize this popular support against government. So dahil doon, humina sila ng humina, although meron pa rin sila, they are unable to move as freely as I would want before. No? Kasi dati, kayang-kaya nilang gumalaw kasi madami silang areas that they have support. The key ingredient really for
the insurgency to thrive and survive is popular support. So we believe that because of the efforts of NTF-ELCAC and the partnership of all security forces to destroy remnants of the New People's Army, resulted to that, no? Humina sila sa humina or hindi na sila nakakolekta, no? Ang tawag natin, yung tawag sa pagkolekta nila, RBKU, yung revolutionaryong buwis sa kalaban ng uri. So we believe na severely diminished because of that. Spokesperson Colonel Ramon Zagala. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! So ang binabanggit ni Bombo Anali Soberano sa bagong batas pala na ito, yung Chief of Staff halimbawa ay nanilagda ng Pangulong Duterte na bagong batas 3 taon na yung magiging tour of duty. So lumalabas kung dati-rati yung parang 6 na buwan ka lamang, hindi na ganoon magiging sistema, Bomboan, At yung commission officers pala, katulad ng mga professor ng mga EAP na magretero, ay magre-retero sila pagsapit na raw ng 60 years old, Hindi dati ng katulad 56 years old ay magang magre-retero o kaya naman ay makompleto yung kanilang 20 years in active duty. Samantala muna, yung paalala po rito ng COMELEC kasama na yung PNP rito, yung Philippine National Police, patuloy din daw na pinapatupad pa itong gun ban, sakala natin ay tapos na itong halalan hanggang Hunyo 8 pa, June 8 pa, itong gun ban. Sa uling data dito kasi ng PNP Command Center, umabot na sa 3,265 yung mga naresto sa paglabag ng gun ban o kaya naman nasa 3,057 operasyon na ang isinagawa ng mga otoridad sa bansa mula Enero 9. Hanggang ngayon, sa bilang ng mga naresto, 3,134 na mga sibilyan ang naharang o naresto. 6 na po rito ang mga security personnel, 23 naman ang mga miyembro ng PNP, 22 ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines at 26 naman sa iba pang mga sibilyan o iba pang nagdala ng baril na harang. Pinakamarami pa rin ang nahuling lumabag sa National Capital Region na nasa 1,167 habang 3,055 naman ang nahuli sa Region 4A, 338 naman sa Region 7, mahigit 300 sa Region 3 at 174 naman sa Region 6. Nakumpiska rin sa mga naturang mga naresto ang 2,527 na mga baril na karamihan naman ay mga small arms, 1,182 naman na mga deadly weapons, kabilang na ang 1,051 mga blades weapon at 131 na mga pampasabog at mahigit naman 15,000 na mga bala ang naharang ng mga otoridad sa panahon naman ng gun ban. Sa dagdag pang mga balita, binigyang diin ni Commission on Elections COMELEC Commissioner George Garcia na kakailanganing maamyendahan ang 1987 Constitution para yan sa pagbuwag ng party list system. Ang payag na ito ni Garcia ay kasunod ng paghimok ni Pangulong Duterte sa papasok na administrasyon na agarang simulan ang proseso sa pag-amyenda sa konstitusyon kaugnay sa rekomendasyon para yan sa pagbuwag ng party list system sa gitna ng claims na ginagamit ng makakaliwang grupo ito para sirain ng gobyerno upang mapalitan ng kanila. Ayon pa kay Garcia, dapat na matukoy ang mga iba't ibang sektor na papayagan na maging kinatawan ng Kongreso. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ang mga party list representative ay binubuo yan ng 20% ng kabuuang bilang ng mga representatives kabilang ang mga nasa ilalim ng party list. Ang mga natukoy na sektor sa Constitution ay ang labor, peasant, urban poor, indigenous, cultural communities, mga kababaihan, kabataan at iba pang sektor salig sa saligang batas maliban sa mga religious sector. Sa pananaw ni Garcia bilang election lawyer, inirekomenda nito na tukuyin ang mga sektor o grupo na kailangang maging kinatawan ng Kongreso sa halip na ito ay buwagin. Anya, dapat ay mayroong definite na bilang ng congressional seats na ilalaan para sa bawat marginalized at underrepresented na sektor. Samantala naman, ang mga sports officials sa Pilipinas tiyak naman na agad na bibigyan daw ng kanilang mga cash incentives ang mga Pinoy athletes na humahakot ngayon ng gold medal o mga iba pang mga medalya sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games doon po naman sa Hanoi, Vietnam. Bago yan, sa ating muna mga paalala.
Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Ngayon pa lamang itinuturing na most bimedal athlete ang Pinoy Olympian at dating world champion na gymnast na si Carlos Caloy Yulo sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games doon sa Hanoi, Vietnam. Liban kasi sa 5 gold medals, meron pa siyang silver medals sa team at parallel bars. Sa kabuuan, meron na siyang 7 medalya sa nagpapatuloy na SEA Games. Ang Japan-based na si Yulo ay nasaan namang tatabo sa matatanggap ng mga cash incentives batay naman sa batas sa Pilipinas. Ang nanalo kasing atleta ng gold medal sa Southeast Asian Games ay mayroong premyo. Mabibiyayaan po ng 300,000 pesos. Katumbas siya ng isang gold medal. Yung silver medal naman ay mayroong nakalaan naman na 150,000 habang yung bronze medal ay mayroong nagaantay na 60,000 pesos na cash incentive. Sa ngayon, dito sa ating pagtaya, dito sa ating kompetisyon, pagko-compute natin, kung meron siyang 5 gold medal, more or less mga 1.5 million yung tiyak na matatanggap nitong si Carlos Yulo. At batay yan sa kanyang 5 gold medals. At meron siyang premyo pa o percentage doon sa 2 silver medals at kasama na nga rito yung team event. Sa ngayon, sa mga atleta ngayon sa buong Vietnam, si Caloy Yulo ang may pinakamaraming gold medal. Napantayan ni Yulo ang Pinoy swimming legend ng Pilipinas na si Eric Buhain. Si Eric Buhain ay kapapanalo lamang ngayon bilang isang congressman dyan naman sa lugar ng Batangas. Nakasungkit din noon ng 5 gold medal si Eric Buhain sa Southeast Asian Games. Yan ay noon pang taong 1991. Samantala naman ang tagumpay sa 31st SEA Games, alay ni gold medalist Annie Ramirez sa kanyang ama. May pagulat ng Bombo Radio Naga. Alright, ayan, magandang umaga sa iyo dyan, Bombo Elmar and Bombo Jane. Ayan nga, inaalay ni gold medalist Annie Ramirez ang kanyang naging tagumpay sa kanyang ama dahil ito umano ang nagsilbi nitong mentor at number 1 pana. Kasama na nga dyan ang buo nilang pamilya. Kung maaalala, Bombo Jane and Bombo Elmar, naiuwi ni Ramirez ang gold medal sa Jiu-Jitsu Women's U62 kg sa GI event sa nagpapatuloy na 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Dahil dito, nadipensa nito ang titulo sa nakaraang 2019 SEA Games na dinaos naman dito sa ating bansa. Ayon kay Ramirez, nakatulong ang malaking tiwala ng kanyang pamilya, lalong-lalo na ang kanyang ama sa muli nitong pagsungkit sa gintong medalya. Dagdag pa ng atleta, maraming sakripisyo ang kanyang ginawa bago ang naturang sports event. Pero binigyan din ito na kailangan ng pagtitiwala sa Diyos at ang pagiging positibo sa lahat para naman mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Sa ngayon, dasal na lamang ng gold medalist ang tagumpay ng lahat na mga atletang Pinoy na patuloy na nakikipaglaban at patuloy na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. At ngayon nga, Bombo Jane and Bombo Elmar, pakinggan natin ang naging pahayag ni Annie Ramirez. Po sa inspirasyon po, along the way, marami po akong nagiging inspirasyon, naging source ng inspirasyon. Siyempre, magsimula po yan sa family ko, sa father ko, kasi yung tatay ko po yung nag-introduce sa akin sa sport. Eventually, habang tumatanda tayo, nakakilala tayo ng mga iba't ibang tao na nagiging source of inspiration natin para mas lalong pag-igihan natin yung ginagawa na natin sa buhay, sport. At the same time, siguro po yung sarili ko din, syempre, isa rin, inspiration to rin yung sarili ko na mas pagigihan ko pa yung nagagawa ko. So, yun po. Marami naman na nagiging source of inspiration. So, then, syempre, masaya. Especially yung tatay ko. Sobrang saya niya. For me, isa rin siya sa mga nagiging, sa kanya ko din is laging inaalay yung panalo kasi alam kong isa siya sa mas patutuwa kung ano man yung mga nararating ko ngayon.
At yan nga, Bombo Jane and Bombo Elmar ang naging bahagi ng naging kapahayagan ni gold medalist Annie Ramirez. How's that, Bombo Jane and Bombo Elmar? Ito pa lang si Ramirez, Ani, itaga diyan sa Camarines Sur. So ang kanyang event pala, jiu-jitsu. Isang uri ito ng martial arts, Bombo Lovely, di ba? Yes, Bombo Elmar. At dito nga, Bombo Elmar, maging ang kanyang ama at ang kanyang kapatid ay dati na rin pala na naging pambato ng Pilipinas sa iba rin namang kaganapan na dyan nga sa ibang bansa, Bombo Elmar. Okay, sige, saludo natin sa ating mga atletang Pinoy. Maraming salamat, Bombo Lovely, at dyan sa Camarines Sur. Alright, ayan ang balita live mula dito sa lungsod ng Naga. Bombo Lovely Padilla nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ganap ng batas ang pagbibigay ng night shift differential pay sa mga kawani ng gobyerno. Ito ang nakasaad sa Republic Act No. 1170, inilabas ngayon ng Malacanang. Saklaw ng batas sa mga kawani ng gobyerno na umuukupa sa mga pwesto mula Division Chief pababa, kabilang na sa government-owned and controlled corporation. Sila man ay permanent, contractual, temporary o casual. Batay pa sa batas, babayaran sila ng night shift differential sa halagang hindi lalagpas sa 20% ng basic pay rate nito kada oras na natukoy ng pinuno ng ahensya. Saklaw nito ang trabahong ipinasok ng empleyado sa pagitan ng alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga kinabukasan. Hindi naman nakasali rito ang mga empleyado ng gobyerno na ang schedule ng trabaho ay nasa alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Hindi rin saklaw nito ang mga empleyado ng gobyerno na ang pangunahing serbisyo ay kinakailangan at on-call 24 oras tulad ng uniformed personnel ng AFP, PNP, BJMP, BOP at iba pang katulad na ahensya. Magiging epektibo ang batas 15 araw matapos na ito ay mailathala sa dalawang nangungunang pahayagan. Samantala pa rin nirekomenda ng isang opisyal ng DILD sa susunod na administrasyon ang pagtiyak naman sa seguridad at karapatan ng publiko. Sa rekomendasyon ni DILG Undersecretary Pimaco Densing III, kabilang dito yung mga proyektong Safe Philippines Program para daw sa pag-install ng mga closed-circuit television o mga CCTV cameras at expanded use ng body cameras sa mga PNP operations. Aniya, hindi na naituloy ang Safe Philippines Program na pinakamalaking kontrata. Aniya, dahil sa huli na nang nailabas ang pondo para rito. Ito ang isa sa kanilang ipapanukalas metatalagang bagong kalihim ng DILG. Ay naman dito kay Yusek Densing, patuloy nang isusulong sa sunod na administrasyon yung paggamit ng mga body cameras sa mga operasyon sa hanin ng kapulisan dahil sa ito raw ang pinakamahalagang proyekto na kailangan ipagpatuloy para matukoy kung mayroong mga paglabag nga sa karapatang pantao. Ayon pa sa DILG, sinimula na ang pagbili ng mga body cameras noong nakalipas na taon sa ilalim pa ng liderato ni dating PNP Chief Guillermo Yezar. Subalit mayroon pa niyang mga pulis na katagda pa lamang na makatanggap naman na natura namang mga body cameras. Inatasan ng Department of the Interior Local Government ng Philippine National Police at local government units na mahigpit na ipatupad ang pagbabawal sa operasyon ng illegal number game na peryahan ng bayan. Una rito nilabas ni Interior Secretary Eduardo Año ang direktiba matapos siyang makatanggap ng mga ulat na ang mga laro ng PNP ay ipinagpatuloy sa bisa na nakaraang utos ng korte na nagpapahintulot sa mga operasyon nito. Sinabi ni Año na mga larong peryahan ay nanatiling suspendido ng Office of the President at idinagdag pa na ang utos ng korte ay na-recall. Nilinaw naman ni Executive Secretary Salvador Medalgia sa isang memorandum sa Philippine Charities 56 Office noong January 29 na suspendido pa rin ang Peryahan Games. Ito ang nagtulak sa PCSO na suspendin ang operasyon ng PNB noong February 6. Naghain ng charity agency ng urgent manifestation sa Pasig City Regional Trial Court, Branch 161. Napansin ng korte ang memorandum na inilabas ng Office of the President at ang urgent manifestation na inihain ng PCSO at na-recall ang writ of execution na inilabas naman noong January 24, 2020 na nagpapahintulot sa operasyon ng Peryahan ng Bayan. Magugunitang nilabas ni Anyo ang paglilinaw matapos makatanggap ng mga ulat na patuloy pa rin ang operasyon nito.
Samantala, tuwan-tuwa naman ang grupo ng mga teachers, lalo na itong Alliance of Concerned Teachers o ACT sa magandang development ay naprobahan na raw ng COMELEC itong hiling ng mga teachers na dagdagan pa ang overtime pay sa mga guro na tumulong sa katatapos lamang na halalan. Una rito, kahapon ay nagsumiti na nga sa COMELEC yung Alliance of Concerned Teachers ng mga inisyal na listahan. Umaabot sa 1,036 na mga naging miyembro ng Electoral Board. Ito po ay nagtrabaho ng 24 oras noong Mayo 9. Sinabi ng kanilang Secretary General na nararapat lamang na maibigay sa mga teachers ang kanilang mga overtime pays. Mula po noong nakarang taon ay patuloy daw silang nananawagan naman sa COMELEC hinggil pa rin dito. Nakitaan ang pagsigla sa remittances mula sa overseas Filipino workers noong buwan ng Abril matapos ang naitalang pagbaba nito noong nakalipas na buwan ng Pebrero. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ipinapakita ng data na ang cash remittances o ang perang inililipat sa bangko ay umakyat ng 3.2% hanggang $2.5 billion mula sa dating $2.5 billion ng kaparehong buwan noong nakalipas na taon. Tumaas din ang year-to-date cash remittances ng 2.4% hanggang $7.7 billion mula sa naitalang $7.5 billion noong parehong period noong taong 2021. Ayon pa sa BSP, ang expansion sa cash remittances ay dahil yan sa remittances growth mula sa land-based at sea-based workers. Ang inflows mula sa land-based workers ay lumago ng 3.7% hanggang sa $2 billion mula sa dating $1.9 billion habang sa sea-based workers naman ay tumaas ng 1.3% hanggang sa $5.7 million mula yan sa $566 million. Naitalang paglago sa cash remittances mula sa mga OFWs na nasa United States, Japan, Singapore, Taiwan at Saudi Arabia na malaki ang itinaas na remittances sa unang quarter ng taong 2022. Ang pinagsamang mga remittances ay mula yan sa top 10 countries na nasa 79.1% ng kabuang cash remittances mula sa buwan ng Abril. Bombo International News. Pinasalamatan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang mga sundalo nito na nagtaboy palayo sa mga sundalo ng Russia na sumakop sa Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking lungsod ng Ukraine. Sa mga nagdaang araw kasi, patuloy ang ginagawang pagbawi ng Ukrainian forces sa mga teritoryo sa northeastern areas. Sa kanyang social media, ipinaabot ng Ukrainian President ang kanyang pasasalamat. Ang Kharkiv ay nasa 50 kilometers mula sa border ng Russia na mayroong population na 1.4 million. Naunang kinumpirma ni Kharkiv Governor Oleh Senhyevov na ang pagbawi nila ng kanilang lugar. Samantala naman, hindi tinuturing ni Russian President Vladimir Putin na isang banta sa kanilang bansang pagsali ng Sweden at Finland sa NATO. Sinabi nito na sila lamang ay gagalaw sakaling magkaroon ng military expansion o military infrastructure. Dagdag pa nito na basta walang anumang matuturing na banta sa kanila ay walang epekto ang pagsali ng dalawang bansa sa NATO. Itinuturing kasi nito na isa lamang artificial ang nasabing expansion. Bombo Sports News. Samantala, nagpabuti ng statement si Philippine Sports Commission Chairman William Ramirez na bibigay ng gobyerno ang lahat ng cash incentives sa mga atleta ng bansa na makakuha ng medalya sa patuloy pa rin na Southeast Asian Games doon sa Vietnam. Sinabi ng opisyal na nasa naaabot daw sa 18 million pesos ang posibleng pondo na maipalabas ng gobyerno para sa nasabi namang mga insentibo. Ito'y batay na rin nga dito naman sa pinagbabasihan nila na Republic Act 10699, yung National Athletes and Coaches Incentives and Benefits Act. Yung mga coaches daw ay makakatanggap din ng 50% ng insentibo na tanggap ng kanilang atleta habang tiga 25% naman worth of medal sa miyembro ng team na mayroong 5 o mahigit na mga miyembro. Sa pinakulang medal tally nga, nasa pangatlong pwesto umakyat ang Pilipinas na mayroon ng 30 gold medals, 34 silvers at 44 bronze. Habang nanguna pa rin ang host country na napakalayo na itong Vietnam na mayroon ng 88 gold medals. Yung Thailand po ay mayroong 36 gold medals at kung saan nga ay kabilang nga rito sa mga naka-gold medal ng ating mga atleta, si Merwin Tan ng men's singles ng bowling kahapon yan, Carlos Yulos sa men's vault artistic gymnastics at yung men's high bar, Jocelyn Inobla sa taekwondo women's individual recognized POMC,
Clinton Kingsley Bautista sa athletics, Ana Nuwala at Sian Aranar sa dance sports. 3 gold din sa single dance standard tango at standard Viennese waltz at all 5 dances. Ganun din si Mark Gayon at Mary Renegen sa dance sports standard slow foxtrot at si Chloe Isleta sa swimming wings 200-meter backstroke. Yan po naman ay kahapon. Ang FIFA naman nagbabala sa mga hotel sa Qatar na nagmamatigas sa tumatanggap ng same-sex couples na manunood ng World Cup. May nakuwang impormasyon ang Bombo Radio Iloilo. Nagbabala ang FIFA na i-cancel ang World Cup contract ng mga hotel sa Qatar na hindi tatanggap ng reservation mula sa same-sex couples. Ito ay kasunod ng report na may 3 hotels sa nasabing Middle Eastern nation na tumanggi na i-book ang same-sex couples na may planong manood ng World Cup. Ayon kay Bombo International Correspondent Queenie Gahete Parcon, direkta sa Qatar, may 20 hotels na nagpahayag rin na tatanggap sila ng same-sex couples ngunit sa kondisyon na hindi ipapakita sa publiko ang kanilang sexualidad at relasyon. Napag-alamang illegal ang homosexuality sa Qatar, ngunit una nang tiniyak ng FIFA na magiging inclusive ang World Cup o walang diskriminasyon. Tiniyak rin ng Supreme Committee for Delivery and Legacy sa World Cup na ipapaalam sa hotel managements ang strict requirements kaugnay sa pag-welcome sa football fans, players, officials at iba pang core stakeholders. 3 sa 69 na hotel ang hindi pumayag o hindi tatanggap ng same-sex couple dito sa Qatar pagdating ng FIFA World Cup. Pero 20 naman po ang pumayag as long na hindi po nila kailangang sabihin na sila po ay couple. Si Bombo International Correspondent Queenie Gahete Parcon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Parias. Para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Matamlay pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 43 centavos, Singaporean dollar 37 pesos and 60 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 67 centavos, ang euro 54 pesos and 53 centavos, Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas 13 pesos and 97 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition mula sa Bombo News Center, Makati. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes pet sa Justice Shata sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Martes sa ika-5 bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Sabong aga maging nakaupod ang inyong alagad si Bombo Erden Bayonita. Upda na kita sa San Nueva Media ang atak na sa buong aga. So dalawang sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pong sira sa bangman, mga balita sa batagas ang inambanga kagabalita sa artista. Karon sa mga tubiko kag sa bangman mga isyu nga ato na sa nga pagkatalakayo na diri sa aton nga palatuntunan. Sa bangman mga resource person sa mga nakaupod na nato na sa buong aga diri sa Bombohanay Big Time sa mga balita lokal. So po na nato ang gining ginatalakayan nato na may kang tanan sa political dynasty Banwa. Kaya tiamo naman ang ginalauman ng igapasar o kung hindi kami makalampuwas sa Maya 19th Congress sa pagasugod man sang Marcos administration. Kaya tinagligad sa sa buong 18th Congress sa Maya pila ka mga hagna agin doso sa Maya Kamara Banwa pero tiwaya gihapon ini siya nagapabili na gihapon nga maila ang ining hagna o kanang approval sa mga miyembro sang House of Representatives. Siyempre isa dira sa mga apilyado ko na mga pamilya nga nagalusot sa batagal sang politika ang mga eskalante sa Maya syudad sang Cadiz sang nagligad ang nagaserbe bilang alkalde sang nasambit ang syudad si Dr. Patrick Escalante, si Mayor Subong Bading Escalante, siya na ang nagapungko bilang 3rd district member representative sa Sangguniang Panlalawigan. Kaya pagkatapos ang natapos naman ang termino ni former Mayor Patrick Escalante, nagpungko naman bilang nagpapili bilang Mayor si former board member Salvador Bading Escalante. Manginakapo nato na karon na ang alkalde sang nasambit ang syudad sa Maya Norte nga bahin sa probinsya. Kaga siyempre halina sa Maya Norte, makadto naman kita sa Maya Sur, ang bahin sa ato ng probinsya Banwa, ilabi na sa Maya Quinto Distrito. Matapos sa mga ginalutos ni Congressman-elect Dino Yulo, si subong Congresswoman Marilu Arroyo. May pilaman sa niya Banwa ka mga plano kay as tiglawas sa 5th District sa Negros Occidental Banwa sa ato ng Kamara ano ang pagalantaw ni Congressman Dino Yulo sa possibility ko na bala mayara sa mga isog na naman nga magaduso sa hagna para sa orbato ka sa political dynasty. Sa iba na pang mga balita lokal, Commission on Human Rights wala sa nga nakita nga malain sila nga ginadulso ni Presumptive Vice President Sara Duterte nga pagsulod sa mga Pilipino sa mandatory military service. Kaga may raman na karon sa nga pananawa na diri Banwa ang ato ng hanay sa nga militar ilabi na sa 3rd Infantry Spearhead Division. Inakaroon na sa report with Bombo Carla May Defensor. Mayo nga balita sa mga motorista, at least bisa nagamay lang mayaraman sa rollback sa presyo sa produktong petrolyo subong nga aga.
naganubo banwa sang masobra 3 pesos ang kada litro sang diesel, ang kada litro sang gasolina nagnubo 40 sentimos gid. Sa balitan nasyonal, ang Malacanang nagadepensa sining pagka-backdown na kahapon sining official website sang Malacanang ngamuni ang nagatago sang Presidential Museum and the Library nga naga-contain sang historical records sang martial law regime sa idalom ni the late dictator Ferdinand Marcos Sr. Bata siling diri sang Malacanang ini ang paragid lamang sa updating sang website. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang mga kandidato banwa nga nagadalaog sa senatorial race, siyempre sa pagpanguna ni aktor Robin Padilla, igaproklamara na sa Webes. Samtang sa may party list race naman, nagpanguna ang actor sis kag ang one rider base diri sa partial kag official result coming from Commission on Elections. Presumptive Vice President Mayor Sara Duterte ang nagaplano nga mas magauna ang iyang inaugurasyon kay Presumptive President Bongbong Marcos. Siya ang magpatigayon sa inaugurasyon o kan mag-take oath sa Maya Davao City sa Hunyo 19. Kampo banwa ni Presumptive President Bongbong Marcos nagalantaw sa sining posibilidad nga siya ang mag-appoint sa mga nagkalapirde nga mga kandidato sa 2022 election sa posisyon sa gobyerno. Mayon nga balita para sa mga officers o mga officials sa kaga-chief sang Armed Forces of the Philippines. Kahapon, ginbermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining laying nga nag-fix sang term of office para sa mga head kagiban pang mga senior officers sang Armed Forces of the Philippines. Kaya tisubong manutisyahan nato na kung nakaysa tag-pila lang niya kabulan ang mga miyembro sang or mga chief sang Armed Forces of the Philippines, and then magatapos naman ang ilang pagpungko sa pwesto kay nalabot na nila ang mandatory retirement age nga 56. Sa mga balita international na banwa, ano na lang isubong ng katabo dito sa Mayan, North Korea. Meron sang report ang 6 ka mga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Dati suwaya nga nagamando subong ang presidente sa North Korea nga dapat gamito na ang militar para sa pagpanagtag sa medical supply. Sa balita sa batag sang Hinampang, siyempre nga ito nga pagpanginbulahan sa aton nga delegasyon sa Maya Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Si Carlos Yulo ang nakakuha na sang ikalima nga medalya. Ikalima na nga bulawan nga medalya. Gadalantaw subong nga ining Pinoy gymnast si Carlos Yulo ang posibleng mangin most B-medaled Filipino athlete. Nagahulatan naman ang mga incentive para sa kay Kaloy Yulo. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Kung sa 18th Congress ng Pilipinas, nagpabilin na sa gyapon nga maila ang ining approval sa mga miyembro sang Kamara de Representantes. Kag sang Senado, sining hagna nga magaduso o kan magaban sang political dynasty ang pamangkot subong sa pagbadayon sa aton nga presentation na banwa sining political dynasty. Mayara sang posibilidad ayhan nga magduso sang hagna ang mga miyembro sang 19th Congress kag ilang aprobahan ang ining legislative measure nga magaban sang pagpadalagan sang pila ka mga miyembro sang isa ka pamilya sa patag sang politika. Kaya nagligad sining mga tinuig sa sulod sa 18th Congress nga nagsugod sang tuig 2019. Duha ka mga senador ang nag-file sang hagna
nga nagatuyo nga hatagan no kon botangan na sang tuldok ang reign sa mga political clans sa Pilipinas. Senators Franklin Drilon kag Panfilo Ping Lacson nga nagpadalagan man bisa may pagka-presidente ang nag-file sang Senate Bill number 11 and Senate Bill number 30, both titled An Act Prohibiting the Establishment of Political Dynasties. Sa idalom sinigin propose nilang measure banwa ang bana o kun ang asawa o kun ang himata sang nagapungko nga opisyal within the second civil degree of consanguinity or affinity should not be allowed to hold the power in the same city or province or run for the same position right after sang termino sang incumbent official. Ini ang nag-cover sa mga ginikanan sang kabataan, utod, grandparents o kon lolo kag lola, ang grandchildren o kon ang mga kaapuhan, in-laws, whether legitimate or illegitimate, full or half blood. Locally banwa, may pila ka mga apelyado nga nagatuluhaw and syempre te banadra kung natapos ang termino nila, magabulos na naman ang utod o kung ang iloy o kung ang bata o kung ang asawa o kung ang bana. Kahapon naging sorry na to si Mayor Marcelina de la Cruz sa banwa sang Salvador Benedicto, this time katuketa sa may Northern Negros sa siyudad sang Cadiz. Sa Piyakalinya, Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Mayor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga at mayong aga man sa aton taga-Palamati sa Sugong Adlaw. Nagasukata kahapon ang pagtakopas sa eleksyon and matalon sa man lang no, Mayor. Ang mga nagdala og dra sa inyo, pila diri ang imong kapartido? Of course, 17 from the governor, vice governor, down to the last councilor, 17 kami kabilog. And we got 16. Now, ang isa namon kaupod, wala magdaog. So that's why 16 kami. But ining councilor na nagsulod sa amon, subong, ay di mag-isa kaalyado man namon, except that na nagutok naman nagsubrahan. So she ran as an independent. Mm-hmm. But she made it, no? So I expect na maupod man isa si Japon sa line up no as ang atong gobyerno. Oho. Second term mo ni Sir no as mayor sang Cadiz. Yes, correct. This is my second term. Okay. So since ikaw man ang incumbent, no need na for transition na team, Sir, no? Yes, correct. Wala na except today nagpatawag ko meeting sa aton mga city councilors, sa majority city councilors nato with the vice mayor kay discussan namon ang committees nga may assign sa ila. Mm-hmm. Gusto ko i-share tanan in a decision for them to also to decide which committees, but I expect ni ara kita tatlo new councilors coming in. Mm-hmm. That's why may mga movement sa committee sa mga nagipatawag ko sa to discuss among themselves, kung ano na committee ma-retain kung sino ma-compute sa mga committees na located sa mga previous council. Wala ba nabidra, Sir, sa changes sa inyong presiding officer because subong si Vice Mayor Lilia de Colongon upod mo man ini siya and kapartido man kamo? Yes, correct. Si Vice Mayor Lilia is still with us and she's on her last term, no? But she will preside karon sa meeting naman no, okay. Sa mga council. Oo. And so far, wala man mga changes sa mga member officers ang inyo sanggunang panlungsod kay kalabanan diri mga incumbent city councilors? Yes, hasta atong provincial board members, mga provincial board members are still the same, board member John Ben and board member Pal. Okay. May isa dara, Sir, ka members ang sanggunang panlungsod si Councilor John Vincent Escalante. Ano kamo ni ka-related, Mayor? John Vincent Escalante is my nephew, is the son of former Mayor Patrick Escalante. Okay. Yes. Vincent was si Mayor, Mayor Patrick was the mayor. He was very active
sa behind the scene no sa politika ni Mayor Patrick. At nagabulig yan. So probably in a way doon na-train na siya and at the same time doon nahulog pa ng iya buot no sa politikahan. That's why when I ran last my first term nag-upod siya sa ako na city councilor. Okay. So, dungan ka mo, sir, no? Bali, second term niya man from 2022 to 2025. Yes, correct. This is his second term also. Sa bata, sir, ni former Mayor Patrick Escalante, siya lang ni ang inclined gawa sa politika. Advanced thinking. I will be manhid to Maligargo. Yes, he is ilang taon, but he is looking forward to that also. He is looking forward to that also. Okay. Sa imo mga bata, yes sir, do wala gawa interesado? Sa kabataan ko wala pa, except of course no, inupod man nila sa ako during campaign. And there are instances na hindi ko kakanto sila maginasugo ko na matalo sa ako. No, we will see when we get there. Okay. Ano dari sir ang bentaha kung ang imo abidra or inyo abis nga vice mayor somehow ti kalyado mo or same gid ka mo ya partido? Kaya ti kanang lano ni gid ang approval sang sangguniang panlungsod, especially sa mga appropriation, supplemental budget or approval or authority abis sa imo to sign any contract na ginasudlan sang city government. Yes, very much, no, very much. Para sa ako, it's a necessity. Kaya kabalo ka, Abu Berlin, ining continuity of projects, no, very important. We work with the same goal. Of course, tanan na politika wants to serve and blah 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 blah. But what kind of service do we intend no, to deliver sa mga pumuluyo? Amo na siyang very important. Okay, like in our case, we discuss beforehand kung ano ang plano. No? I would like to share this with my fellow mayors or chief executives. Last year, the first term I had, nagpa-survey ko, Berlin. Okay. Nagpa-survey ko, ang question was, basically, the gist of the survey was, ano gina-expectar mo sa inina administrasyon ni Mayor Bading? The people were very clear. They want scholarship, they want livelihood, they want good governance because they want improvement sa mga bukid. Electricity, agricultural modernization. So all this we are doing right now. Last year, kabalo ka naman sa gobyerno, no, ang red tapes labi na gid kon it involves national offices, gadugay-dugay kinaya. Yes. It will take years, no? Just to bid alone a project, that's 3 months minimum. So taken ako ma-award in 3 months, no? Big ticket projects. To source out funds, another 6 months. Kasi you will need approval from monitoring board, these are national offices, approval from whatever, no, national government agencies. So it took us 2 years, no, labi na kayo na COVID pa, to implement, to allocate and to implement the project. So practically last year nagsugod pa lang kami, wala pa kami sa may na-accomplish. Okay. Except nagsugod pa lang, no? But this year we expect to accomplish all this. That's why very important na may continuity. For example, kung si Mayor Bading wala na naglusot, sini na second term ko na pildi ko abi. So ang masunod sa ako, maplano naman na siya, and it will take him or her another 3 years, no, to come up with a plan, to have it approved, national, local agencies. And so in other words, what we are doing now, imuon pa niya, kung nagdaog siya, 2026. Yes. So hamak mo na 4 years lang lang ang tao. This time, kay Kumo man nagdaog kita, continuity, as you have said, as I've said, na subong niya ma-implement. In fact, nagsugod na implementation. We will just monitoring and seeing to it na ang gin-propose na mga projects, programs, are properly implemented. And that's why very important na may continuity and may matawag oneness in goal, no.
sa local government officials. Si former Mayor Patrick Escalante, sir, siya ang imo nga ginbuslan and sa time niya to as ikaw ang board member. Ang pagpadalagan mo, sir, bilang board member, ano to gani? Una mo ningo, no? Nga pagsulod sa politika? No, before that, 1994, Okay. I was elected as barangay captain. Of Yes, barangay? captain. I was 20, almost 30 years old, barangay captain. Okay. But it took me only 1 year, hindi ko kagwanta. Hindi ko kaya kubra sa barangay kapitan. Of course kaya, pero I believe I could do more, no? I could do more. Kaya first, tigil iya ka detalye sa kubra sa barangay kapitan. May linaway, tigulang pa sa ako. Ako yung masulbar na 28, 29 anyos ako. So anyway, after a year, naglagan ko councilor 1995. So for two terms na councilor ko, then on my third term, naglagan ko mayor, nagdaog ko mayor. Okay. For three terms. Then after that, naglagan ko board member for 3 years. That's why nabalik ko sa Bongas. 3 terms, balik ko sa Bongas mayor sa siyudad ng Cadiz. Ang ining Cadiz City Hall 2, nagsugod gin niya, sir, no? Sa time ni former Mayor Patrick Escalante. Yes, correct. Inubrayan ni para sa akon. Okay. Yung patindogan niya preparasyon para sa imong mga pag-opisina. So, salamat ko sa iya. kung saan ganin siya, sir, nagsugod nga dira na ikaw yan nag-opisina? Kaya may old City Hall ka mo eh. Yes, pagpupong ko first term ko, this second set, dito ko sa old office pa na ako, sa old City Hall. Pero this one is already finished. Pag gina-decorate, gina-interior, gina-finishing na lang. So after probably a month or 2 or 3, nag-silo na ko sa New City Hall. Okay. Kaya ni ganabi nato na malipod na manigar ko na kaisa. Kung ang una to yung orang pa-preview sa administration, nagpatindog sa nga muna yung building, daw gapangalang-alang ang masunod nga administrasyon nga dito siya mag-opisina bala. Kaya kung isang pride bala, no, Mayor? Yeah, yes, correct. May kilala ganit sa piyak na isla to naging pangkakas pa mga tiles. Di gani kasuhaya kayo kuno abi mayaras ang overpricing. Anyway, pila ka na, sir, ka years sa politika? Oh, Bombo Erlin, this is my 11th election already. Okay. This last election, and 11th, and I'm already on my 27th year. 27. Almost half na, sir, no? Sang kabuhay mo ara sa politika. Yes, correct. That's true. No, ara na ginto. Correct. Amo na gina. That's why I just can't imagine. Anyway, ang pag-board member ko first time, naingid ang obrasong mayor at saka board member mo, no? I was board member that the day I woke up na board member na ko, lanta ko sa kalendaryo kung anong imuon ko, wala gali kasi board member tawhay ko, balik ko tulog liwat eh. Kung mo mayor niya, gabong kalas ka mga bugta ko naga kay damo na ka maminsan at sunod sa uro, wala dapat po brahon. So this is a very different scenario. No? But yes, correct. Half the best years of my life I dedicated sa public service. Kung mag-utod ka mo, sir, or kung nabilong ka mo sa isa ka last name, for example, isa ka pamilya, and ang imong himata, ang miyembro sang pamilya mo, good performer, is this a pressure or challenge, abi, para sa imong nga masunod nga official sa inyong LGU? Yes, that's true, because you have a name to uphold. No, in our case, the first mayor namon sa Cadiz was Antonio Cabao. I am a descendant, direct descendant, actually, 4th generation Cabao kami. Mga Cebu, mga Bantayan, Cebu basis sila. So I am a 4th generation with 39, I think, I stand to be corrected, kasi nalipat ako. There are already 39 elected mayors sa syudad. I think the 31 are descendants ni Cabao. Or ni Cabao. So it runs in the family. And you have to perform kasi mga katigulangan, galantaw si mo, mayor. Sang si lolo mo, si lula mo, so dapat sobrahan mo. So, there are challenges, no, na I believe, actually at the end of the day, you know, kada election, you campaign hard, set up ka sa political machinery nyo,
But at the end of the day, the people will decide. Wala kang hindi control sa tao. Oo. Nung kanpose sa presinto, kung ano man yung ginimo mo, kung ano man puminsari si mo, butang yun as baluta. That's why performance is key, no, in this political game. With this, Mayor, in connection na dira, anong stand mo sa reklamo abay sang pila nato nagka mga kauturan or on the issue of political dynasty, political clans? Well, actually, as I've said, maski ano himuon mo ng tao, hindi kita. I mean, 3 years is too long for a bad leader, but 3 years is so short to a good leader, a good performing chief executive. So, Kuya, I always believe in the integrity and sacredness of elections. Election bidagapon. Whether we like it or not, like kaya na naging discuss in our case, no? So, kung hindi na pwede sa tagan. So, what happens to our sa ginsugod na mo ni Mayor Patrick na implementation sa project? So, mauntat na. Wala mo pa gani matapos ang untat na. So, mabulos naman, bago naman na set, bago naman na project ang introduce. Another cost naman na siya involved, no? From government. So, anong tabo? Wala ba matapos? In-implementar mamalain? It's a waste of time, resources na local LGUs very limited yung aton resources rin, no? So that's why na I always believe in continuity and when we say continuity, it involves dynasty. Dapat siyempre padayunon sang pamilya or somebody else na parehas ang thinking sa ino. Kaya at the end of the day, ti mga pumuluyo ang nagapili yan sa inyo mo. Kundi nila kamo yung pagpilion, ti hindi man makapadayon ng pagservisyo sa mga kandidato nga nabilong sa isa lang gid ka pamilya. Mayor. Yes, correct. Ang imo when it comes to interference, no, quote and quote, sa election, hasta ka lang yung palak-palak mo. Ang tao, eventually ma-decide. So kung unay gani masulat pa sa ngalan mo, siguro mapindot-pindot. Masiyay talaga sa balota, tiwas ka na mo. Correct. So dapat kasi kuya, is a really a very matawag sa ato na sacred na undertaking sa pamuluyo. Dapat yung exercise gina natin. And I always believe in the sanctity and the rightness ng inatawag na election. Finally, Mayor, anong imo yung paglantaw? Do you believe nga makalampuwa sabi or may mga kongresista kita o senador nga magaduso and sila magapasarman sang legislative bill nga magastop sang political dynasty? Well, there will always be people na against the dynasty. Then again, na mga bill will be decided by our representatives, no? and eventually by the president. And we will see. I campaigned hard for Leni Robredo, no, against Bongbong Marcos. But Bongbong is now the president, and I look forward to working with him and praying na whatever ills na ginhimo sa niya father, he will rectify, he will correct, and show to the people na hindi na mong interest ang purpose sa akong tatay, ang mga amon gusto mo. So I masakit man sa mga naperdi, but this is we are in a democracy, kung sino yung damo mo lang madaog. So we adhere to the voice of the people, and we will see actually, no, ang ma-file sa bill anti-dynasty, then we will lantaon ta kung din asta kung anong mga arguments, and if they think they're correct and popular man ang ginaduso na dihon, then why not, no? Why not? As I've said, napirdi gani ako pinti that I'm willing to work with Bongbong, not because kay masitsit ko, not napirdi si Marroas na, but I work diligently and actively with the presidency of President Duterte. So it goes to show mo nagyapon matabo, no? Because sa demokrasya kung sinong dako o masunod. Good luck sa imong trabaho, Mayor Salvador Bading Escalante. Thank you so much for joining us sa buong aga, sir. Saliwat, good morning sa imo.
Yes, thank you also, Bombo Erling, sa talatapuan sa Bombo Radio. No? Very interesting topic. Doon napukaw ko. Thank you, sir. Ato discussion. Thank you and hope to share our inputs sa mga sunod na mga inadlaw. Salamat yun. Salamat, mabuhay yung syudad. Madamong nga salamat kay Mayor Salvador Bading Escalante sang syudad sang Cadiz kay ikaduha niya ni subong nga termino and si Councilor Paul Vincent or John Vincent Escalante ayaman sa ning hinablos and nagadungan na sila sa term bata man ni siya ni former Mayor Patrick Escalante. Sa nga time mga nagpungko bilang alkalde si Dr. Patrick Escalante siya man ni nagserbe bilang tiglawa sa nga tercer distrito sa ato nang sangguni ang panlalawigan amo na lang gusto nato ng batian sa ato ni mga opisyales bilang regardless kung sino man na ang nagdaog ang presidente back to unang tuod-tuod nga business sa mga chief executives kay tiway kita sa may mahimo kung ang imo yung agin na suportahan nga presidente naperde o kung nalutos alangan magkisi-kisi kaya dira kagini kaya magkuana bala hindi kaya magpadayon sa nga imo yung trabaho kay timayara man sa mga obligasyon ang tagsa ka mga LGU sa inyong mga constituents. So, si Vice Mayor Lilia Dicolongon, wala ini siya sang kasumpong. So, nagadaog si Mayor Bading Escalante for his re-election sa abanseng malapit 50,000 batok sa kaya Maui Garganera nga independent candidate sa pagkalkalde dara sa Maya syudad sang Cadiz. Siyempre, dari sa ato na sa Maya Province of Negros Occidental, yung mga old faces and mga re-electionist. Sa Maya Quinto Distrito, si Congresswoman o kanin Incumbent Representative Marilu Arroyo ang ginlutos ni subong Congressman-elect Emilio Dino Yulo III. Yara siya sa piyakalinya, Congressman Dino Yulo, sir. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upad mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning man sa imo, Bombo Erlin. No? Sa talangan, tagkalamati sa Bombo Radio mayong aga. Again, sir, congratulations. Si subong Congressman-elect, our former Vice Governor Dino Yulo III. Ikaw, sir, nagbabalik. Sano kagidyagan nagsugod sa patagsang politika? Nagsugod ako sa politika sa 2004, no? But before that, na makita sa public service kaya naging city legal officer. Pero sa sa patag sa politika 2004 kita nagsugod. 2004. Nagpahuway ka lang, sir, ano nga year gani? Natapos ko sa 2013, no? And then again nagbalik ako bilang SRA for Denver ini naman sa kay under kay President Duterte. Ang mga yulo adra sa may 4th district and subong 5th district 5th district rather sa province of Negros Occidental matunog man ng apilyado and political clan adra sa ato na sa may probinsya. Ano kagani, sir, ka-related sa mga yulo sa may Bago City? Parinti man namo, no? Of course, although kami basically ato kami naka-base sa 5th district, no? So, ang yulo ng kaliwan kaya district na kalimangan dito. Okay. Sa inyong clan na sinugid ang nagsugod, sir, una sa patagsang politika? Kila na guro kayo ni Rasyon, no? Siguro at the turn of the century sa may Baluanakon, may naging gobernador nga yulo, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental as well as sa probinsya sa Iloilo, no? Sa mga forebears ni Anay Congressman Mariano Yulo. Okay. I think early in the 1900s. Dugay na gali, sir, no? Kung sumahon siguro, sir, kapila na kamo nga generation? That is correct, no? Sa amon gidya direct line ikatatlo na ko nga third generation politician. Third generation na sa politika. Ano man, sir, nagtulod sa imo abing nga magpadalagan sang 2004? Ano ganin ni, sir, nga posisyon?
Originally, Bombo Early, nagpadalagan ako sa provincial board member, no, sa the same district sang 2004. Okay. Anong nagduso sa imo? Ini mahambal nato ng nagapanalay gid sa mga kaduguan sa mga yulo. Ati, of course, hindi man na nato na deny no, na nakamuklat makita temprano na sa atong pagpangabuhi sa pagpangaserbisyo sa pumuluyo, no. Ikadua, naging abogado kita, no, of course, bilang isa ka abogado, madamo man kita sa mga pro bono cases at that particular time, no. So makita mo man no, there is that avenue to further serve the people, no. So nag-decide kita at that particular time, no, nga masulod man sa politika. Ang patag sang politika, sir, paano ini siya naka-inspire or paano man siya naka-change sang kabuhi nimo bisan paano? Well, kabalo man kita no kung ano kabudlay ang buhi bilang isang politiko, no. You open your life to the public, no. May mga bagay man nga na una ma-enjoy mo pa, no. Foremost among which, of course, ginashare mo ng pangabuhi mo sa bugos ni mo nga constituency, no. So, on a positive note, no, of course, kung makabulig ka sa pumuluyo, no, hindi mo na mabayran no, kay wala na yan sa kantidad ang pagbulig naton sa pumuluyo. So, ina nga bagay, no, amo nang magsiling naton nga inang feeling mo, Pino, nga nakabulig kita sa isang katao, amo nang nagatulod sa kanaman. Kung ikaw, sir, members ang sangguniang padalawigan, ang ganaserbihan nimo is ang inyo man nga distrito, daw wala man ni so far sang kinalain kung ikaw man ng representative sang Quinto Distrito sa Kamara de Representantes. But syempre, masabugat din imo nga responsibilidad and more beneficial kung ikaw ang tiglawas na gadya sang legislative district sa aton nga Kamara. You're correct, no? Basically, it's the same constituency. 5 ka banwa kag isa ka syudad. But of course, you will have the further opportunity, no, sa legislative process sa lawmaking. You will now have the chance, no, nga hindi na ngamang imo distrito mga benepisyo, kundi pagkabilugan pananglitan makadihon kita sa layi nga makapabor sa pangkabilugan labi na gid sa sa iban man nga mga lugar. Dira, sir, sa 5th District, Subong Bay, from 2022 to 2025, sino mga himata ni mo nga kadungan mo, Abi, magaserbe sa gobyerno? Subong dira, no? Of course, related ako siguro sa halos kada banwa may itas mga paryente, no? Pero but we belong to different political parties, no? As a matter of fact, no? Balo kamo as galawig ng tinion, no, ng ang alyansa nagalain na, no. So halos na nga banwa, no, may paryente kita nga nag-serve sa Imamaylan, Binalbagan, Hinigaran, 5 towns, Padilla as well as sa Binalbagan. Pero lain-lain man, no, lain-lain man partido, lain-lain man political alliances. Diri sa aton sa may Negros Occidental, hindi gadya mo na siling yung pertegid balang pag-isahay sa mga magpamilya. Anong bentaha, Sir Abic, kung magpalaryante ka mo sa isa ka distrito? At the end of the day, siguro, Bombo Early, no, ang talaksan ang ihatag natin sa pumuluyo, no. Of course, may advantage if you carry the name, no, kasi sa recall process, no, maging mahapos, no. But at the end, ako nagapati kung at the end of the day, ang talaksan niya sa imong performance level nimo, no. Ano bala nabulig nimo, ano na ubra nimo sang naliligan nga mga tinuig, amo na yang dapat talaksan, no. Hindi ya dapat ang apelyido man sa isa ka tawo. So buong sir, bilang miyembro na sang 19th Congress magsugod next few months, ang inyong obligasyon magdihon sa mga legislative measure and sa 18th Congress sa wala gid nakalampuwa sa gining hagna against political dynasty. So buong anong imo nga ginanticipate, Congressman Yulo, sir? Well, of course, no, isa inakakwan kay nakadako nga panghangkat sa 19th Congress, no. Nabasa man naton ang report, no, almost 20% sang membro sang kamara or sang political system naton, no, or political dynasties, no. So dako ina nga panghangkat, no. It would have been far better, no, if it had been first inserted sa constitution at that particular time, no. Subong po ng taon nimo ang enabling law sila magahalin sa Kongreso. Correct. Kaya hindi nakabotang man sa ato na constitution pero as may be defined by law siya, sir. So kinanglanon gyapon may pasargid kamo yang hagna to be signed by the President into law. That is correct. Although ako on a personal note, no, sa observation na nakon, subong diri na mo na makita naman nimo, no. May mga mag-utod na gani mismo nga nagakinuntranay sa politika, no. As nagalakat kamo sa tinuig, no.
mismo na lang mismo sa pamilya ninyo gani naga-break up na not because of any reason, no? Duwa lang, politika lang o problema sa no, sa mana, no? So mo na mga popo nato niya pa. So I think just like so una bala damo pagkita sa dagko nga duta through the years, no. It will transform by itself, no. So madamo naman nga mga dynasties nga natumba, no. So ang makita mo gid nga sa nasiling na nasyon at the end of the day, no, ang talaksan sa pumuluyo dapat, no, kung ano bala ang naobra sang isa man katao o isa man kapamilya. Finally, Congressman Yulo, sir, ikaw sa nasiling mo na gani, directly sa inyong pamilya sa third generation ka nang nagsulod sa politika. Di nang mas mabugat para sa inyo or mas dako abe ang benepisyo or a disadvantage sa pamuno ninyo dira sa may Quinto Distrito? Of course, no. Advantage mo na in terms of recall, no. Advantage mo na in terms may ara niya sang pinuligan sa unang mga mga forebears, no, nga tugtog subong nagapanalaytay pa na, no. But sa nasiling ko na sa kada eleksyon niya para makasurvive kayo to make it a point nga ang imo yang ang imo yang nagliligan ng imobrahan amo dapat imobrahon kay kung magasalig lang kita sa ngalan naton di kabalo man kita nga sa subong nga tinion bag-o na nga henerasyon, no, mas maalam ang pagid ang aton nga pumuluyo brought about by influence of social media, no, ang educational attainment sa atong pumuluyo as higher than the past, no. So dako nga bagay, no, nga dapat imo ya alungan man ang ngalan pagi sa maayo nga performance sang tilion nga ikaw naga-service pumuluyo. Pero kung ikaw sir ang pamangkoton, kung mayraman gid sa mga magapangisog nga members ng Kamara nga magaduso sini tubtob sa diin abing degree of affinity or consanguinity ang pwede ma-allow in your own personal opinion sa pagpadalagan sa same town or same district? Isa yung nakabagay nga we need to define kung ano nga level sa consanguinity or affinity, no. Kaya sila siling ko na, no, subong gani may ara na nga may ara na gani nga sa second degree of consanguinity lang naga-ilinaway na. No, so ang pag-define sa level, no, kung whether you put up with the national and local election, no, nga officers nga dapat itangan mo sang natural nga nga barrier. Isa ka bagay siguro nga dapat pagadalman naton sa pagtuon. With this Congressman na elect Dino Yulo, thank you so much for joining us sa mga aga. Good luck sa imong trabaho, sir. Madamo mga salamat si mo Bobo Erlina. Hope nga sa in the future, no, makabuligay kita para sa pumuluyo sa Quinto District. Madamo nga salamat kag mayong agad. Madamo nga salamat kay 5th District Congressman elect Dino Yulo. Nagalutos sa kay incumbent Congresswoman Marilu Arroyo and nagasumpa naman kahapon sa atubang ni Mayor ni Governor Bong Lacson. Isa man sa mga old face sa mga re-electionist nagasugod sa patagal sa politika sa tuig 2004 bilang tiglawas sa Quinto Distrito sa aton ng sangguni ang Panlalawigan. So, pipila pa lamang inibanwa sa mga official sa naton nga nabilong sa mga political clan diri sa Maya Negros Occidental. Kahit kung isipon na tagidman ang ining sitwasyon naton sa politika kung sino man lang gitod ang nakapungko na bala nga miyembro or magpamilya sa muna yung tuig pagkatapos ang termino ti may magabulos naman. Nga somehow mayara man sang benepisyo kung ang ining pamilya tinaga-perform lang sa husto kay sa ining consistency bala sa consistency sang pagdumala nila at least makita naton nga mayara sa mihura. Ay kung kaysa kung hindi man niya sila magkapartido o kung hindi man maghimata abo nang ang tradisyon naton manong ko isa ni tagid bala madula nga pamatasan na sa mga Pilipino hala kung sino na to gani natapos ang administrasyon o kayo na naman to anong pwede nga mapasaka nato ni nga kaso man ini nga proyekto way pa natapos natapos ang iyang termino ini tala na ya way kuan na bala baliwala na lang bala pasapayan na lang or kung mo na yung patindog, infrastructure, city hall, or kung ano man nadara nga proyekto,
Pangitaan na naman to isang problema na naman. Anong pwede na di pasaka? Overpricing, kung ano pa ginada, malversation. Take one kaysa, hindi kita maka-move on. Hindi kita maka-move on, kaya ang current nga administration, sagad pa to kabalik na nag-move backward kita bala. Imbes nga ma-forward ang aton taning nga direksyon, kung sino naman to ang pwede mapasabat sa previous administration, hindi laban na siya gani locally. Pero pasaka naman sa aton nga mga national nga mga officials. Kasi na pong nga presidente sa mong, kot-koto na naman tong pwede nga mga mapasaka nga kaso sa kay former president. Kung sino naman tong former naman nga secretary sa mga ahensya sa gobyerno, wala pangitaan na naman to kung ano na naman nga mga problema. Pera ganin na yung kung ang ginbusla niya yung administration, amo na nagpatindog sa City Hall bala, no? Hindi gani sang government center, hindi na sa mga opisina, dara. Kaya nga ang pride gid bala sa mga iba naton nga mga opisyales. Ilang ko na mga opisina, dali lang ko yagapon sa old kaya hindi na ginadinalok naton bala ang kredito para sa previous nga administration, kay gusto man sang nagapungko o kung sa magabulos o kung sang incoming nga siya man niya ang dayawon. Kalain bala sa musa nga mamatasa, no? Hindi ka gid sila iya maka-focus ya kung ano gadyang imo yang nga target, ano lang gadyang goal mo. Kaya nga kung ano to ganing inimuan sang isa, anong inimuan to sang previous administration, hindi mo niya pag-recognize, hindi mo niya pag-acknowledge nga iya ina himakasan, although ginaklaro ta, ginagin patindog kalin sa taxa sa kung buwis sa internal revenue allotment kag sa budget sang inyong LGU, hindi man na gasto to sang imo nga ginbuslan nga iyan lang gin individual nga gasto. Kaya hindi mo abiya pagkilalahon yaman. Hindi mo nga dinalok mo ginabiya sa iya, mahimo ka naman yan sang imo man kung kaysa. Imbes nga makapayo tani nga mga proyekto kag programa para sa mga constituents, hala amo man kada piog nga pintal. Pero sa mga naglatabo na sa aton, nagligad diri sa may syudad sa Macolod, imbis nga bintaha kag advantage na tani para sa mga pumuluyo, since hindi niya to yung kandidato, hindi niya to kalyado, o kung mag-mortal enemy gid sila, amo man nga pintal kag inang ginapunggan. Amo nang kung na kayo sa makita naton, kung maayo man lang ang performance ng mga nga pamilya, this is our takeaway, there is a discussion ta. Kung maayo man lang ang performance ng mga nga pamilya, at the end of the day, ang desisyon naragid sa mga pumuluyo Kaya man wala man sang layi, nga nag-prohibit o kung nag-define, sa sinuwang hindi pwede nga makapadalagan sa isa lang ya kapamilya. So amo ni ang essence o kung ang espiritu sa demokrasya sa aton pungsod, nga ang gahom ara gidya sa mga pumuluyo. Regardless kung utod man na siya, kung magulang, manghod, hinablos, o kung lolo, lola, kaya mo na yung subong niya mo. Ang Mayor Iloy, ang Mayor Amay, ang Vice Mayor Bata, o kanang Vice Mayor Asawa, o kanang Vice Mayor Bana, Vice Mayor Hinablos, o kung lulo kag apo mag-upod, o kung upod, adungan sila nga nag-serve. Kaya kung nakaisa, bentahan man nga ang preview sa bitong administration, ang local chief executive, ang himata man. Kag ang magabulos, membro man sang pamilya niya. Kaya kung nakaisa, hindi ganda naton siya malipod manigar ang politika, dalok. Tama ka, dalok, selfish sang politika. Magluwas na niya diraya sa mga balimbing, gijaya kaga, tiwag sa may bentaha man ang balimbing, kaya kung ang imoto yung agin suportahan to na pierde, lang kan hindi ka mag-kooperara sa subong yung nagdaog. However, disadvantage naman siya, kung hindi nga pamilya, do wala man na mahinimuan, o kung wala gijamay na patindog ka doon ang mga proyekto. Pero doon sila, doon nagabanggaranon sila.
for sure, tanan makarelate man sini kag batalong maobserbahan ni manan ninyo sa inyo dira tagsa ka mga LGU. Pero kung magreklamo ka ini nga pamilya wala man sila laman ang manggaranon kag wala man gyapon proyekto. Pero ikaw nga butante sang time election ginbuto mo man. That is why nga siya nagdaog. Ti karon mareklamo ka doon why nagadaya sang iban? Why nagadaya sang iban? Kamo na lang gidya nga magpamilya. Bisan isa lang na mo boto. Pero why ka nagpadala-dala, for example, nandiyan padako-dako na nga sa mga tagay mo. Amo na gidala uman manaton tani kita nga mga Pilipino, magkampyo man bala nga aton nga pamatasan. Ini suling yang isa to 2,000 ginatag ato ang nagban nang ginatag sa imo 1.5 dito kaya sa 2,000 maskin nagakama para sa imo hindi man nagyapon tani nagakaangay. Galing kati bidding ang kuwaning ita naton sa mong auction. So basta bala, pataas-taas. Kung bilang nga, tagto sa nga nga kandidato. Tinasun pagaligpag sa pila ka tinuig, nagreklamo ka nga, why manimihura ni. Sila, law manigyapon ang performance nila. Pero ginbuto mo man. Timang ko tang bingin mong kaugaling mo, ginbuto mo man, tinasun, subong mareklamo ka. Kung para sa imo, hindi man ang performer, o kung gamay man lang inimuan niya, although nga ting syudad ninyo, kung banwada ko, dako ang inyo sa nimpondo, nga pwede gad sila dira makadihon sang manaming nga proyekto kag programa para sa inyo, kag may lain dira nga apilyado nga magabunggo, amutong butuhon mo, kay at least, bisa na paano, matilawan na naman kung ano man ang iyang mahimo o ano man ang iyang ibuga. Ano man ibalang ibuga niya. Nilang ibuga yung bad era. Ano yung ibuga niya sa inyo yan tagsa ka mga LGU na dira. Because pwede kita makareklamo nga political clan na sila lang na dira. Mula na yung apelyado, alin sa pagka-governor, dugay-dugay, nag-vice. Pagkatapos termino to, balikay na naman na sila, may luhanay na naman sila. Then congressman, naog naman sa pagka-congressman, dugay-dugay, nag-board member na naman nag-mayor, nag-kuan na dira. Diba na ganun siya manubo, pag ganyang iya position, importante lang ganyang makabalik lang ganyang sa pwesto. Kating ibante, hindi man naton siya malipod, manigar, parang nga buhian na Manila, mo. Pero, ang power, kung bala panugutan nato ng political dynasty o kung hindi, yaragyapon sa mga Pilipino. Yaragyapon sa mga botante. Sa mga pumuluyo sa inyo dara nga banwa o kung sa inyo nga probinsya, kay man, sa nasiling tana, wala ba siya ng COMELEC nga amon nga kandidato, kay sinsang iyang nga lulo, nagpadalagan gobernador, hindi ang apo, hindi na ni pwede kapadalagan. O kung ang banda, mayor sa nga mo nga banwa, ang asawa, sini ka pwede. Ikaw nga bata, sini ka pwede. Wala sa nga mo sa nga basihan ang Commission on Elections. At the end of the day, respetuhon naton kung ano ang tingog sang kadaman, kung ano ang desisyon sang mga pumuluyo, kung nakita naton nga maayo man lang kooperahan ta. Pero, it does not mean nga kung nag-kooperar na kita, kag ginarespeto naton kung sino dira ang majority, mahipos sa malang kita kumayara sa lawayon. Good luck sa aton na sining mga news sa mga officials magapungko sa Hunyo 30. Kung ang inyo dira nga kandidato way nagdaog, kabay pangindi na ninyo pag-wish ill sila kay do nagapabug at pagid. Pangamuyuan na lang naton nga ang ilang nga pagdumala para sa katawhan, para sa kaayuhan sa nga tanan, because at the end of the day sila ang servant naton. Hindi nga kita magaserbe sa ila. Kung may nakita, kita dara nga doon hindi nagkakaangayaw. Talagang man nga doon mga bibi, kita nga mga bulag, mga gurami, hindi kita magareklamo. 4 minutos banwa ang nabilin. Antay sa ngalasan wabal sa aga. Pagbalik naton, ang istoryanta ang ining ginadulso mandatory military service para sa mga Pilipino. Mga kabombo,
Ibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sa agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report ng Alason Weather Saga. Pabalikan na dahil sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Ang grupo sa mga manunod syempre may tagsaman na ka mga ekspektasyon para sa kay presumptive Vice President Mayor Sara Duterte kadungan sa ginapaabot ang pagpunggo niya bilang miyembro o kon tiglawas Secretary sa Department of Education. Sang nagparayon pa ang campaign period para sa mga kandidato sa 2022 elections, si Davao City Mayor Sara Duterte nagpahayag nga iya nga igaduso ang pagpatuman sang mandatory military service sa tanan nga mga Pilipino pagtapak sa edad nga 18 kung siya ang magadaog bilang Vice Presidente. Mandatory military service ang ginaduso ni Mayor Sara Duterte kung siya ang magapungko o kung magadaog nga Vice Presidente and subong siya na ang aton nga presumptive Vice President pending the proclamation sang Commission on Elections. Sa pahayag ni Mayor Duterte sang Enero 19, 2022, gamiton niya ang iyang opisina, ang Office of the Vice President, agad nga istoryahon ang miyembro sang Kongreso, kag ang Senado o kanang lower house, kag ang Senado, para nga mangin mandatory, mapasar sila sang hagna, permahan sang Presidente bilang layi, nga maghahatag o kon mangin mandatory ang military service sa tanan nga mga 18 years old. Lalaki ka man o kon babayi, mandatory na sa pungsod naton. Kay kaangay sa mga pungsod just like South Korea and Israel, iban pang mga pungsod naga-require naman sa ilang citizens madugay na nga mag-perform sang military service.
ginaklaro naton banwa, ang mandatory military service is different from Reserve Officers Training Corps o kon ROTC. Sa liwat, lain ang mandatory military service kung ikumparar or lain ang mandatory military service sa ROTC o kon sa Reserve Officers Training Corps. Kay sa mandatory military service, ang ining mga individual o kon mga Pilipino nga mag-aabot pagtapak mo sa edad nga 18, ini compulsory. Hindi ka pwede nga makaindi. Okay? Hindi ka pwede nga makaindi because ini ang compulsory magahatag ka sang serbisyo hindi lamang sa sulod sang pilalang niya ka mga binulan. Kayang ROTC, te kalabanan, yara sa first year, kung ara ka sa kolehiyo. Ang mandatory military service, it will not last for just 1 weekend, o kanisa ka semana, o kanisa ka bulan, o kanisa ka semester, but magahatag sang serbisyo sa Armed Forces of the Philippines. Siyempre mapaydalom ka na sa training, kag maeksperiensyahan mo gid kung ano gid ya ang pagkamiyembro, ano gid ya ang kabuhi sang Armed Forces of the Philippines. Ang ginaduso ni Presumptive Vice President Sara Duterte, lain ini sa ginaduso sang iya amay, Presidente Rodrigo Duterte, nga i-revive ang Mandatory Reserve Officers Training Corps sang siya ang nagapungko bilang presidente sang tuig 2016. Naibaluan na ton tuig 2002. Nangin optional na lang ang ROTC bilang isa sa 3 naton ka mga National Service Training Program courses para sa mga estudyante nga yara sa kolehiyo. Kay ginpasar ang National Service Training Program Act of 2001. National Service Training Program Act of 2001 matapos nga pinatay si ROTC Officer Mark Chua dito sa University of Santo Tomas. Nga si Chua nasapuan nga nagkalutaw-lutaw sa Pasig River, ginbaklid, potos sang packing tape. Kagin ginpotos pagid siya sa carpet. Sang March 2001, that is why nga kung sa una ginapreparar na mga estudyante pinaagi sa CAT sa high school 2002, wala na sang sining nga subject o kung wala na sang CAT sa high school. And nangin optional naman ang ROTC, depende sa imo. It's either ang imo nga kwaon as your NSTP is ROTC or ma-CWTS ikaw. So, wala na to ang ining ROTC para sa mga first year o kung saan mo man na matapos, pwede kalabanan, dapat matapos mo gid siya sa first year nimo. Ang ginaduso naman niya subong, matiner ka gidapat, matrain ka as kumbaga miyembro abidra sang Armed Forces of the Philippines, mayara ka sang subsidy. Mayara ka sang allowance nga batunon sa gobyerno or halin sa gobyerno, and you will be asked to serve the country bilang miyembro sang Armed Forces of the Philippines. It's either 1 year or maximum na gidari banwa amo ni ang 2 years. 2 years mandatory military service, babayi ka man o kon lalaki ikaw. Anong pahayag ka rin sa Commission on Human Rights? At the same time, mabanwa sang 3rd Infantry Spearhead Division sa piyak kaninya, Bomokar May Defensor. Sa report, come in. Yes, Bombarlina, paborderi ang human rights o ng Commission on Human Rights ang head si Romeo
Valdevarona, Bombo Arlino sa ini nga ginapatigayon o kun iga-continue ang ROTC kagang CAT sa high school and then sa college, Bombo Arlino. Kay ini dako man nga development sa mga estudyante, Bombo Arlin. Tiining mga skills ini nila, magagwa man ang mga skills sa mga estudyante. At the same time, magamit gid ini nila yan, no? Ang ini nga mga trainings, hindi lang yan sa gera, Bombo Arlin, kundi ispati sa ila sini nga adlaw nila nga ginahimo, Bombo Arlin, no? So ini ang CAT nga ni Bombo Arlin ti sa high school iniya ginapatuman at iniya do ka mild lang iniya Bombo Arlin, no, nga ginapatuman sa mga high school students sa mga fourth year ini Preparatory na practice. sabi mo, Bombo Carl. Yes, mo gani, Bombo Arlin, no? So fourth year high school o ko ni grade 10 sa Subong Bombo Arlin, ati amo ni ang ila siniya nga ginapatuman gid linsang una. And then pagka first year college, amo ini ang ROTC. So may option diri ang aton sini nga mga estudyante Bombo Arlin sa mga universities, amo na ini, no. Kumbaga amo ini ang programa sa mga universities, mga state colleges, Bombo Arlin, amo ini ila sini nga program, mga ROTC, NSTP kag CWTS. So may araman Bombo Arlin nga gusto gid sa mga estudyante nga mag ROTC, so diri gina-practice, no, kumbaga training na ini sa aton sini nga mga estudyante, Bombo Arlin. So na lang ni, no, nadula lang ini bangod nga mayara. Sir Valdevarona sa ROTC na siya, no, Bombo Carl. Although Yes. medyo luanggid man sila, galing kay one sem lang, no, doon nalipat na ko sa college ko. One sem lang, no, Bombo Carl. Two sem. Hindi, bali duwa ka sem, Bombo Duwa Arlin, gid, no. Yes. 1 Sa year first- bale. So, Yes. kahit yung subong mapili ka lang niya mo. It's either sa ROTC ka or kung CWTS ka. Pero ti kalabanan, kung nababayi ka, CWTS na lang kita yan. Di ba? Bombo Carl. Minsan pag ganun mga Yes. lalaki, mas kina-prefer man ng CWTS. So, bali may option na kita. Yes. That Yes. is sa part sa ROTC. Sige, so yan natin karoon ng mandatory military service. But yung wala man diri sa may nakita, yung nga malain ang Commission on Human Rights. Yes, oo, wala man sang may nakita gid nga malain na Bombo Arlin, no, kay training iniya para sa mga kabataan, Bombo Arlin, from high school to college, ato sini mga teenagers, training ini sa mga kabataan. Ug galing gid do naglaylo lang ini Bombo Arlin bangod nga mayara sang natabo nga hazing. So okay gid ini siya i-practice, Bombo Arlin, basta wala lang sang hazing nga ginatawag, Bombo Arlin. Kay previous years, no, madamo kita sa mga nabatian nga mayara sang mga nagkalamatay bangod sa hazing, Bombo Arlin, no. So amo ni ang ginapangabay nga nagapatiw sila nga through hazing, matakos nila kumbaga kung ano kaisog ang kadete. Yes. Bombo Carl, or matakos sa dira kung ano mo ka pugong imo nga hibi. Yes, sakto gid. Kating iba na dira wala na sa nagahibi pero nagakalipong. Yes, amo na. At the same time, ang camaraderie, sila nagapati nga mas mabakod pagid kung mayara sang binakulay nga nagakatabo. Pero mas nami pagit siguro ya Bombo Arlin nga kung hanaso na lang gid ang aton sini nga mga estudyante sa ila sini nga pag-practice, no, bilang isa ka kumbaga Bombo Arlin, do sundalo naman gid ya Bombo Arlin, no, o ko na police o ko na sa ka-military gid Bombo Arlin nga pag-practice para at least nga madala nila ya, no, nga ini nga training nga hindi kaya ipatudlo nato ng mga pinabala Bombo Arlin ng bakulon o kung na ano pa dira ang ipahimo sa mga ipadol, Bombo Arlin. So amo niya ang rason ko nga mayara gid sang iban nga tini Bombo Arlin ang paggamit sini sa nga paddle o kung ng paghazing sa mga naga-training. So hindi niya advisable o kung illegal ini nga hilimuon, Bombo Arlin, madamo na gid yan, no, sa mga nabiktima. So gusto tani ni Sir Romeo Valdevarona, no, basta ipatuman basta wala lang sang hazing nga gakatabo, Bombo Arlin. Okay. Bombo Arlin, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Romeo Valdevarona, head sa CHR. Mga na nakatuig sa mga ginabalita nga ibalik ang Reserve Officer Training Corps sa college level kag
ng Citizens Army Training High School. In fact, wala gani ina madula nga mga training sa iban ng mga colleges and universities diri sa Negros Occidental ag sa iban nga mga colleges and universities in some provinces all throughout the country. Kag diri sa Negros Occidental sa ako na ibaluan ang Los Negros College, ang Central Philippines State University dito sa may Kabangkalan nga area, Fellowship Baptist College, kag ang Samsi, may ara pagyapon nga mga ROTC. So iban nga mga private schools and universities diri sa Negros, in-STT sila. Ang isyu sa pagbalik sang ROTC na mangin mandatory na ini as a requirement for graduation. Actually, kung ng taon naton, ako graduate ako sa Reserve Officer Training Corps. 2 years na mag-undergo ka sa training. Ma-start ka sa first year mo sa college, kag matapos ma-second year ka. So it's a 2-year nga training nga mag-undergo ka every Saturday. So mangin mandatory lang kung may kasuguan kita nga ipasar ang atong gobyerno or directives from the Office of the President directing the Department of Education ang CHED to restore or to return the ROTC and the Citizens Army Training sa mga high schools naton kagaya colleges and universities all throughout the country. Ako pabor ako sina pagbalik sa ROTC. Although nga madamo man sang hindi gusto nga ibalik ang ROTC, but this is my personal nga paglantaw. Kaya ako bilang isa ka human rights officer, madugay na ako nga human rights officer, notice ko sa aton nga mga lamaro nga mga kabataan na madamo na dapat matun-an sila sa training. Kaya hindi man lang military training ang ginatudlo sa ROTC kan sa CAT, including nga human rights nga subjects ginatudlo ang DMRC, Good Manners and Right Conduct, pinatudlo man sa ROTC. Kaya nangin isa ko ka tactical officer man sa una, na yara ako sa 605th connected nga nagatudlo. In fact, nangin issue sa akon sa una, na nagabayo ako sang sang army on Saturday. Ay tungod nga reserve officer man ako, hindi ko yang ay tungod nga human rights officer ako, hindi na ko yung kabayo sang army. I am a reservist. So amoy na nga ako bilang isa ka reserve officer, mas dako ang mag-gain sa aton mga kabataan sa preparation nila sa adulthood nila ag sa panahon nga mangin professional na sila. Mangin isa sila ka responsable, disiplinado, maka-endure sila sa mga kabudlayan na gina-endure sa mga ROTC kan CAT nga mga estudyante. So, part kina sa training, discipline, love of country, patriotism, respect for human rights. Isa sa mga gina-inculcate natin sa mga cadete natin sa ROTC at sa CAT. Actually, nakuntat lang ang ROTC at ang mga CAT tungkol sa mga hising incidents ang nagliligat pa ng mga tinuig. Yes. Na even sa University of St. Lasal, may ara naging pakaon sila sa mga leftovers bala. Hindi naman na dapat ipahibo mo sa initiation. Kag isa may anti-hazing law kita. So dapat kung ibalik na ang ROTC, may ara na mga safety na mechanism. May ara dapat na sa admission for officership during the training, with the actual training, nga magmarcha kada, report kada, pagdak ka sang training, pagdak ka sang lecture. Dapat may ara nga monitoring. Dapat i-concretize sang CHED, sang DepEd, with the cooperation sang military, sang Armed Forces of the Philippines. Dapat idugangan siguro nung may ara nga the committee nga nag-monitor sa pagkandak sina nga training, nag-participate ang school, ang administration ng school, may mga presence na dapat most and all of the time dapat i-conduct in such a way
Wala sang human rights violation, wala sang hazing. No? In fact, preparation lang ina for admission sa officership. Wala man na iya kung kaditi man na ikaw nga magmarsa ka lang dat, ang background mo lang dati, uniforme mo abi, no? Combat boots, no? Ang uniform mo sa training. Sa NSTT may ara man na ng mga requirements. No? So, I am in favor nga ibalik naton ang trainees, ROTC sa colleges and even to the extent sa Citizens Army training sa high school. No? Dapat wala hazing. Dapat isiguruhon ina sang eskwelahan sang armed forces ang army abi kun army kay sa ROTC may ara nga Air Force mo, may ara nga Navy, may ara nga Army. Dapat na 100% na protected ang mga estudyante against hazing kag maltreatment. So isa ina nga dapat i-embrace ng school administration kag sang armed forces in the Philippines in the conduct of ROTC training as a prerequisite na training for graduation in college and also in high school. Okay, Mamo Carla. Yes, Ma'am Arlene. Although, maski na pagani diri sa military service, siguro man nga dapat wala man sang hazing. Kay man, bisan pagani sa mga kadete bala sa Philippine Military Academy, may mga nagareklamo gyapon kag may mga nagakapatay. No? Yes. Bombo Carl nga amo ni galing ginahimo sila mga ginasulok-sulok ka, may ginakatuan na ka sa si area kag didto kaya ka siguhon. Tikon na kaysa hindi makaya na sang lawas ang kadete nagakapatay. Yes, sa magigani Bombarlin, no? So previous month or year lang Bombarlin, may ara sang reported no nga napatay ang isa ka kadete Bombarlin abangod sang pagpangkastigo man no. So amo ni ang ginasigurado gid Bombarlin if in case no nga mabalik ang RTC o sa 80 wala lang sang hazing no o kon ang hindi maayo nga hilimuon bala Bombarlin. So ini naman niya sa military service Bombarlin, sa subong wala pa giniya sang batas gid Bombarlin no. Ano pa lang ini nang sugilan nun pa lang ini Bombarlin, pero if in case no tihulaton sang katapos sang Army Bombarlin kung ano ang mga rules and regulations nga pag sundon kung yara na sa batas ang ining military service Bombarlin. So ang kinalain sinisang viewer, good morning Ma'am Erlyn, mangkot lang, how about sa mga out of school youth nga mga kabataan, mandatory man sa ila military training pag reach nila sa 18. There is depende na siya Sir Untoy, mahilom. Depende na siya Sir sa dihon nga aghagna o kon legislative measure avis ang Kongreso. Kung nakabutangan dira nga all male and females nga makaabot kamo pagtapak ninyo sa edad nga 18, masulod kamo sa AFP or marender dapat sa military service. So bisan out of school youth ka, amo ginaya ang matabo kati wala sang pili mo all. Pareho sa iban nga mga countries sa bala Bombo Carl, may gid na sila sang ginatawag nga military conscription. But silingon, mandatory i-enlist ang mga citizens nila for military service. Laban na ginadara isa ka tuig and may mga countries nga ginakwa nila bala gina-conscript nila both ginaya babayi or babayi kag lalaki. Pero may iban naman nga mga countries nga lalaki lang ya bumukar. For example, ang Norway, Sweden, North Korea, Israel, gina-conscript na nila both men and women. So magluwas lang ya kung mayra ka bala do mental disorder bala no bumukal or hindi abe nila kaya or because sa mga religious nga pagpati, so may mga exemption man yan dara. Pero kung nabutang dara sa hagna nga igapasar sang Kongreso, tanan gidya wala pili. Regardless man na kung naga-eskwela ka man o kung why kaya naga-eskwela, out of school youth ka for example, pero pag edad mo ya 18, masulod ka gid sa military service. Yes. Lain naman nila sa ROTC. Kaya ang ROTC kung naga-eskwela ka lang yan mo, hindi ka maka-graduate,
sa college kung wala ka naka NSTP Bomocard. It's either sa ROTC Yes. or CWTS. Tiyaga na doon ni Mayor Sara kung siya mangin Vice President kung inaaprobahan sang Kongreso mandatory military service. Ano naman ang Yes. bentaha? Abi ko na mo siling diri sang third ID, Bomocard. Yes, Bombo Early, no? So, mas okay gid ini Bombo Early, no? Kung mayara sa nga military service, at least makaserve man ini sila sa aton sini nga country, Bombo Early, kag at least ma-develop man ang ila sini nga ako na mapreparar ang ila sini nga mga kaugalingon, Bombo Early, if in case nga wala taman ginapangayo, mayara sa mga gerabi nga mga dalagko nga mag-aabot diri, at least sa Bombo Early na mayara sa mga reserve pagid bala nga magabulig, and then depende man ini Bombarlin sa skills sang mga kabataan, no? Kung diin ini sila maayo. Abutang tabi Bombarlin na arabi sa ilay nga line bi ang doktor, no? So pwede sa gihapon nga makaserve ini sila, pero ara sila sa inline sila sa pagbulong, no? Hatag bisang mga advices sa mga pumuluyo be, mag-check up do mga muna Bombarlin, mga kung ara sila kung mga nurse sila be, kung for example ang ila sila ginakuha nga course being sa college of Berlin nurse. So pwede ini nila magamit sa pag serve Bombo Erlin kung IT naman niya. Kung IT wala. Yes. Bombo Carl. Kung IT ka naman, kahit kinanglanon gid nila sa communication sa mga command centers nga naan, kinanglanon gid dira mga techie gid nga mga tawo. Yes. Individual. So pwede ka gid dira. Kung gusto mo man niya sa Philippine Army ka, tididto ka man. Philippine Marines, Philippine Air Force, or sa Philippine Navy ka, pwede gid. Yes, pwede gid Bombarlin. Basta kaya mo, ara gid sa imo sini ang skills mo gid ina Bombarlin. So magadepende kung ano ang imo sini nga mangin skills Bombarlin. Subong hindi pa gid ma-finalize sa gid Bombarlin, ay wala pa mini na isa batas, kag wala pa gid sa mga mga pagsulundan kung ano gid ini ang military diri sa Pilipinas, kay sa pagkabalo naton niya sa area sa South Korea, Bombarlin, ang ini tag 2 years ang ila sini nga pag-serve Bombarlin, nag-serve gid ini sila, nag-intra ini sila sa mga gera, kung ano dira ang ila sini nga mga activities sa Bombarlin. So sa time biyang kinanglano na bala, for example, may mga external aggressors or mga managsakop bala pero sa natabo subong sa Ukraine, Bomocard, napuslan gid nila because ang Ukraine mayara sila mga reserve force na yamo, mayara sang mandatory military service. Yes. So na ano na nga daan bala na inculcate na bala sa paminsaron sa mga pumuluyo ang pagpalangga sa ilang pungsod kay kun mayara iya sang gera or mga nagasakop, willing kag handa ina sila yang mag-away. Yes, sakto gid Bombarlin, no? Kay handa na gid ang ila niya nga kaugalingon. Bangod nga mayara sila sang training nga naagyan, kag nag-serve ini sila as a military service. Kung nag-serve ini sila sa military service Bombarlin. So preparado ini sila ya. Israel gani kay kundi karamo na ya may mga Hamas bala kag mga sa Palestine bala nga nagagera sa Israel, Bomocard. Hindi mo na mapierde ng Israel because magluwas nga daan nga naga-invest sila sa ilang militar, sa ilang military infrastructure and tanan nga mga assets nila. Mas lawig pagid dito ang compulsory military service. Mga babaye kag lalaki nila yan nagasulod sa military service. Nagalawig duha gid gani katuig kag 6 ka bulan. 2 years and 6 months for men and 2 years para sa mga babayi. Iba na gani diri nag-extend pagid sa Israel mo. Imbes nga 2 years and 6 months, ginahimo nila 2 years and 10 months. So mana Bombarlin nga dito amo inaiya sa ila, no? So diri kay wala pa man. So bantayan tani Bombarlin kung ano magid ang mangin na desisyon Bombarlin, no? Kag ang kinalain diri kay ang ROTC program inaiya sang eskwelahan, ang military service ti kumbaga reality na gid Bombarlin. So may ano man diri na kay subongo kun kaysa bala ni naton bala mahatagan sa talupangod da mga kabataan, Bomocard. Bisan isa ka hero kun kaysa may bata gid ang duway na siya gani kilala.
Pero pamangkot tabla sa mga heroes na no, bumuwarod sa Mobile Legends. Yes. Heroes na no. Sa ulado. Tanan nga mga heroes sa Mobile Legends sa ulado na nila. Pero kung pamangkoton mo kilala mas si Jose Rizal na gid na ha. Makalipatan pa bala. So Yes. maybe high time na ini para kinanglanon ni naton ma-instill sa aton ng disiplina ang pagpalangga sa aton nga pungsod, patriotism and nationalism. Yes. Yes, Bomberlin. So, pamatian wala nato, no? Ang nga pahayag na rin ni Captain Kim Apito. Well, una po sa lahat, ma'am, military service is wala pa naman po tayong kabuuang detalye about this batas, kung yung batas po ito. But this is a recommendation, a suggestion na magkaroon nga ng military service. Again, we still don't have any full details about this kasi hindi pa naman po ito magagawa kung hindi po kami nagkakamali. Kung ano man po yung magiging mandato ng aming higher headquarters ay susundin po namin yon. Kung ito man po ay katulad ng sa South Korea, alam naman po natin South Korea meron pong military service, ma'am, but sa part po natin, focus natin dito, nakikita kung ano yung magiging laman or ano yung magiging mandate sa atin pagdating sa military service. However, pag sinabi sa nating military service, ay ibig sabihin po ay magkakaroon ng taon or period yung isang citizen natin na mag-undergo ng serbisyo para po sa ilalim po ng ating kasundaluhan. Katulad nga po ng South Korea, ito po yung magiging malaking advantage sa atin dahil every citizen po ng ating bansa ay magkakaroon po ng military knowledge on how to defend our country and also in times of war and also in times of calamities dahil tinuturo din po dito yung tulad sa mga pag-rescue natin, tulad sa mga HADR natin, sa mga recovery efforts natin ay tinuturo din po sa military. So basically, it's an advantage for us dahil all our citizens will be prepared kapag nagkaroon po ng malaki ang gera. So ano po yung kinaiba po ng military service sa ROTC po? Well, ROTC po kasi, actually, meron pong one of the media is asking kung ibabalik daw yung ROTC. Pero actually, hindi po nawala yung ROTC, meron pa rin pong ROTC sa mga universities and colleges. Meron nga lang po choices yung mga estudyante. Alam po natin, meron tayong STP, CWPS, something like that na mga program. But still, may choice yung isang estudyante kung gusto niya mag-ROTC. At pinagkaiba naman po ng ROTC and military service is that ROTC is a program, under the curriculum of our academe, ng isang university and colleges. Minsan yung ROTC nila, minsan Air Force, minsan Navy, minsan Army, so depende po sa university yan. Pag military service naman po, I believe kung ipapareho po ito sa ibang bansa like in South Korea, magkakaroon ng a certain period, 1 year, 2 years na magsiservisyo po yung isang citizen natin under po ng Armed Forces of the Philippines. Pero yan po, siyempre, i-train sila. After silang i-train, magsiservisyo sila. I believe it also depend on the skills, Alam po, iaayos nila yung itong batas na ito kung magkakaroon man. It depend on the skills. So, nari, kayo magaling sa IT, magaling kay doktor, ikaw ay nurse, depende sa fields mo, Yes. Kung saan kaso pagdating doon sa pag-serve mo sa military. Wala pa po yung batas. We still don't have that law. We don't know how are we going to do with that law. Hindi naman po tayo mababatas. We will leave that up to our legislators that ating mga tagagawa ng batas, depende lang po sa kanila. But of course, I believe naman pag gagawin ito sa full sabihin natin recommendation and the full suggestion ng Armed Forces of the Philippines will be inputted into that, however, sabi nga natin, we're just state forces, we're the government forces and we're not the lawmakers. So it will depend on the lawmakers and how we're going to do that. I believe it will undergo scrutiny, it will undergo editing, it will undergo suggestion, it depends, Yes. But overall, it would help our country to have a citizen, prepared to any times of war or in times of calamity. Well, una po sa lahat, hindi po
tayo dapat mangamba or matakot. Ito, ang ibig lang po sa military service is that everybody or depende doon sa mandato o doon sa law, lahat tayo we train, and we serve ating armed forces, but it also depend on the skill na meron tayo. Yun naman po yung purpose nun. So, ito tayo mag-alala. This will help our country and para po ito sa bayan. Correct na Bombo Carl, man na dapat na diri sa nga kangawaan. Kaya I'm sure matala na man na sila dira sa mga exemption sa bala. Kung sino hindi pwede or sino lang niya ang exempted nga hindi lang niya magasulod sa military service. Kaya actually ang sa Israel ni ganito tawag din nila national service Bisan Israeli citizen ka or ang bata mo abi nagatrabaho nagaubra for example sa US. Pag abot niya sina 18, mapuli gina siya sa Israel, Bombo Carl, kag masulod gid sa military service. Magluwas lang ya kung daw hindi abi kaya. Sa mga athlete gani nila shorter service man ang ginahatag nila imbes nga 2 years okay na 1 year. Kaya ti mga atleta sila sang Israel mo. So depende ina ulaton lang naton kung ano ang mga provisions sang hagna nga i-file sa Kongreso and pirmahan sang presidente. Kahit kung mo nang kausa man yan ni presumptive Vice President Sara Duterte, I'm sure nga suportahan nila sang aton incoming president. Yes, sakto ginaabong Barley, no? Para at least nga ini ba lang ginabatuan naton sa illegal nga droga, kung war on drugs abong Barley, at least bala wala sa mga minor de edad o kung mga teenagers nga gaka-involved sa illegal drugs sa Bombarlin, at least bala masulod sila sini nga ulo man nga dapat nila mag-serve Bombarlin, dapat ini sila nga mangin na hero man Bombarlin. Amo gini kaya tekon sa bagay iba na gani nga mga kabataan na mo nga mga edad na bala gina sugat pasang kiloy nila sa kondin nga mga komputeran na Bombo-Carl gabi na nagahampang yapon. Amo gini pero may aras ang iban nga maginikanan Bombarlin nga hindi sugot, no? Ang ila sini nga suggestion is military training lang Bombarlin. Pero at least Bombarlin, no? Ang kabataan mahanas maging preparado man Bombarlin. Oo, kaya tiway man isang kanguro para sa kalainan sa mga youth maka-instill ni gani pag isang disiplina mo. Bombo-Carl. Kaya lain gidya yung daan ko na ara kaya sa training or na paidalom kaya sa training. At the same time, somehow the spirit balasang pakigbato mo. Para sa aton pungsod. So, nga dahil nga mapaktan ka ito nagatayada naman ng China sa West Philippine Sea. Kasi ini pagi man para pakita man aton sa iban nga mga pungsod. Nagaplano ka mo nga sa kupo na kami galiaari kami bato na kami. Kaya ta ni. Yung Armed Forces of the Philippines, pila na kami ka 14,000. We have reserve forces nga may ideya gidya ka nakaagi gidya training sa military. Sakto gid isa man na sa pagpabugal naton sa aton sini nga pungsod Pilipinas Bombarlin. Okay. Hindi na katagaling pwede kay pila ka na 35 ka na nga daan. Kalayo Bombarlin ba? So Bombarlin Bombarlin. Pila ka na subong? 20 plus, never mind Bombarlin. Ate ako gani 40 naman ko. Bobo, kani hindi na kita pwede kita naglapaw na kita. So, for example, maaprobahan ini sang may dapat na sa may sponsor or may author nga congressman or congresswoman. Kung maaprobahan na nila sa Kamara, mapasar man or ma-sponsor, may sponsor man dapat, may ma-author sa Senado. And then, kung pareho man lang ang version na nila, why na nasang bicameral. So, ipasaka na lang, i-forward sa, i-ratify na lang, i-forward sa opisina sa nga presidente kagapirmahan. And kung maprobahan ina sa subong nga tuig, kasi sa 2023 automatic na para sa mga magasulod, o kung makatapak na bala, pagtapak mo edad 18,
military service. Yes. So, amo lang ni aton nga bantayan na Bombarli, no, kung ano gid ang decision Bombarli. Sige. Base may mga magreklamo dira, 31 million na mga nagboto ni sa ila, Bombokal. Yes. I'm sure mga 31 million di ganun sila yung magreklamo. Yes, for sure, Bombo Arlene, no, kay before pa lang ya, wala pa sang election, nagwa na ini nga istorya Bombo Arlene nga in case nga magadaog amo ini ang iga patuman ang ini nga military service Bombo Arlene. Tekon ginhatagan ni sila sang suporta, suportahan man ang kung ano man ang mga ginaplano nila o kung ano man ang mga igapatuman nila. Kung ikaw man yawaya nagboto, ti amo ning gusto sang kadamaan. So, kung ano mga programa nila dira, kung nakita naton nga para man lang sa maayo, suportahan nato na Bomokal. Yes, kay ti para man na sa ato na Bombarli, no? Isa man kita sa gihapon nga ginaistaran, isa lang sa gihapon kapungsod Bombarli. Lain mga dan subong yang disiplina pagid bala-bala Bomokal. Yes. Especially sa mga ginikanan. Subong Yes. na gani makapatupa mga ginikanan basi kung si on mo lang kay basi magreklamo to kun din na naman to. Maged. Sang Sakto gid. ato nya ning bata kita ginatigan ani kita gani ya sang Balakol. Sang balakol ya kag sang bayabas kagi kana. Yes. Sakit na ya Bombarli. Oo, lain ganyang disiplina sang una ya Yes. pagpatak alas 12 pasado masiling tulog. Yes. One word lang na yan Bomokal, katulog kita dayon, di ba? Yes, sakto gid na Bombarli, hindi gid dapat makompleto ang ilog nga adlaw kung wala tulog sa hapon Bombarli. Subong niya, may naway ba ka ba yan may YouTube pa siya mo? YouTube ba na yung bala mama? YouTube ba na yung papa? Yeah. Yes. Tilain Hampang ang pa. ginang disiplina mo nang bantayan ginato ng mga kabataan kay kuna kaysa nagapati sila nga ang world nila isang kung anong katabo sa YouTube. Kaya Yes. mo man ang makita nila mo sometimes they turn violent kay kung ano sila bala Bomokal ng ginasunod nila kung ano dirang yara sa YouTube. Kaya kung hindi mo ma-monitor, abi nila, amo na yung kamaturan, amo na ng realidad mo. Yes, so, sakto gid. kung magasakitan na, yung diraya kagabi nastos, Okay lang. amo man ang ginapatihan nila nga gusto. Yes, sakto gina Bombarli, dapat maging vigilante man ang mga ginikanan kapit pa kumayara sa mga toddlers sa Bombarli, no? Mga nagasugod na gid nga mga hibalo gid bala sa nga insakto kag sa nga hindi Bombarli. Tingala ka lang guys, subong yung ang inablos mo kada 5 years old pa man ito nga video call na niya mo. Amo gid sakto gid. Panawag gani man gali kaya ang inablos kay kabalo na sang tanan sa cellphone. Yes, sakto gid Bombarli na kasagad na sa ila magpindot anong ila sini nga pagapindoton Bombarli. Pero kung mapadapatan mo gani man siling na yung isugid ta ka. Yes. Isa na sa may kasuro maganido, hindi na pwede makadisiplina gid si ma'am kay may sulugiran na sila. Yes. Unlike sang kitang gagmay, elementary, high school, anad kita yung nga ginabinting kita bla Bomokal ka di ka Yes. nga ginabinting kag gidya kag grabe gidya balaya nga disiplina. Ginampak sang stick. Oo, ginampak sang stick. Yes. Subong niya, hindi ka naganiwa kapatupak kay may sulugiran na sila which is may disbentaha man kay tilain ganyang disiplina. Yes, sakto gina Bombarli, no? Kundi ito nga kudo ka okay kita Bombarli at dito pa ni sila nagabayolente Bombarli, no? So mas maayo nga may disiplina. At least nga isa lang kahambal Bombarli makapamati kag mabinag-binag man nila ang insakto kag ang hindi. Sige, thank you kay Mama Carl. Bombarli na may nang report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Mama Carla May Defensor. Bantayan na nato na kay kung muning ginaduso ni Presumptive Vice President Sara Duterte, for sure makakuha ini sang suporta nagikan sa Kongreso and kung ano dira ang isa-isa nila bala sa mga provision nga regardless kung out of school youth ka man o kung nag-eskwela ka, pag abot mo sa edad nga 18 masulod na kagid sa military service or magaserbe sa Armed Forces of the Philippines. Depende na dira kung Philippine Army mo gusto o kung sa may Philippine Air Force o kung iban pang unit sa Armed Forces of the Philippines. Importante, wala lang padalaya base kung mayroon naman sa mga reklamo bala nga nagkakalamatay na naman.
Hindi gani mga naabuso bala sila physically kay perte ang bakulay. Hindi na kinanglado niya nga siling yung padulon mo gadi ako na bakulon mo gadi sa katawo yung patay-patay na siya para lang yung matakos mo yung loyalty kagang yung kaisog. Kay ang loyalty sa nga tawo hindi mo masiling mag-tener ini siya kag inang magapabilin gadi na siya sa ato na kaya na sakit na pero mabatong na ginatolerar niya gyapon. Sila ni Ma'am Jeje Vergara guripat sa hita aragay. Tsakto gid na. Lain ganyan nga danyang disiplina yan sa una. Sumbong niya, mapadapatan mo lang nga gamay nga kusi lang dara ko na benting ang kabataan o ko ng pupil. For example, manugid na ganyan sa balay nila. Okay, malala ko ng ginikanan. Masaya nga, ati kay may sala ka man mo. Hindi ka man na pag-guripaton niya ko no, way ka man niya sa sala, way ka guro ka pamati. Pero kung kaysa nga dahil mga ginikanan nga overacting man bala dayon. Over ang reaction na nila dayon. Masaya na patawag na dayon sa principal to. Dugay-dugay marimalaso pang manunudlo. Pero kung isipon na tagid bala, paminsaran tagid sa nga husto. Sa una, gani perte ang disiplina sa aton pagambal na tulog. Pagkapatak na tapos sa panyaga, kiti sa una, sa mga kaumahan, may kagani arilo mo. Kagi ka man na mo, Harold. May ka mo yan sa wall clock. Pag siling na yan nga nagtadlong na ang adlaw bala sa imo nga ulo kung magatangla ka, manyaga na dayon. Kaya nga alas 12 na hindi gani man alas 12. Pagtapos so sina matulog na dayon. Di bala? Pag siling nga one word lang na, hindi gani isang natulog ka lang niya mo. Pag siling tulog. Why na? Why na damong reklamo? Kay tingaan na anad na kita nga ginapatulog. Sabong ya pagambal sa kanan nga tulog. Awan ka pa na ya, may mga YouTube, mabinais pa ka mo kon. Di gani, inang ginakuan ka bala, pag siling yung may kuan ko di, may isang ako di isang bayabas. Maskin hanger lang yung gani, pero tinang kadlok ta mo. Sabong, alain na ganda nga disiplina sa mga kabataan, ikaw pang ginikanan, ikaw pang mabasubahara sa ila. 2 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan na Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Uto. Daligid lamang sa matudtod nga numero 1. Updanan kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ilawan ko nga buksan ang pertahan. Ari na. Bukas na. Ano ini? Jutay nga pasilyo ang ari diri? Bago lang ko nakahibalo nga may amos ni diri sa balay ni Lola. Wala na ako makabati sang hibi. Anay ka? Ano inang ara sa unhan? Inang ara sa salog? Bay! Hindi! Ulo sang tao? Bay! Muligi ako. Kinahanglan ko ang bulig mo. Ikaw lang ang makabulig sa akin. Bay! Paluwi ka. Muligi ako. Sandro? Lola! Lola! Tulog ka! Tulog ka na! Tulog ka! Ay! Oh, Diyos ko! Sandro! Sandro! O hindi! Nalipong siya! Aga na? Mataas ng silak sa adlaw? Wala. Ari ako diri sa kwarto ko? Paano ako nakakadto diri? Nga wala ko sa may nalumduman. Babangon ako kag magpabanyo. Pagkatapos, manahog ako. Magigambal ako kay Lula. Andro! Apo! Ay dali na! Handa na ang pamahaw! Manahog na ako. Daging gutom ko ba? Daging gutom ko sa panimaho sa ginluto ni Lola. Ba? Nakabati ako sang kulas? Naghalin dira sa pertas sa kilid sa hagdanan?
Ara naman? Daw tuko nga ginakaros ko sang dingding. Nan, amoy nang mabatian ko. Anay ka bala? Kayo si saon ko ina. Na, ari na ako. Ba? Wala na? Ay, basi kung ilaga lang ato. Mahalin lang gani ko diri. Kadtuan ko na lang si Lola dito sa kusina. Good morning, La. Sige na. Magpungko ka na. Thank you, La. Nga abala nga bag-o ka lang ng panaog. Kaina pa ako nagapanawag sa imo. Sorry lang, La. Nagpabanyo pa ako eh. Oh, ano ang gusto mo? Kape o kontsa? Kape na lang, La. Kaya ako na lang matimpla. Magpungko ka na lang para nga madungan na lang kita sa pagkaon. La? Nga apo? Ginhakwat mo bala ko kagabi? Wala Ginamat-amat ko lang ikaw sa pagbutong pakadto sa kwarto mo. Ha? Nadala mo ako? Kadako na sakon. Pero, La, salamat kita. Kuan eh. Daw ka weird lang. Pero, wala ako sa narumduman nga natabo kagabi. Pwede pala ina? Wala man ako nakainom sa makahalubog nga ilim nun. Gani hindi ako hubog, La. Apo, kung kaisa, may mga bagay nga kinahanglan mo nga kalimtan. May mga bagay nga hindi mo na dapat nga pahilabtan. Kag may mga bagay nga dapat ilubong mo sa limot para sa kalinungan sang tanan. Bawa, grabe nga hugot ba? Sa dinublay na nakuha, La. Kay Nora Honor o kon kay Vilma Santos? Pilyo ka, ha? Tuon man, La. Ay, gali, La. May nabatianan ko nga kulas dito sa sirado nga kwarto sa kilid sa hagdan. Nga doon na hinalian kay Gidlaw. Siling ko, may nabatian ako nga kulas sa kwarto sa kilid sa hagdanan. Ginbuksan mo bala? Ba, wala, La. Kibasi ko nilaga lang to yung nabatian ko. Pabayi lang. Kaya balon ko si Sonia nga tiduan niya ang kwarto nga ina. Bah? La? Nga daw hinali ka lang yung kulbaan, haw? Daw nangin nervyusa ka na sa sagad inom kape, haw? Sala mo gina siguro, La. Kay nakasunod ko sa imo nga pala inom kape. Nga aga nagtindog ka na. Busog na ko, La. Ibutang ko na lang sa lababong kinanaan ko. Ay, oo. Si Sonia na lang ang bahala sa paghugas sina. Apo,
Wala ka gid balas ang natandaan nga natabo kagabi? Wala la. Maayo kon amo. Oh, ari ka nagali, Sonia? Init! Uy, daw kadamo gid sangin pamakal mo nga ina na nga. Daw kadamo sang karne nga dala mo. Para blay na sila pag-abot ni mami kag daddy. Nang, ugaling vegetarian na si mami. Basi kung kami lang ni daddy makaon sina. Kaya daw kadamo gid sangin pamakal mo eh. Buligan ko na lang ikaw sa pagplastal sangit pamakal mo, Sonia. Bawa, napuno gid sang karne yung freezer lola ba? Kahibalo ka, apo. Nalipay gid ako sang inyo nga pagbisita diri sa akon. Kani, ginasiguro ko nga manamit ang ihanda ko nga pagkaon sa inyo. Kagbugtong ko lang ikaw nga apo. Kani dapat, espesyal ang ihanda ko para sa imo. La, nakapahibalo bala sila ni mami kung anong oras sila pag-abot? Mga alas 5 kunos ang hapon. Kung gusto mo, maglantaw ka lang anay sa pelikula sa salas. Hindi na lang pag-istorbuha si Sonia. Ate, okay la. Ate, sige la. Mabalik ko anay sa akong kwarto ah. Maligo ko anay ah. Nakatapos na ako paligo. Manaog na ako sa salas ah. Malanto ako dito sa movies. At ito nga daan ang akong mga DVDs mo. Doon na-arrange na sa mayong DVDs ko diri ho. Siguro kin kaayo inini ng Sonia samtang nagapaligo ako. Bah, anay ka? Sa bintana nga ginatabunan sang kurtina. May nakita ako nga imahe. Do imahe sang babae nga wala sang ulo. Wah! Badit! Oh, nagapangibot ka haw? Nan, amon na. Kay man mahuyugon kagid maglantaw sa mga horror movies. Gani ara, lalaki ka, apang doon nerbyuso ka. Apang hindi hustongin buhat mo. Paano ko nahinalian ako? Kag ginpiktusan ko ikaw? Na, ano? Naamon na, kaya doon nagkakaurungan kagid sa paglantaw dira sa may bintana. O nga nakita mo ba na si Linda? Nga nagnanga ka naman? Anong problema? Wala. Ginapaminsar ko lang kung sino si Linda. Kaya daw gindamgo ko siya kagabi. Kay kung ano-ano abing ginaistorya mo sa akon mo. May gani na to kaysa damgo mo lang siya nakita. Ano? Ang tadali na dito kita sa gwa, maragaw-lagaw kita sa palibot, para nga makahaklo ka man sa priska nga hangin, Mr. Macho. Dali na! Ati, dali na.
sa taga ninyo sa pagpamati ang magabatang umagsukon sa tansugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Balay ini sang akon, anak. Welcome diri pirmeng iya mga abyan. Ano man kalipot sang ila pag-abyanay. Do hindi na ako makapadugay sa pag-atubang sa iya. Kay daw madula ng akon respeto sa iya. Ma'am, madamo gid nga salamat sa pagbaton mo diri sa akon ha. Apang kinahanglan ko na nga magpaalam. Tungod gusto ko nga tapusan ang akong trabaho antes mag-abot si Lionel. Ay, salamat. Nakapalagyugid man ako sa iloy ni Lionel. At least, nakahibalo na ako. Nga sa primero pa lang, wala na siya sang gana sa akon. Mabugnaw ang pagtamod niya sa akon. Kag isa lang ang mahimo nga rason. Nakahibalo siya. Kag nabatyagan niya nga nagahigugma si Lionel sa akon. Ay, do madulaan ako sang gana nga mag-ubra. Ang maayo pa, diri na lang ako malakat-lakat sa hardin. Sa atubang sang ila balay. Diri lang anay ako matiner sa garden ha. Maayo diri kay mabugnaw.
Tungod sang dako nga puno sang kahoy. Ay, kinahanglan nga kalimtan ko na lang ang natabo sa tunga namon sang iloy ni Lionel. Si Lionel kag ako ang importante. Apa nga aabyan ang ginhambal ni mama niya? Amo bala sina ang pakilala ni Lionel sa akon sa iya iloy? May naghikap sa abaga ko. Balik dun ko. Lionel? Sorry nga ginbayaan ko ikaw, love. Abang wala ko sa may mo eh. Okay lang. Nakasugilano na kami sang iloy mo. I know. Ginsugiran niya ako bagugid lang. Kaga nanamian sa kuno si imo. Kag nalipay ako nga nangin maayo man ang mga bagay-bagay sa tungan ninyo. Lain ang ginsugid sang iloy niya sa iya? Duda ako. Daw may misteryo sa pagkatawo sang iloy niya. Nakahibalo ako nga hindi siya magpati kung isiling ko nga hindi ang iya iloy sa akon. Oh, love. Nano ka? Nga hinali ka lang nga naghipos. Anong siling mo? Siling ko. Kung tani magustuhan mo man si mama. Abaho naman. Kanami sa iya. Katahom. Kaka-charming pa. Madamugin nga salamat ha. Kanami sang yuhom niya. Nalipay gid siya. Kag hindi ko mabatas nga sakito ng balatsyago niya. Karika. Hindi naton pag-usikan tion. Malibot kita sa among lugar. Ipakita ko sa imo ang mga matahom nga taranawon. O ti ano, nag-enjoy ka? Siyempre. Salamat naman ko na mo. Gusto ko nga mag-enjoy ka eh. Antes ka mag-report sa assignment mo, boss. Ay, si Rom nagali oh. Mapauli na kita. Kay balo ka, maabot na nga akong tiyo kag tiya sa balay. Kaupod sang iladwa ka mga anak. Manyapon sila upod sa aton. Kaya gusto ko nga ipakilala ka sa ila. Ay, ari naman. Hinali naman ako magkinkulbaan. Oh, nalipay ako nga nakilala ka, iha. Kabay pa nga mag-enjoy ka man sa pagtinir mo dere. Oo naman, Tito. Madamo sa matahong nga talanawon diri. Amugid. Dali na ka mo. Oh. Handa na ang lamesa. Makaon na kita. Nagapanawag na si mama ni Lionel. Dali na, iha. Dito kita mapadayon sa pagsugilanon sa lamesa.
Kabuot sang tito kag tita ni Lionel. Mapahamtang ang buot ko sa ila. Amo man ang ila anak nga lalaki. Kapala istorya. Hindi pareho sang manghod niya nga babayi nga malagana ang pagbato niya sa akon. Pareho siya sang iloy ni Lionel. Madugay na pala ka mga mag-abyan sa pagkaisa ko? Mga pila ka bulan na gidman. Pero, dumadugay na Hindi ba, Lionel? Amo matuod. Nagtulo kay sila sang iloy ni Lionel. Karon, sigurado na ako. Hindi lang isa ang kontra ko sa pamilya nga ini, kundi duha. Nagapadulong na kami sa lugar ni Julius Gorospe. Kag makaduha na kami magdulog-dulog, agud nga magkaon sa maagyan namon nga kalanaan. Hindi ka nagid bala mapunggan? Ipadayon mo nagid balang assignment mo? Malagaw na lang bala kita. Madamo sa mga mata mga beaches diri. We can do sports. Nakahibalo ka gid nga hindi pwede. May ginpirmahan ako nga kontrata. Hindi ko ini pwede nga mabaliwala lang. We can always buy back contract then. Lionel, palihog. Nagginhawa siya sang madalong. Doda nismaya siya. Masami ka pala nga nagalagaw sa San Lorenzo? Kanami sa mga bukid-bukid. Kanami mag-hiking kag magsaka-saka. Hindi ako mahuyugon mag-hiking kag magsaka-saka sa bukid. Pero nanamian ako sa view. Mas gusto ko gidabi ang dagat sa bukid. Kaya mas gusto ko dito ihinguyang ang weekends. Kaya kung manaming panahon sa madason nga Sabado, dito kita makato sa beach house ko. Ay, wala mo pagla ko masugiran kung saan ako ikaw sugato, no? Sa Biyernes bala sang gabi? Ambot lang. Depende sa lakat sang trabaho ko. Pero, pwede man nga mag-commute na lang ako pabalik sa inyo? Ano? Masarangan mo ang amusin ni Kalawig na biyahe? Tawgan ko na lang ikaw. Wala pa man ako sang plano sa mga buhaton ko. Ari ako diri, agud na magtrabaho. Kag weekend lang ang pahuway ko. Bahala na! Maupod na lang ako sa imo adlaw-adlaw. Pahibalon ko lang ikaw kung nakadesisyon na ako. Kuna mo, dapat ka mag-decide wisely.
Okay. Ari na kita sa townhouse nga dayunan mo. Ay, salamat. Buligan ko ikaw ha, nga magpasulod sa mga gamit mo. Oh, okay na. Naplastar ko na mga kinanglanon mo. Hindi na ako magdugay ha. Mapauli na ako. Sige, ikaw ang bahala. Sige, bye. Bye. Ay. Ato na siya. Bawa, kakapoy sang lawas ko ba? Anay ka, kay ma-shower ako ha. Kag magpahuway sang makadali. May kalanaan man sa idalom Dito na lang ako makaon. Kag magplano kung anong una ko nga buhaton. Hala, aga nagali. Kalawig sang tulog ko ba? Gintuyog gid ako dayon sa naghigda ako kagabi. Tungod siguro kay kakapoy gidabi sa biyahe. Mahimos na ako kag magsugod sang akong trabaho. Ari ang mapa nga ginhatag sa ako ni boss. Ari diri ang mga interesante nga bahin sa mga lugar. Apang wala ako sang ideya. Kundiin ko nga hilit masalapuan si Julius Gorospe. Manaog ako sa kalanaan sa idalom. Mabakal ako sang akon balunon nga pagkaon para sa akon paglakat. Libuton ko ang duog nga ini. Hasta nga masalapuan ko si Julius Gorospe. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Sadyamang matinig
karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Hari, tanawa si Barney oh. Nagatagol siya samtang nagalibot-libot. Ayan, nakita niya si tatay? Ba? Si Uncle Primo? Siya matuli na. Ato siya sa idalom. Tay! Ari kami dire ni Rosie! Oh, Ara, nakita na niya kita. Kag nagasenya siya nga masaka sa ato na hamtangan. Basikon mahulog siya. May dala siya nga pisi. Magamit niya ina sa pagsaka diri sa ato na hamtangan. Ani ka? Kay buligan ko siya. Butongon ko ang pisi para nga makasaka siya diri sa ato na hamtangan. Nakita ko si Rosie nga nagapahuway diri sa nagagikap nga bato tay. Apang nabudlayan siya nga magpanaog. Ginupdan ko siya. Apang nag-aalaala sa pagpanaog. Gani nagpamaton na lang kami. Nga hulato na lang pag-abot mo. Kag wala kami mapaslawi sa paghulat sa imo tay. Hapon na. Kinanglan nga hindi kita diri magabihan. Amo matuod. Dali na kamo. Nagahulat na sa aton si tita mo, Veronica. Uncle Primo, sorry lang ha. Wala ako makahibalo kung nga nga nakasaka ako diri. Makahibalo ako magsulod apang hindi ako makahibalo magguha. Kagsalamat kay nakaabot diri si Hari. Wala mo lang pagsaligi nga mo sining matabo sa imo, Rosie. Pero kinahanglan nga makahalin na kita. Samtang may adlaw pa. Mabudlay ang magpanaog diri eh. Kung mataas nga bahin ini diri. Pero makasarang kapaihan nga magpanaog diri. Oo, Uncle. Makasarang ako. Kung amos yun na, dali na. Akong mauna sa pagpanaog ha. Magsunod ka, Rosie. Kag ikaw naman niya, Hari. Dira ka sa ibabaw ha. Kung mahulog man si Rosie, masalo ko siya. Kag ikaw, Hari, among mabutong kay Rosie kung anugin man ang matabo. Sa sina, wala sang aksidente nga matabo. Kag si Barney, amo ang mauna sa aton. Ang telepono. Maayo lang kay Ari ako diri sa tupad. Hello? Veronica? Muli? Ikaw gali? Ikamusta ka na? Nga wala ka gihapon makapauli? Hindi pa ako makapauli. Bangod ba damang pasampamangkot sa ako ng mga pulis eh. Kag parang hindi ako mabudlayan, diri ako nagadayon sa isa ka hotel. Sa sina, mapos ang akon pagkadto sa pulis kung kinahanglan nila ako. Kag ginaboyset na ako. Nga ang pangitaon ka pa nila? Kay ginako naman ni Tom nga siya ang nagpatay kay Peter? Matuod din na. Ambot ko nga hindi pa sila magpati. Amo gani nga nagkainit ang ulo ko eh. Kag gusto ko na nga makapalayo diri. Luyag ko nga makasugalanon kami sa abogado. Nagaplano ako. Ibaligya ang farm namo ni Peter.
Ano? Ibaligya mo ang tanan nga propiedad? Inga ah. Kag paano si Rosie? Patay na si Peter. Gani automatic na nga sa akong tanan makadtong pagabutang namon. Pagod akong asawa niya eh. Apang nakahibalo ako. Ang ginhatag ni Peter nga palanublion amo lang ang 5 ka ektarya kag ang mga produkto sang duta. Sa imo tanan ina makadto. Kag hindi ka na mangin makaluluoy sa pila ka adlaw. Tuman na ang ginhatag niya nga propiedad agod nga mabuhi ka sang hamungaya. Ah, gali. Hindi ako mangpasugot. Patay na siya. Pag hindi ako maluyag, ay ihatag niya ina kay Rosie. Ako ang asawa niya. Kag akong may matarong nga magbaligya sang tanan namon nga pagkabutang. Apang kinahanglan, tapuson ko na yung problema ko sa mga pulis ngayon eh. Takop na niyang telepono. Amo galiin na ang plano niya. Ang tanan nga pagkabutang ni Peter, ibaligya niya. Ay, makaluluoy man si Rosie. Ay, mabalik na ako sa pagbantay sa ila sa may bintana. Ay, kabay pa nga makita lang nila si Rosie. Kabay patani. Si Barney? Nakita ko nga naglusot ang iya ulo sa kakahuyan. Kapoy siya. Kag nagadiwal ang iya dila. O hindi. Di na bala si Harry man? Si Primo? Kag si Rosie? Wala pa sila gihapon nakapauli. Wala. Nakita ko nga naglusot man si Primo, si Harry, kag si Rosie. Uy! Rosie! Harry! Primo! Luwas ka mo! Nanawag sa imo si Muli? Oo, nagpanawag siya sa akon. Ano ang iya gensiling? Akig man to siya. Bangod nga madamo kuno sang ginapamangkot sa iya ang mga pulis. Kaginpaanda man siya nga hindi siya kuno anay maghalin. Kay madamo pa kuno sila sang ipamangkot sa iya. Kag amo ina nga didto lang anay siya nagaistar sa hotel. Kag matapos kuno ang kaso nga ini, ibaligya niya kuno ang tanan nga pagabutang ni Peter. Ano? Ibaligya? Kag paano iya si Rosie? Siya kuno ang legal nga asawa. Kani siya kuno ang may right nga magbaligya sang tanan nga pagabutang ni Peter. Masi matuod man din na. Siya ang asawa ni Peter eh. Kag karon niya patay na ini. Siyang mahimo nga makabaligya sina tungod siyang asawa. Ay, kaginsugid man niya sa ako ng natabo. Sa sulod kuno sila sang kamalig sang gabi nga ato. Naabtan sila kuno ni Peter sa sulod sang kamalig. Kag amo ato ang ginhalinan nga nag-away sila nga duha ni Tom. Nasakit kuno si Tom. Gani nga nagkuha ini sang pala kag ginlampo sa ulo ni Peter. Kag amo ato nga napatay siya. Apang wala man kuno ato paghungdan nito nga napatay si Peter. Nangapin lang siya kuno sa iya kaugalingon. Gani nga nagtawag sang ambulansya si Muli. Apang wala na kuno matabangi si Peter. Kun amo, siya ang kabangdanan kun nga napatay si tatay. Siya ginman galing kabangdanan kun nga napatay si tatay. Kinakaungtan ko siya. Siya ang rason kun nga napatay si tatay. Siya dapat ang masulod sa priso
Tita Veronica, kinahanglan niya makahibalo ako sa kamatuoran. Rosie, Rosie, nagaugyon ako sa imo. Kung wala siya mag-upod kay Tom sa kamalig, wala tani matabo ang away nga ato. Apang kun kaisa, ang di malas, hindi naton makontrol. Ay, Rosie, ginakasubo ko gid ginabatian mong party sa butang nga ini. Sino ining si Tom, tita? Siya ang boyfriend sang una ni Muli. Apang sang nakilala niya si Peter. Ginbayaan niya si Tom kag nagpakasal kay Peter. Anong itsura ni Tom? Ay, wala na ako makahibalo, Rosie. Kung makita ko siya subong, hindi ko na siya makilala. Pero sang una, hindi man gid siya gwapo nga lalaki. Apang charming nga pagkatawo. Mapriso bala si nanay? Wala siya sang labot. Bangod si Tom ang naghanot sang pala sa ulo ni Peter. Kuna mo, nga wala niya pagbuligi si tatay. Wala sang tsansa nga makabulig siya. Kinahadlok man siya nga maumid. Nagsala sila, tita eh. Dapat kaupod sila ni Tom nga mapriso. Siya ang kabangdanan ko nga nag-inaway sila. Kinahanglan nga manabat man siya. Ang nahibalaan ko lang, amo nga nag-ako si Tom nga siya ang nagpatay kay Peter. Kag wala na sang iban pa. Pero wala man niya kuno ina paghungda. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3